ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan
nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila'y noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang magkakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kag
Nagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum! Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paradyo Bombo.
Okay, welcome mga kabayanan sa palatuntunan Gitara sa Bombo, Pizza 11 sa bulan sa Setyembre 2022. Ikaduha na kitang Domingo sa bulan sa Setyembre, kag sa gyapon kita magalingaw sa inyo sa sili nga mga inoras. Paagi sa pagpabati sa inyo sa mga mataong nga mga lalantunon sang kahapon kag karon. Paagi sa gitara, no, kag iban pa nga mga instrumento, no, nga amo ang maga-interpretar sa sini nga mga ambahanon sang kahapon kag karon. Kag sa aton yang mga maukod nga tagpalamati, no, kag sa nagasunod gid sa sini nga palatuntunan, tubtub kita sa takna nga alas 2 sa hapon. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, sa inyo alagad sa kanginan, sa inyo mga manuglingaw sa tagsa ka Domingo sang udto. Ini si Bombo Daniel Lecciones. Nagaliwat nagapangalagad sa inyo sa sili nga mga tinakna. Ang imbukada pang opening song kung sa baga sa programa pang opening remarks sa aton nga palatuntunan amo ang pagpatukar naton mga kabiyanan sang isa ka ambanon nga may tigulo, How Beautiful is the Morning.
How beautiful is the morning. Beautiful yun man ang morning nyo da. Kumusta sa ito ng mga palangga ng mga tagpalamati? Ara na ka mo? Doon, iba na absent daw? Hindi maayo ang morning naton. This time, mga kibinang ato ng mga talamyawon, Shirin Marcowi, pinakaunagid. Wala ni absent mo. Facebook kag YouTube niyang iyayag ginatirada sini. May nga pagpamati man sa kay Nintorm. Good afternoon, Bumbudan. Watching live video on Gitara sa Bumbo. Request please, Bumbudan. Sa libis ng nayon. Thank you and have a nice day. From Jovi Sargi Amodente. Good noon, Bumbudan. Arilang kami gyapon ni Nanay Isabel. Gamon ito diri sa Victoria City. Na ang nagapanamyaw si Edie Laos. Okay. Sige, 21 minutos na nakaligad sa tag ng alas 12. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan, Gitara sa Bumbo. Ang ato ng mga YouTuber, ato ng mga nagalantaw sa YouTube channel sa Bumbo Radio, si Sherin Marco, present niya sa YouTube kag Facebook. Julie Soyo 123, good afternoon Bumbudan, request ko Dandansoy. Tamyaw lang sa Balintawak, Central Maaw. Kag Subuman, Anisita Gambuwa siya, good PM, Bumbudan, request ko, greet ko gali, si Florinda, kag Salvador Limco, Elsie kag Tamer Lupo, Margarita kag Eustaquia Gambuwa, kag request ng Faithful Love. Okay, request ni Anisita Gambuwa. Unahon siguro naton ang ambanon nga may tigulong sa libis ng nayon, no? Kag pagkatapos ang Faithful Love, kag subong man ang isulod nato gili ang Dandansoy kag pagkatapos Faithful Love. Ang Dandansoy may ara na tada ang violin lato ni Valyanga kag ni Precious Jane Yanga. No, amo lang to i-play naton nga sa ambanon nga Dandansoy. So this time mga kabayanan, ari ang ambanon nga may tigulo sa libis ng nayon.
man, amoy ito ang salibis ng nayon, doon man nirahan. Okay? Sige, kanami gid mag-star sa libis ng nayon. Pero hindi tanan maka-star dito, kaya hindi man tanan nga sa libis ng nayon maka-star sa syudad. Baki-baki lang man na, no? Ang mga taga-syudad, kung isa gusto may sa libis na nayon, gusto naman mag-star sa syudad. Mayong udto bumudan, ari kami nagapamati sa Regent Alihis, tamyaw ko lang si Marta nga nagapanyaga fried chicken. Bawa, kanamit sang fried chicken. Daw ang hamot niya daw, labot pa di sa bumbo. Ginatamyaw man si Miggy, Polo, si Mami Che, kag Mami Lors. Request kami love story. Okay, sige, aranan na, lista ko na love story. Mayong udto sir from Joey Hermoso. Mayong udto bumudan from Sol Galvez. Mayong hapon bumudan, pamati lang kundi para matulugan diri sa Barangay 3, Hinigaran, Jerry Hilugo. Good afternoon bumudan, mamati kami lalo na si Tatay Cap William, Nanay Nilia kag bana ko, Sandro kag Choy Ruming kag Nung Cesar kag ang tanan nga taga Zone 3, Pulupandan, salamat gid. Request ko baliling, Cura Flores Ginsataw ang nagapanamyaw. Good afternoon, Bumbudan, from Amay Aguilar, Maghari, Sordilla. Kag, very beautiful gid ang morning. Sa pamangkot ko how beautiful is the morning. Siling ni Ami na lagon siya, very beautiful gid ang morning. Tungod adlaw ni Lord Bumbudan. Ginatamyaw ko lang all na Lagon family. Salamat gid. Ang pagpanamyaw halin sa kay Ami na Lagon. Okay, sige, balik kanto na ito nabi ang ato naman nga YouTube channel. Tanaw nato nabi ko may dugang nga mga talamyawon kita diri. Sige, karon pa sila karon pa ko dugay-dugay sila manamyaw. Ipatukan ko anay ang dason nga ang sunod daton nga gin request ang ambanon nga may tiulo dandansoy gina-play ni Precious Jean Yanga kag sa iya lolo nga si Val Yanga. Ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Okay. Ang ambanon nga may tigulo dandansoy. Sige. 32 minutos sa nakaligad sa tagna nga alas 12.
Para ko mga nagapamati diri sa palatuntunan ang gitara sa bombo. This time mga kibanan, dugangan pa ginaton ang paglingaw sa inyo sa pagpamati sa mga matahom nga mga ambahanon, ang mga lalantunon sa nga kapon kag karon. This time mga kibanan ang request kay ginang nga Faithful Love. Ari na nagka-preparar na si Faithful Love. Ang ambanon nga may tigulo, Faithful Love. Okay, Faithful Love. Nagadulong sa inyo sa oras 36 minutos sa kiligid sa tag ng alas 12. Padayon ka mo nagapamati diri sa palatuntunan na gitara sa bombo. Kagabalikan naton ang pila pa naton pagid ka mga talamyawon no diri sa aton nga palatuntunan gitara sa bombo. No, balikan naton dugay-dugay ang aton nga mga YouTuber kag ang aton nga mga nagamonitor diri sa Facebook Live sa nga Bombo Radio Bacolod si Eriboy Haliki no. Mayong hapon na bumbudan patamyaw lang ko tatay Pinoy from Buyet Haliki. Salamat gid.
Good noon, Bumbo Dan. Always monitor lang kami with my family sa imo programa Gitara sa Bumbo sa Barangay Duldol, Valladolid ni. Request lang Lorena. Thanks and more power from Arnold Julius Pedro. Kag subuman maayong udto Bumbudan. Greet ko na sa Terra Nova Subdivision si Sir James. Kag Ma'am Althea Failangka. Nga nagapamati subong kag satanan nga member sang Team Carnero. Si Ivy de la Cruz ang nagapanamyaw. This time mga kameran, ang request ni Doc Paul Onyal ang ambanon nga may tigulo love story. Pareho ko na Bumbo Harold sang love story, no? Pamatian ta naman pagi sa violin ang ambanon nga may tigulo love story, no? Sige, mailan ni kay daw sige lang contribute si Mr. Val Yanga kagiapo nga si Precious Jane Yanga, no, ang nag-share sila nga talento para nga magalingaw sa aton nga mga taga-palamati sa sini nga palatuntunan kay sa sini nga mga inoras, no, kada Domingo. Yari na ang request ni Doc Paul Unyal. This time lain naman kasi nagligad to daw gitara lang to nga love story, ini naman ginatukar pagi sa violin. Yari na ang love story.
ang ambanon nga may tigulo love story. No, nagadulong siya sa oras sa 43 minutos. Ang nakaligad sa tagnang alas 12 kataong pamatian, no? Sa violin, no? Magtukar sa mga love songs. Sige, balikan nato na biyanay ang aton nga mga manugtamyaw, mga maukod gatag palamati sa aton nga Facebook Live. Mga pun mumudan, patamyaw lang ko kay Tatay okay, ano na, basahan ko na maligina. Ano basahan ko na nigiligina, ari na lang diri sa isa. Balikan ko dibi ang alin sa kay JC Ponteras, ya pa-request idol, mapintas ka damgo. Ang mapintas ka damgo galing, wala sang gitara, wala sang instrumental. Karon na nang mapintas ka damgo, karon na sa gabi sa harana. May ara kita karon sa gabi bumbu harana kag iban pa. Yan nagakanta ginada, no? Mapintas ka damgo, ato na nga i-play karon. Sige. Bumudan liog tamyaw ang Reyes kag Turbali family dira sa Bacolod. Ang nagpanamyaw si Raymar Magdalera sa Laguna. Okay. This time, ang baliling, no may ara ka baliling, paliw ko bisang nga baliling, pangita si baliling kay wanted siya, subong baliling, wanted ka. Dugay-dugay, ikaw ang i-play. Kag may lang nga pagpamati man sa kay Father Rimbert Rivera, kag sa mga kopdanan niya nga mga kaparian dira sa southern part, sa Negros Occidental. Kag subong man si Sister Fe Di Jesus. No, may lang nga pagpamati dira man subong sa dinggan ni si Sister Fe sa may kuan siya mo sa may area sa nga barangay Tangob. 44 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo, this time ang ambanon nga may tigulo baliling. Yari na si Baliling.
Okay, baliling. Mutya ka baliling sa katahum. 11 minutos ang nabilin ka mga kita sa tag na nga una sa hapon. Request ko Bumbudan Magdalena. Oy, pero anti sina Bumbo Harold, paligugan isang kapaligiran, may request pa ito kapaligiran si Lynn Salcido sang Hinigaran. Now, request siya kapaligiran. Isulat ko na nga daan di ang Magdalena, no? Magdalena. Yan ni Freddy Aguilar. Request ni Jerry Hilogo. Kag subong man, mayugod to Bumbudan, gapamati kami diri sa Mainabyanon. Request lang kami chatsa. Salamat gid ini chatsa, basta chatsa lang no. I-try natong karon ng chatsa lang ginatukar na Bumbo Harold sa mga nagagitara nga mga kuana, mga teenager sang una. Pero sa subong kuana lang, wala nang teenager na lang nabilin. May ara na da bro, no? Ina lang mga rondalya para kay isang gatchatcha nga tukar. Kay request ini ni Romulo Iris Senior. Bumudan liog tamyaw sang Reyes kag okay, nakuan ko na ni Reyes kag Tun Bali family. Okay. Nabasa ko na ginang request ang greetings ni Raymar Magdalera. Magandang tanghali, Bumbudan. Pabati naman, family Mahinay sa Basa Kawayan. Miss you po. Mama Menya at Tatay Lando. Salamat po, Bumbudan. From Richel Mahinay. Watching from Pangasinan. Liog Tamyaw, Bumbudan. Birthday isang sister ko, Lilia Zorelia. Good PM. From Milagros, Alberto. Okay. Happy birthday to you. Sa kay Lilia Sorelia. From Sipalay City. Si Milagros Alpito. Okay. Aripagid. Manok nga pula, sir. Play. Ramon Bong alias Gulim. Why Gulim? Pasensya na Gulim. Talang ko may manok nga pula da. Do hindi ma-play ang manok nga pula. This time mga kabanan, ang ambanon nga may tigulo kapaligiran. No? Aton nga pag-amligan ang aton nga kapaligiran. Kay nali kita ang sukton sa kapaligiran, kita ang magkalawagtang. Ari na ang kapaligiran.
kapaligiran. Nagdulong sinyo sa oras, 5 minutos na nabilin. Kabagadangat kita sa tag na nga launa. Okay pa kamudira? Sa mga okay pa drabing? Kaway-kaway sa mga okay pa? Sa mga natulugan? Pabatatabi sinyo ragok? Okay. Kapaligiran, bagulan nyo batian. Ari ay sa ginatuyo kay nagapatuyo sa sining matinion ang chatsa naton drabing. Oh, pachatsahon ta sila para nga madula ang katuyo, no? Mga chatsa on dira or chatsa number 1. Pwede man, no? Kay para nga madula ang katuyo ni Lulo kag ni Lula, magabalik ang kapagsik sa ila sining nga lawas, no? Ang chatsa sa una hindi gini madula sa baylihan. Basta magchatsa na ganito do damo na kuno nagakanto sa tunga sa baylihan mo. Sa mga umabisan magkala puno na sa yabok ang tiil basta makachatsa lang mo. Pagpuli ko sa balay kay labot sa tuhod ang kuan mo. Gapalanot sa largo ang yabok labot sa tuhod. Muna sa kuan sa Ari na, balikan ang nakaraan. Cha-cha. Amo na ya.
Okay, Cha-Cha. Doon naglinagumbato na batian ko sa nagsaot si Lolo kag si Lola sa Cha-Cha. 1 minuto ang nakaligad sa tag ng launa sapon. Magabalik mga kabanan ang ini nga palatuntunan pagkaligid lamang sa pinakaimportante nga mga panumdum. Standby. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang 11 nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kaiban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin.
Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang Pabalik mga kabenan sa aton na pagpangalaga diri sa palatuntunan na gitara sa bombo. 12 minutos sa nakaligad sa tagna nga launa sa hapon. Mayroon ka dasang Magdalena nga gitara Mike, liw ko na bing. Magdalena, kaya may request gina Magdalena. Kagabalikan nato yung mga talamyawon. Okay, sa Facebook Live. Ginatamyaw naton. Kaya rin naman yung Utubong Daniel Lihog, Great Rodolfo Escultor, Romnick Camilo, Elbern Rojo, Larry Bayot, Gerald Piera, Joseph De La Torre, Chief Bini Hikayen, Ronald Estiba, request lang kami Dandansoy from Manjo Arnejo. Na-play ko na ginang Dandansoy, Manjo. Mayon ko to, Sir Dan, patamyaw lang ko tani sa Villan family. Nga nagapamati subong thank you and more power from Emmanuel Bantulinaw, Villan. Mayon ko to bumbudan niya, lipay gid ang iloy namon nga sang Chacha Music, 92 years old na. Ahay. From Marcela, Barcelona. Mayon nga pagpamati man sa kay din pagid. Jima Filomeno, sinya Bumbo Daniel, maayong hapon pakigrit si Nanay Lisa sa Crossing Plupandan. Nga nagapamati subong salamat gid. God bless you all and your family. From Jima Filomeno. May Magdalena ay okay, sige abi, Magdalena.
Okay, Magdalena, nagdulong niyo sa oras sa 17 minutos ang nakaligad sa tagnang ilauna. Padayon ko mga nagapamati diri sa palatuntunan na gitara sa bumbo. May kung bumbo dan request ako, Carol. Carol. May ara kada Carol bumbo mic nga gitara para madulang amon katuyo samtang nagapamanday diri sa bukid sa Paong sa barangay Cartagena si Palay. Okay, sige. Karon dugay-dugay i-play ko man ang mga rendisyon ni Giuliani Saison. Giuliani Siason. Sa iyang gitara man, no? Pero si Giuliani, may YouTube channel na ni siya. Pero ipabati pa natin diri sa aton nga palatuntunan gitara sa bumbo. Ya sini mga ambahanon nga tukar sa gitara, no? Carol, anay kita. Carol, I am just a fool. Sige. 18 minutos sa kaligid sa tagnang ilauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na gitara sa bumbo. Samtang wala pa ang Carol, ari anay ang okay nang Carol. Okay, sige abi. Carol. Carol, mayong Otobombo, okay, nabasa ko na ang greetings. Ito na, no? Ang request ni Girly Grande. Ang ambanon nga may tigulo, Carol. Di kundi daw nami man nagpamatyagan, doon nagpulupag sikman. Sige, 21 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. This time, makikita na ng ambanon na may tigulo, La Paloma.
Okay, ang ambanon ng may tigulo La Paloma, 25 minutos sa kaligat sa tagnang alauna sapon. Halin sa daan nga kanta, ang mga musika kadto kitabi sa mga binago naman. Now this time ang ambanon nga ginapasikat sa MYMP, ang Especially For You, ginatukan ni Giuliani Siason. Na Giuliani Siason may nga pagpamatilan da. Kag sa kay Mr. and Mrs. Siason, no? Dra sa siyudad sang Kabangkalan. Ari ang ambanon yung may tigulo, Especially For You. Okay, sige, daligi lang. Hindi daw ang video ni Julian. Hindi kita ako ng video. Sige, Abi. Liwaton na, Abi. Mike, si Mike Abimo, no, hindi niya pag-ipagawa ang pagtukar ni Giuliani ay. Sige. 27 minutos ang nakaligad sa tag ng alauna. Panay ko mga pamati diri sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Gina-feature lang naton ang mga talented naton nga mga kabataan diri sa probinsya sa Negros Occidental. No, basi may ara pagid iban nga may mga abilidad sa pagtukar, sa keyboard abi, sa gitara, ti may ara na kita gin-feature nga nagatukar sang violin. No, basi may ara pagid nagatukar sang harp. Mayo pagid. Okay na. Ari na si Giuliani Siason sa iyang tukar Especially For You.
Okay, especially for you. No, ginatukan ni Giuliani Siason. Nagaling kay do close up. Gin close up niya lang iyang gitara nyo. Hindi kita na itsura ni Giuliani ba? Sige. 31 minutos na nakaligat sa tag ng alauna. Mga patikim ko lang na sa inyo, no? Mga talent naton, yung mga talentado, ng mga negrosanon. Mag-abot ang time nga patukaron ta na sila live. Diri sa aton nga palatuntunan. Inabalang magwala na gid sang COVID. Kay subong may ara pagyapon na nabilin tag pila-pila ka bilog nga COVID. Ubuson na gid na yung COVID Kag dispis nato di pasudlon sa aton nga studio para sa paglingaw sa inyo, no? Pagi sa pagtukar nila sa gitara. Okay, 32 minutos sa kaligid sa tag ng alauna do kada sila sa aton nga inuras. Dugay-dugay matapos ang aton nga palatuntunan sa mga wala pa naka-request, kag wala pa nakapanamyaw. Hingagaw na kamo kay dugay-dugay matapos na. No, ang iba nagatigana karon sa mas nanamian sila yang magpulaw kun gabi. Karon sa Bumbuarana na sila karon dinasok ni sila karon sa Bumbuarana kag iban pa mo. This time mga kabanan, dugangan pa ginaton ang paglingaw sa inyo pagi sa pagdulong sa mga matawong nga mga lalantunon. This time ang ambanon ni Max Urban nga may tigulo nga mitulo na pamatyan nato nabi. Okay, mitulo na. Nagdulong sinyo sa oras. 35 minutos sa kaligid sa tag ng alauna. Mayong udto bumbodan. Pa-shout out kay Elsa Arsenas sa Talisay. Mayroon na nga pagpamati sa kay Elsa Arsenas. Ang nagapanamyaw si Aina Isabel Arsenas. Okay. Sige. This time mga kibanan, dugangan pa ginaton ang paglingaw sa inyo. Yari ang rendisyon ni Rafi Lata. Sa ngambanon nga may tigulo usahay.
Okay, nganong gitiaw-tiawan ang gugba ko kanimo da. Sa ambanon nga usahay. Okay, this time balusan naton sang bag-o naman nga mga music. Okay, amo ni mga lalantunon sang kahapon kag karon. Kung sa una mga nag sikat nga mga kanta nga usahay. Tistingan naman nato nabiya ni Bruno Mars nga Nothing on You. Nothing on You nga gintukar sa gitara ni Giuliani Siason. Pamatian nato na biliwat ang paano pakantahon ni Giuliani ang iyang gitara sa kanta ni Bruno Mars nga Nothing on You. Sige, abi?
Okay, Nothing on You ni Bruno Mars ginatukar ni Juliani Siason. 43 minutos na kiligad sa tayong launa. Diri sa ato ng pagpangalagad sa palatuntunan gitara sa bumbo. Mayong hapon na bumbodan na request dahil sa iyo. Ang nag-request Plandres family from Asinda, Guadalupe, La Carlota. Okay. Sige daw may arat na dahil sa iyo, yan ni Valyanga, kag sagya naman nga apo nga si Princess Jean Yanga. Daw, liw ko nabi Bumbo Mike, no, sa ambanon nga dahil sa iyo. Okay, pagi naman sa pagtukar mga kabayanan sa violin, no, pamatayan naton ang ambanon nga may tigulo dahil sa iyo. No? 44 minutos sa nakaligat sa tag ng alauna, padayon ka mong nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bumbo. Tag sa kadomingo ini banwa, kag diri ka mo makapautwas sa inyong mga gusto ipatwas. Diri ka mo makapanamyaw sa inyong talamyawon, maka-request ang gusto niyo nga pamatian nga mga ambanon. Ang ambanon nga may tigulo Dandansoy. Dandansoy dahil sa iyo. Dapat mga kaibigan ng ambanon nga may tigulo dahil sa iyo. May arap na lagi na forward sa ako na Bumbo Mike, no, ang ambanon nga may tigulo feelings
Liw ko na karon dugay-dugay sa nga feelings na bago nilang gina-forward ng trisaton nga gin record violin and keyboard. Maayong hapon sa tanan mga kabombo from Gerald Intia. Okay, sige, 11 minutos ang nabilin. Kag magadangan kita sa tag ng alas 2 padayon ka mga pamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. This time mga kitanan, yari ang ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Rosas Pandan. Tido ka nami ilaman sang inyong pamati na kag silulo kag silula nagakiay-kiay. Samtang nagapamati sa ambanon nga may tigulo Rosas Pandan. Okay, this time love song naman kita. Ang ambanon nga may tigulo Feelings. Okay na Bumbo Mike. Liwat pamatian naton ang violin ni Precious Jean Yanga kag ang iyang lolo nga nagtukar sang ambanon nga
may tigulo feelings. Okay, feelings, no? Amo ni nga mga ambanon nga daway yan nagakapatay, no? Daway isang kamatayon, yung mga immortal nga mga music mo. Dugay na ni nga gina-compose mga kabyan na ginpasikat ang ining ambanon yung feelings. Pero until now, padayon ginatukar, ginapamatian. 4 minutos ang nabilin, kabagadang kita stag ng alas 2. Padayon ko mga nagpamati diri sa palatuntunan gitara sa bombo. Ari pagid, no? Maayong nga pagpamati man da. Good afternoon man sa kay Milba Bilarmino Kilyupi, no? Kag subong man si din pagito ang iban nga mga talamyaw ni ingagawon tani samtang nga may oras pa nga nabilin. Okay, sige. Siko na to nabi ang aton nga Facebook Live. Maayong hapon mga kabumbo watching via FB Live, UP Diliman, Ayala, Techno Hub, Commonwealth Avenue. Okay. Si Sinutugani man ang sa nagalantaw sa FB Live, Ayala. Okay, si Glicerio Ugatis.
O may lang nagpagpamati, no? May nga po lang sa kay Glicerio Ogatis. Nagpamati siya dito sa Paagi sa FB Live sa UP Diliman. Sige. Si Sherwin Marco, why siya sang request? Sherwin, wala siya sang request. Last song para sa aton tanan. Si Joel Malit nagyatukar sang Walay Angay. Okay, Walay Angay na Joel Malit. Okay, Walay Angay. Nagdulong sinyo sa oras, 2 minutos sa kaligid sa tag ng alas 2. Ginakulabos kita Banua, sang oras diri sa ito na pangalagad sa palatuntunan, gitara sa bumbo. Obdanay kita karudugay-dugay sa palatuntunan, Bumbo Reports, Sunday edition, kag sa gabi, sa Bumbo Harana, kag iban pa. Upod sa gyapon sa inyo, Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bumbo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang hatag! 100. Ikaduha! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400. Ikalima nga hatag! 500. Ako si Elsie Aquidado, nag-star sa Purok Nami, Sumak. Ako nakadaog sa Bumbo Radio sa 500. Kag items nga 500. Ako nagpasalamat gid sa Enhanced Swerte Palengke sa Bumbo Radio. Kamo gina-invite
Pasalamat ko gid sa pag-intraman kay ang Bumbo Radio para sa tanan. Bakal ko sa mga kinanglanon sa akon mga apo kag kabataan. Basta Radio Bumbo, number 1. It's Star FM. It's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good.
Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Isa sa mga makabig heritage churches diri sa probinsya sa Negros Occidental amo ang Our Lady of Peace Church o kun Nuestra Señora de la Paz nga yara makitaan sa Dalan La Paz, siyudad sang La Carlota. 1870 sang ang ini nga simbahan isa lamang sadto kakapilya nga nahuman sa Kugon kag Kawayan. 1873 sang si Father Eustaquio Casgaro amo ang nagpungko bilang pinakauna nga pari sa Banwa pa lamang sadto nga La Carlota, tubtob nga ringin parokya na gid ini sadtong 1876. Sang pagkasunod nga tuig 1877 sang nagpungko naman si Father Andres Torres bilang first Recollect Parish Priest sa amo nga simbahan. Si Father Torres amo gid ang nagsugod kag nagsupervise sang pagtukod sang dako na nga simbahan sa Romanesque architectural design nga nahuman sa red bricks gikan sa Banwa pa lamang sadto sang silay kag puti nga coral stones nga ginkuha naman sa isla sang Guimaras. Gintapik ini nga mga material pinagi sa lime nga ginmixklahan sang itlog sang pato. Apang bangod sa natabo nga Philippine Revolution sadtong 1898 wala gid lubos nga natapos ang ini nga simbahan. Apang sang Enero 23, 1936 sa pagpamuno sang nagpungko sadto nga duha ka Recollect priests nga sanday Father Abondio Frias kag Jose Cuesta ginpatigayon ang blessing sa human na nga simbahan sa idalom sang patronage sang Our Lady of Peace. A unique feature of the Our Lady of Peace Church are its massive arched windows that reveal the thick walls of the church. FIFA World Cup 2022 Trivia. Nakahibalo bala kamo kung ano ang nadula sa Iranian national team isa ka semana antes ang 2018 World Cup match? Pagkatapos nga mag-withdraw ang US sa Iran nuclear deal, kag-restore ang mabugat nga economic sanctions sa pungsod Iran, ang Nike nagpagwasang pahayag nga bilang sanction ini nagakahulugan bilang isa ka US company hindi na sila makaprovide sa mga sapatos sa mga humalampang sa Iran national team sa mga tion. Kung sila mag-violate sang sanction, ang Nike executives mahimo mapamatbatan sang criminal penalties tubtub sa $1 billion o kung pagkapriso sa sulod sang 20 katuig. FIFA World Cup 2022 Trivia. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer.
Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt carvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabuot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa Hulyo 13, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang nagluto sa Argentina sa score na 4-2 sa tubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag-adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na! Kung
Maaga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kung oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 grams sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian di Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga sa Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sa Bombo Radyo Philippines Standard Time 45 minutos na ang nagkaligad sa oras nga alas 2 sa hapon. Welcome na mga kabiran sa pagpangalagad sang Duralex Sedlex. The law may be harsh but it is the law. So mayong hapon gid ha sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa liwat. Subong sa aton iya nga mga tagpalamati adlaw kita iya mga kabiran sang Domingo. Petsa 11 kita sa bulan sang Febrero. Petsa 11 kita sa bulan sang Setyembre. Doon nagkuhan pagid ko. Doon ano nga ni pagtawag man. Nagapanglaktod pagid ko sang binulan, no? Petsa 11 kita sa bulan sang Setyembre. Tuig 2022 kag sa aton iya mga kabinan nga Christmas countdown sa subong iya nga hapon. Sa aton iya nga mga kabombo, kada siglang gidya sa aton iya nga mga inadlaw, aton nga Christmas countdown. Driya sa Bombo Radyo Philippines, Bombo Radyo Bacolod, it's 105 days to go na lang before Christmas. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 105 days to go before Christmas. Amo na kadasig ang ato niya mga tiyempo, no? Ara na mga Christmas trees, na mga Christmas lights, na mga Christmas decorations. Ready na? Amo na kadasig ang ato niya mga inadla. And in fairness, no, sa karon nga bare month natin, okay na. Hindi na siya do kapuraot ang ato niyang sitwasyon na mo sa gyapon kay nga kamahal gid gyapon sa mga nagapanguna nga mga balaklon. Pero sige, diri sa ato niya nga palatuntunan sa Duralex Sedlex bukas ang ato niya nga palatuntunan. Feel free nga magpalabot diri sa inyo sa mga concerns, no? May mga luyag kamoy pamangkot diri sa aton nga palatuntunan sa Duralex Sedlex. Feel free ha nga ipamangkot ina. Of course, mangina kaupod naton sa subong iya nga hapon. Ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Taniada.
Nagyari na sa pihak nga linya. Attorney, mayong hapon. May nga po sa imo bumbuan kag sa aton nga mga tagpalampe ilabi na gate sini ang tagpalamati sang Bombo Radio sa Doralex Sedlex ang inyong abogado sa kanginan attorney Marvin Tanyada handa na mag-alagad sa inyo bumbuan. Yes, attorney, no. Sa liwat, maayong hapon sa imo, attorney, no. Sa aton iya nga mga kauturan kaga, sa aton iya nga mga kabombo, and sa subong iya nga hapon, pila naman katupiko nga aton iya nga diskusyonan. Feel free ha, nga ipalabot ang inyo sa nga mga concerns sa subong iya nga hapon kayo mga palamangkutanon legal kamudra. Madugay na nga naga tublag abi sa inyo. Feel free nga ipamangkot ina, of course, upo ang aton iya nga abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada dri sa aton iya nga paratuntunan sa Duralex Sedlex, no? Attorney, actually, mayara kita dri tagpalamati nga nagkanto kay Nadri sa aton sa studio kay luyag niya lang ipamangkot bala, attorney. May ara sila siya abi ang iyang pamilya sanggin bakal nga duta sa a certain nga individual, no? So and then may ara sila agreement nga it's like within the year maimpas niya ina, attorney. But since ang problem niya subong wala niya na impas, wala man siya gani. May kasulatan sila, pero tinway title and all. Wala niya na impas, nakulbaan siya, kay mayara pa nga balance, no, nga kwaon sa ila. So, anong, gapangayo lang gid siya sang legal advice, kung anong pwede niya nga mahimo, diri, Attorney Tanyada? Nakabato naman sa sang demand letter sa tagya sang duta. So far, wala pa siya sang demand letter, pero mensahe, attorney, nga kwaon sa ila. Ang tagya man nagpadala si mensahe? Yes, attorney. Pero dapat may demand letter na ang tagya sa iya. Nga bayaran nila, nga muna na default sila, ibayaran nila, otherwise kuwaon ng tag-iya. Pero hindi man na siguro yung automatic sa makuha siya. Oo. Wala ako kakita kung anong ilang ginpirmahan bumbuan. Barangay. That's why hindi man ako makahambal kung ano gid ang dapat nga paghimuon. Ano bla ang dokumento mo, notaryado, di nila gigin execute. Amo na dapat itaraw nato nanay ang kung anong agreement nila, deed of sale bala ina. O kung ano nga mga dokumento ang ginakaptan niya para makahatag na sang nagakaigo nga advice sa iya kung ano ang dapat nga pagabuhaton bumbuan. Yes, attorney. Pero attorney, mayara lang sila sang ang ila bala nga pagbayranay. Mayara sila sang gin-receive, amo ni siya, tapos may witness dila mismo sa barangay. And then may kasulatan dito nga bayran nila within the year. Ang iya nga concern, attorney, kung kwaon sa ila, especially may gintambak na siya, may ginpader na siya, no? Kung kwaon man gid sa iya, attorney, I mean, hindi man na amo na kahapos, attorney? Kay ang amo gani nga siling ko, hindi ako makahatag sang nagakaigo yang legal advice kundi naton makita ang dokumento bumbuan. Oo. Kung ano klaseng dokumento nang ilang pirmahan, kag kung anong mga anong mga nakabutang dira, kay man nagasiling nga aton nga lahi nga kung ang transaction nagapartner sa duta, kinanglan ni nga duta dapat may kasulatan kag notaryado. Kay kung hindi na notaryado ang third party siyang iban nga tao lalabot sina. It is only applicable iya sa between the parties. Okay. Pero kay just the same para nga maka-claim ka iya sa sang imo nga diretso kinamatarong dapat imo inagagin tuman ang ginamando sang lahi na tawag naton nga formalities required by law insofar as the
transactions of real properties or sa mga duta kag sa mga propriedad nga gina-classify sang lahi nga real property Bombuan. Yes, attorney, no. Actually, no, sa message na gani diri attorney, ano lang gid ni siya hambal niya nang wala pa man gani titulo, something like that, do through transaction tapos do nagbinayranay sila attorney. Amo gani ang nagbinayranay sila. Ano naton kung ano gid bala ang agreement nila din makasiling kita kung ano ang dapat timuon kag kung anong iyang kinamatarong sa amo iya nga dokumento nga ilagid pirmahan Bombuan. Yes, okay. So sa kay ma'am siguro better gid nga mapakita among document para nga makahatag gid intelligently no sang legal advice no si attorney Marvin Taniyada no. Pero attorney kung notaryado ni siya, may title ni siya, pero kung wala mo yagin sunod abi ang contract nga tatalana sa inyo sa nga pagbayranay attorney ti pwede gid siya bawion sa imo kag ano i-refund ka lang sang iya imo nga nabayad sa iya. Ang nasa mentionar ko na kaina nga kinanglan tumanon man sa tagiyang nagakaigo iya nga mga prosedimento bago niya mabawi ang among duta Bombuan. Oo. That's why it is very important, attorney, no, nga ining mga transactions nga mga kaangay sini, if it involves property, may mga dokumento kagid, may mga titulo kagid, attorney Tanyada? Kag ang mga dokumento nga inyong ginpirmahan, ang kontrata inyong ginpirmahan, ginatuman gid ang formalidad nga gina-require sang lahi Bombuan. Oo. So ina may balaan nang nasa mga partidos kung sila magakonsulta sa tao nga nakaintindi iya sa mga transaksyones ananagot sa duta kag ang the most logical person amo unta nga nagkonsulta sila na sa abogado kung anong dapat pagimuon bago sila magbinayranay Bombuan. May ara pagid na bala attorney kakatabo inang mga rights lang bala attorney. Ano na siya man? I mean for the sake of discussion. Inang rights there's a right something like that tapos ibaligya allowed na siya attorney. Ang so far kung wala ya sang permiso ang bana una-una kung ang propriedad na-acquire sa during the time of their marriage kagina nga propriedad ginhatag sa mag-asawa gikuha sa isa sa mga asawa o esposo o esposa hindi donasyon o pananublion. Kay kung pananublion ina sa isa ka partido ina siya in-exclusive lang gina nga property sang kung sino ang ginhatagan. For example, ang asawa, ang iyang tatay, nagatag siya na donar sang duta, iya lang hindi nga exclusive property sang asawa. Unless, kung magsiling ang deed of donation, nga ina, nga duta para sa ilang mag-asawa. Pero kung silensyo, ang amo, yung deed of donation, kung kay sino niya yatag, ina nga duta, siling sang lahi, iya lang ina iya sang asawa na amo ang nagbaton sa donasyon na lid sa iya nga amay. Pero kung ina binakal, for example, binakal nga ga-exister na ang kuan, ang pag-asawahay, bisan ang asawa, ara lang da abis sulod balay, kag nga kwarta din sa kinitaan sang bana, or ang bana, dira lang sa balay, ang asawa mo ang kinitaan sang asawa, ina nga propriedad, conjugal, partnership or community property sa mag-asawa, meaning, tungaon gid na. So kung ibaligya sa asawa ang amo nga propriedad nga wala kabalong iya nga bana in so far as ang iya nga share sa asawa nga pagbaligya balido. Pero ang iya sang bana iya nga wala sang permiso, wala panugot, hindi balido. Bombuan. Okay. So dapat no maagrihan gid nila both sang asawa kag sang bana unless otherwise kung amo to sa mga ginhambal mo nga may mga rasones attorney Tanyada. And speaking of pagbaligyaanay bla sa mga properties attorney no kung mayari diri nga mensahe kung pareho ni
ang ano bala attorney ila kuno nga home bala ang balay bala, so wala na ang ilang both parents, so ina nga balay paragid na iya attorney sa ilang mga kabataan, so hindi pwede nga i-dispose lang siya sa isa lang sa bata attorney. Ginahanglan nga may may panugot ang iban nga mga eridero. Ang iya sang iya nga for example lima sila iya ka magutod A, B, C, D, E. Si A ibalik niya yung nga portion sa amo yung sa amo iya nga nga amo iya nga propriedad, pwede man na mabaligya, pero dara lang iya sa portion sa iya nga partida bubuan. Sa iya lang. So iya lang gid nga partida. Pero kung if it's balay kay ti bilog na house and lot attorney, so dapat ma-agree gid sila yang nga tanan no nga magutod. Yes, tika kay kabudlay man nga individuron ang balay, ang usually, ang ginasintensya sa korte, ibaligya ang amo nga propriedad kag partidahon sa mga heredero ang proceeds o ang ginbintahan sa amo nga kwarta nga ginbinta sa amo nga dota bumbuan. Yes, correct. Anyway, Attorney Tanyada, Attorney, lastly, mensahe mo sa mga kauturan natin subong hapon, especially related sa aton iyang tupiko. Ang aton yung transaksyon gani mga duta, mga real property kinanglan, magkonsulta kita mo sa mga tao nga nakaintindi sa transaksyon pag binaligyan ay sa duta o pagpaarkila o pagparindo. Kaya man kabudlay nga kamukamo lang ang inyong gaginpirmahan sa barangay, hindi balido kay dapat ang inyo na nga dokumento inyo pa na pa-register sa Register of Deeds sa Bomboan. So sa aton nga mga tagpalamati, madamo gid nga salamat sa inyo nga pagpakig-upod sa amon sa karon hapon ni Bomboan kag sa imo Bomboan. Madamo nga salamat. Ang inyo nga abogado sa Kanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Salamat gid sa aton ni abogado sa Kanginan sa Attorney Marvin Tanyada. Way na kita minabilin niya tiyempo standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views or standby na sa pagpangalagad sa Dr. Bombo. May kaupod ninyo si Bombo Carla May Defensor. Sige hapon, ako ang inyo alagad Bombo Ansing Dulcerilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Unang hatag! 1,000. Ika-2,000. 2,000. Ika-3,000. 3,000. Kagang imo sining nga Valdez sa Corocan. Ako si Rafaela Infante. Aluna, 4th Road, Aluna, Newly Extension, Bacolod City. Nakadaog sang third prize swerte sa palengke. 3,000 pesos. Cash kag gift pack nga 1,000. Salamat ako nga nakadaog ako sang ila pa premyo sa Bombo Radio kag Star FM. Gina-invite ko man gali ang wala pa naka-intra na kamo para makadaog man kamo pareho sa akon. Basta Radio Bombo number 1. Star FM, it's all for you. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga naka-goal sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match. 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang
homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes.
Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum. Kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1890. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 16 minutos ang nakaligad sa takna alas 3 ng hapon. Mayong hapon Pilipinas, mayong hapon Western Visayas, syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Welcome sa atong programa sininga hapon ang Dr. Bombo.
Diri sa DYWB Bombo Radyo Bacolod 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Subo nga adlaw, petsa 11 sa bulan sa Setyembre sininga tuig 2022. Kag sininga hapon ang inyong maging kaupod, si Bombo Carla May Defensor. Para naman sa aton Bombo Radyo and Star FM Christmas Countdown, 100 days 105 days to go before Christmas. So mayong hapon gidira sa aton mga kabombo ti advance Merry Christmas na ni sa aton tanan. So pero before sinati happy Sunday anay no mga kabombo. So kamusta ang inyo sininga Sunday? Kamusta ang inyo sininga pag lagaw-lagaw diri sa syudad sa Bacolod? Gidi kalabanan sa aton na diri gid no ang syudad sa Bacolod gid ang ginalagawan sa aton sininga mga kauturan sa bilogman nga Negros Occidental. So mo diha permi nga aton sininga ginalagawan ang iban diri ti enjoy na gid no sa may mga malls diri sa syudad sang Bacolod. Di kaning iba niya nagapaligo sa mga baybayo naton diri. So kamusta ang inyo siniya nga Domingo? Tinakasimba na bala ang tanan? Sumayo ginano para at least nga antes magsugod naman ang Lunes, no? Do ma-refresh man kita, malakasimba kita, nakalagaw kita upod sa aton sini nga mga tagsa-tagsa ka mga pamilya. So karon ang ato naman nga padulungan ang aton sini nga mangin tupiko subo nga hapon ng mga kabombot. So I think do damo gini ang maka-relate sini nga tupiko naton subo nga hapon no. Amo ang cholera gastroenteritis. So, amo ning hibaloon naton kung ano ini bala, no? Ay ti kalabanan diri basi bala maghambal bala, ano lang ni, ulcer lang ni. So, ano ni sa bala ang cholera gastroenteritis sa mga kabombo. So, amo ning hibaloon naton, kaupon naton si Doc Cesar Yap, mga kabombo. So, but before that, ariyan na yung gamay lang gid, no? Nga mga information regarding ni sa gastroenteritis. Pero dugay ti iyam ato ni nga hibaloon, no? Upod si Doc Cesar Yap. So, ano gid bala ang gastroenteritis? So, ang gastroenteritis, amo ini siya, mas kilala ini sa infectious diarrhea kag gastro. Inflammation ini sang gastrointestinal tract, mga kabombo, kag ini siya sa stomach kag sa intestine ini siya nookon sa aton sininga tinai. So ang iya sininga sintomas amo ang diarrhea, pagsuka, abdominal pain, fever, lack of energy kag dehydration, no? Amo ining aton sininga mabatyagan, no? Regarding ni ako na ini nga gastroenteritis ni ini todo ka lang no sakit na sa tiyan pero madalom ini mga kabombo no hibaloon ini naton kung ano ini bala ang gastroenteritis no cholera na gid siya gani. So ang cholera amo ini ang serious infection sa intestine nga makakos ang gram-negative bacteria Vibrio cholerae kag ini nagka-cause ni sang severe diarrhea. So ari na si Doc Cesar Yap, mga kabombo, aton gini padaluman hibaloon kung ano ni bala ang cholera gastroenteritis sa mga kabombo. So ato na welcome ang aton sining guest doctor si Doc Cesar Yap. Doc Cesar Yap, welcome naman liwat sa aton sining palatuntunan amo ang Dr. Bombo. Good afternoon, Doc. Yes, so good afternoon, Bombo Carla. O kumusta ako niyo sulod? Pati-on? Yes, Doc. Okay, Doc. Klaro gid ang aton sininga audio. Okay, salamat. No? So, madamong salamat, no? Ang Bombo Carla Defensor, kasi nakatapos ng DYWB, ang Bombo sa Bacolod City. Basta itong mga palangga ng listeners, kag upod nato niyo ang Facebook Live, nato niyo mga watchers subong. Mayang hapon sa inyo tanan. Yes, Doc. Thank you so much. So, Doc, ating ato naman subong yung nga tupiko, no? Amo ang cholera gastroenteritis. So, Doc, ano ginibala ini nga ang ato sini nga tupiko subong nga hapon, Doc? Thank you very much. Sa bubakar lagi pili ato nito tupiko subong kasi ako ang tagidman, no? Sining damlag lang, no? Nagalaptan dito sa Iloilo, no? Ang inataw na to nga acute gastroenteritis kag cholera nga outbreak, no? Kag of course, pag-isura natin, kay man hindi nila glahog na sitwasyon subong, kay man kung hindi natin maagapal ini siya bala, hindi matimpranuhan, kasi magdamo ang magkalamatay, no? Tungod din niya balatian ini. So magsilita nga gastroenteritis, daw generic term ina, nga balatian si mo tinai, si mo tiyan, no? Nga nagahubag siya, na nagagwa ang tubig. Tanan mo kinaon tayo mainom daw hindi madali tungod sang kagaw, no? Ang cholera, usually balik sa gastroenteritis, kalabanan ang kausa sa gastroenteritis siya muna, no? Ang Escherichia coli o coliform, no? Munang kalabanan nila nga
very common ina siya sa higko sa pupo ng tao, no? Yes. Na ang kolera naman yan, lain naman niya nga bakterya sina, Vibrio cholera naman na siya. Galing da medyo mas matindi, no? Tapos mas mabagsik kaling yung Vibrio cholera, no? Kay man, mas madasig ang pagpamuson, ang paglupot, no? Pasensya lang sa kakaon subong, no? Yes, Doc. Pasensya lang sa kapalamahaw subong, no? Ang pagwa, ang pupo, no? Ang kabasa, may dala sa pagsuka, no? And kung di magapan, posible nga ang tinuga, nga biktima sini, madulaan sing kabuhi, tungod nga, masyado gidya ka, namalhan na siya katamaan, but at the same time, tungod nga niya nga, nagdugo niya blood pressure, no? And of course, no, dala no guba ng kidney, sobra kamala, maguba na ang iyang paginawa, no, kag madulaan sing kabuhi, Bumbo Carla. Yes, so amo ni gali Dok ang epekto sini sa nga cholera gastroenteritis. Dok, nga aging tawag nga cholera ang gastroenteritis, Dok. Actually, duwa na sa Davao, no? Duwa ka grupo ulit sa Davao, no? Ang isa is specific sa cholera gilang niya, kay isa ya sa gastroenteritis. Ang gastroenteritis siya, kasi hambal tagi na, generic term na siya, nga pwede ginalinan sa ibang nga mga klase nga bakterya, pasabi sang Escherichia coli, hambal tagi na coliform, pwede man Shigella, pwede man ibang dira, salmonella, no? Ang mga sistema, damo-damo klase ng bakterya, nagkakausa sa gastroenteritis. Pero ang cholera, isa man na siya klase ng gastroenteritis, pero specific lang siya sa Vibrio cholera gidya nga bakterya mo bakar. Okay, so amo lang kila gali Dok ang ila sini nga kinalain. So Dok, ano ini ang sintomas sini Dok? Yes, no? Palayo lang, no? Ang presensya sa kakaon subong, kaya siyempre, pag inom mo sa tubig o kung pagkaon sa pagkaon nga may cholera nga bakterya o kung gastroenteritis nga bakterya pa sa coliform, no? Madasig na incubation period, inuras ng ganiya, patsya ka na yan sa sakit ng tiyan, suka, bukot, no? Kag kung gani mga 2 to 3 days magwat siya, no? Pwede man may hilanat, pwede man wala, pwede man nga sakit sa tiyan, pero ang pinakamatindi diya ang palangluyan nimo kasi wala ka na tubig sa lawas mo. Yes. No? Hindi lang na tubig ka nadula sa lawas naton, kundi pati na ang mga electrolytes, no? Ini mga sodium, potassium, chloride, calcium kaiban padira nga importante kita ni para magbakod ang aton nga mga muscles pati aton nga heart. So pag nadula ina siya bukal pilayo lang, no? Ang buwa sinaya tapos is among natong komplikasyon, no? Mahulog na kita sa acute renal failure, maguba ng kidney nimo, kaya na sa dugo nagadaloy, pati yung heart nimo, ganubo nimo blood pressure, hindi na mamabatian hasta nga madulaan sing kabuhi ang pasyente bubukar. Okay, so amo ginagaliya Dok, no, ang ginhalinan gid sini kung ang imo sini nga ginainom yara sang cholera, kumbaga Dok, makuha mo gid ini sa tubig. Laban, no? Kung sa pagkaon niya, kontaminado, no? Sang ining mga bakterya, ang ining mga dapaw ang ining sa bubukar. Kaga, actually, hindi lang ang dapaw nagkapagubas, imo tinay kundi ang ilang nga hilo. Ang tangatong toxin, no? Ang ilang poison dira, mangipot na sila sa sulod, ang hilo iyang muna makamamatay. Kaya nga, ang hilo nga grabe na mapalupot sa aton, bubukar. Yes, Dok. So, ang una, gid rin nila mabatsagan is ang sakit sang tiyan, Dok. Yes, no? Tama na. Kagang, sa kolera naman niya, kung taong lang higko niya, no? Dahil hinugas na pinilis ang bugas, no? Di ba lang magtigang kita sa bugas, no? Ginatilisan naton, na daw mo na itsura niya sina, no? Sa iyang higko, amo man siyang suka, bubukar. Okay, kung amo na nagaliya Dok ang imo sini nga suka kag ang imo sini nga ginahigko, same lang man ay hitsura Dok kung pamuhin ikaw Dok. Yes, no? So that's why ganiya nga halungan tagi dia ang aton niya ginakaon, halungan tagi dia aton niya ginainom bukar. Yes, Dok. So amo na ni no, ano nga mga pagkaon kag ang mga ilimnon Dok ang makatugas sini Dok? Yes, no? Ini nga pagkaon, ini nga ilimnon nga may ara sing bakterya ang ina sa bukal, no? Kaya nga ang batagina, no, kung mahiko ang palibot naton, ang tubig naton, no, wala abi kita sing kasilyas, wala abi kita sing kung hindi lang taga palamuson, no, bisan di pa muda ang kolera. So iti siyempre na ang higko, ang bakterya ngalin sa duta, ma-absorb pa dalom hasta nga magato sa aton yung water system. Karon kung ang tubig pa naton is hindi pa sing natawag naton nga halin sa city o sa banwa nga water system, dito lang ite sa bubon, no? Nagakuha sang tubig, no? Ti laban-laban niya dako sa gidya bubukar nga makontaminate ato ang tubig sa bubon yung ininom naton. So that's why nga pag ininom taman, di dako sa gidya nga insigida malat na kita sang
gastroenteritis o kung cholera man bukal. Yes, Doc. So, Doc, sa subong, Doc, ang Iloilo City, do may outbreak na ini subong, Doc, no? Ang ining cholera gastroenteritis. Nga aman, Doc, ano ni makalalaton ini siya, Doc? Yes, no, siguro ako ang tagigman niya nga wala siguro na anong daan, wala nga daan na prevent, no? Kiti damo ito siguro man di balo mo kita sa Iloilo, damo klase tawo, no? May mga lugar siguro nga wala silyas, no? Wala sila sang toilet sulod sang balay, kundi hindi na sila kapalamuson, magampang mga bata, galupad mga langaw, no? So ang ilang aging kaon, ilang inom, wala sila panghinaw siguro, di dako sansaya nga dasig ang paglaptay ang bugar. So muna nga nag-outbreak dito subong, kung imo panumdumon nga pinaka-latest na naibaluan sang nagbiga lang 3 ka adlaw, no? September 8 daw 482 cases na, no? Okay. Ang naigo, no? So sini nga balatian nga ini, kag siguro mga pulo na nagkalamatay. So that's why nga magabilib na ako sa Tagalilo, no? Sa atong City Health Office nila dito, nga very very vigilant na ilayong sigida nga pag tapna sa sini nga problema mo bukal. Yes, Doc. So, ang ila sini nga pagtapna, paano nila sini natapna, Doc, ang sunod-sunod o kung pagdamo, Gidok, sa isa kadlaw? Yes, so sa subong, nakita naton una gintanaw nila ang mga tubigan, no? Yan ang mga water refilling storage stations, no? Ang water purifier na ablang negosyo, no? So dito nila kita sa Linibo dito daw kadamo sa nadakpan nila nga positively sa coliform kaya man ginakuha nila sang specimen, sang sample ng tubig nila dito kag ginapatanaw sa laboratory kakadakpan niya may mga coliforms, no? Kung E. coli nga mga bakterya ang nagakausa sang gastroenteritis, no? Kung cholera man, no? So isa na kadako nga pinagi sa siyudad sang Iloilo subong nga ilaya nga gin-monitor nga daan. Kadua is of course ang mga bubon nila dito ngin pamutangan na nila sang tawag naton nya chlorine, no? Okay. No, so butilingon ining chlorine bala daw bulong ina siya na para mapatay ang mga dapaw-dapaw labi na ining mga coliform ini, kag mga cholera nga mga bakterya sa ilang mga bubon dito sa ilang source of water, no? Isa pa gid subong nakikita nato dito, no, nga sa ulitan na batian nga nagamat-amat na ang Iloilo, preparar sa ginatawag nga static tanks, no? Kung static water tanks, butilingon, no, magasupply sa tubig pagi sa isa ka sa mga bulutanga sa tubig, no, nga dito makuha ang pumuluyo para nga hindi na maglapta pa ang dapaw nga sa iba niya klase ng tubig kumbukar. So, yes, Doc. we congratulate, no? Saludo kita sa siyudad sa Iloilo, sila subong nahimo kumbukar na. Yes, Doc. So, amo na gali subong, Doc, ang mga napamutangan ni kiti kalabanan sa aton sining mga kauturan, kung may bubunti diro dada naman lang na sila, Doc, nagakuha sang ila sining nga ilimnon. So, kay tungod niya gin pamutangan sa mga chlorine, so hindi gin ini sila pwede makainom dira. Kag gagin providean ini sila sang mainom nga tubig, Doc. Ama, no? Para nga montat nga daan kag ang siyudad sa Iloilo perti man subong ilayang public information, health information effort, no? Para nga pumuluyo mataganan lang sing kasanagan, no? Pati sining ilang outbreak subong, no? So that's why so subong na muklat na matas ng Tagalilo, nakita naton diri nga may mga lupot-lupot lang gani iya, very much aware na sila kapag konsulta sila dahil sa ilang doktor bubukar. Yes, Doc. So, Doc, may ari diri iban, Doc, no? Gaka-confuse, no? Kung ini gastro, ini siya, o kung ulcer. Kay ti kalabanan, Doc, do sa sulok-sulok ang sakit nga gakabatsyagan. Anong kinalain si ni Doc? Yeah. Actually, mabalaan mo mala na siya, bubukar, kung ang imong higko, yun pa-examine na to, no? So, mabalaan mo na siya, kay man ang ginahimo sila is gina-culture na siya, no? Makuha ito sa specimen sample sa ilang higko, sa ilang pupo, no? Tapos ibutay na sa daw yaong-yahong, isulo sa incubator, patubo ng dapaw dito, then after siguro ko few days or 2 to 3 days, magkuha ito resulta, madakpan na gida iya nga hindi na hiko makita, kundi daw laputyak niya kondensada, amo na itong bakterya nagpalupot, no? So, damo balaan kung coliform, yung E. coli bala siya, o kung Vibrio cholera bubukar. So, pero kung sa itsura lang yan, sang higko, sang pupo, no? Pwede man di mo masiling yung basic cholera kung ang itsura daw hinugas na kinilis sang bugas, no? Magtigang kita. Pero hindi lang tanang nga mo sinaman cholera or Vibrio cholera, kundi it could also be other than ibang pagidiyang mga bakterya man bukar. So the only way to find out is through a laboratory test. Galing sa ako yung pagpati,
kolera man la, gastroenteritis man dira kuna ng sistema, insigida ya bulngon tanang nga daan para hindi na ya madulaan sa kabuhi ang pasyente bubukar. Yes, Dok. So ano gidiri ang una gid nga pagahimuon sa aton sini nga mga kauturan, Dok, kung experience na gid sila sa diarrhea, Dok? Yes, no? Kaya pwede mapatay ang isa ka pasyente sa gastroenteritis kung kolera kung ma-dehydrate siya. Mabuhay na sa tubig ang lawas, no? Makita mo na siya nga mata, nagalubong na. Kung sa bata, iyang bubungan din, nagadalong na. Maghibi ang bata, wala na sing luha, no? Masyado nakahinday, iya persa, no? Amo man sa may edad. So, insigida, kung ano nagdula dito nga tubig, no? Sa imong pamuson, sa imong lupot, insigida, ulian na daan, no? Ulian na daan sang hindi lang tubig kundi oral rehydration salts idya. So buto silingon, kung tubig lang may uli, wala sing iban nga mga electrolytes, sabi itong sodium, potassium na baterina, tubig lang tapat pa ibang luya ang pasyente, no? Na kaya nagagawa sa pamuson sa isa ka tawo may kolera, hindi niya pure nga tubig kundi may mga elements na dira mga electrolytes, no? So dapat ang iuli naton tubig nga may electrolytes man. Amo nang Orisol, amo nang nga oral rehydration salts, no? So libre man ang Orisol sa aton nga City Health, libre man na sa aton Municipal Health Office, pwede natin na siya mainom na nga daan. Ang problema lang galing mo bukal kung nagasuka na, no? Kaya man kung ang tao nga may kolera, gastroenteritis sa ibang dungan, so kalupot nga tawag na, so kalupot, no? Suka, galupot. So mabudlay na sila nga paimnon sa tubig kay isuka mila nagapon. Pero kung ako lang sige lang gapon anay kay way ta mahimo. Kag mag-amo na gani na kay way ta mahimo, no? Ipagita na sa dextrose, no? Intravenous na siya nga fluids pala maulian ang daan. Kaman wala nagkrit sa pasyente mo masyado na kaluya na katamaan. So amo na mag-amo na sistema kung may suka na nga upod kapalang luya na ti wala ta mahimo ma-dextrose kita ya bubukar. Yes, Doc. So Doc, amo ning ginahambal nila nga suka pang libang. Ano niyang kinalain sa kanila? Amo gila, no? Suka pang libang, kung suka lupot, no? Kay man gadungan ang suka kag lupot, dungan ang suka kag ang panglibang, kalibang kung sa Cebuano pa bumukar. Yes, Doc. So, Doc, ano kalabanan nga ka-experience sini nga sakit, Doc? Ining cholera gastroenteritis, Doc? Ano nga mga, mapabata, mapatigulang man, Doc? Ano kalabanan? Tama, wala pili, no? Okay. Wala pili. Basta ang imong gininom, kinaon nimo may bakterya nga coliform o kon cholera man bubukal, no? Kag ang pinakadelikado gan sa tanan ng inataw na lang extremes of ages, no? Putilingon, extremely young and extremely old. Sa pinakahubin pa ng mga baby nga lapsag kag sa pinakatigulang amo gina silang video delikado gid iguon sining balatian nga nibong bukal. Okay. So kapin pa kung hindi ka matunawan gidok, ado ika mo ginini ang prone sa ini nga sakit, Doc. Tama, no? Kagaya ng sila nga hindi matunawan, no? Isa lang ginatawag natin niya sila impatso lang, impatso pero actually gali kaya bacteria at toxin na to, no? Itawag natin sila is food poisoning, no? Nga it could also be because of the gastroenteritis man or because of the cholera man bubukal. Yes, Doc. So hindi lang niya kung kaisa, hindi lang naton pag ipa-consider nga i-consider nga ini impatso lang na tamaan ka lang sa Panginoon, di galing iban diri ka kadagdag gid, Doc, sa cholera, Doc. Tama gina, no? Kaya mo ganing kami nagkalamatay, kay man kulang sa informasyon sa permiro, kiti way pa man na confirm nga may kolera na mo, nga ma-outbreak na gali. Abi karon niya sang pumuluyo, abi karon niya sang pamilya, abi karon sang amay, sang iloy, sang dulo kag lula, nga simple lang siya nga lupot-lupot. So why nila nga daan gin pa tan-aw sa doktor, no? Na sa mo nang hasta nga dasig ni kolera mo. Dasig niya, no? That's why ganiya nga sa umabot ang simpo na perti na ya kaluya, perti na ya kamala, no? Na dehydrate ang idea ang pasyente, kaamo pa lang pagdala sa ospital, amo na nga halinan nga kalamatay sila bukar. Okay. So Doc, ano man niyang kinalain sa amoeba, Doc? Sa cholera Yes, gastroenteritis. Thank you. Tama, no? Salamat sa pamangkot bukal, no? Ang amoeba naman niya, utro naman na nga isang klase ng parasite, no? Okay. Kung bakterya ang cholera, kung bakterya ang gastroenteritis, ang amoeba is parasite naman na siya, no? So, isa na sa klase ng parasitic infection, kag kalabanan naman sa amoeba, lain naman iyang sinsya lang kakaunan, way tamay mo, you have to characterize diya ang pagpamusto, no? No? Ang amoeba, o kung iban pa da, Shigella, nga bakterya kung parasite, no? Ang ilan naman style sa pagpamuso naman niya is dysenteric, no?
dysenteric daw, dysentery bla. Kabot silingon niya, padyutay na daw hindi masipot ang imong pamuson. Abi mo tapos ka na pamuson, no? Ang itsura sa imo sila nga hikoy, manislusipon, no? Pasensya, gito ka taon. No, tapos, abi mo tapos na. Manguli ka na, gudugidug ahara na gyapon, nagbalik na naman ang imong kaubol kung kapamusunon do, hindi ba matapos-tapos, dadi ka magalin sa banyo, sa kasilya bubukal. No, amo naman ang kalabanan niya, ang sintomas, palatandaan kung ameba, no? Dysenteric stool naman na siya. Pero subong, ang mga ameba, yung bukal, why na kabasa libro? Yes. No? Why na mga dysenteric? Lupot na yung wasaag man gyapon, damo kita pasinti, nga abi ni mo ka gastroenteritis lang nga coliform, kaya gali pag-check mo gali ameba gali mong bukal. Okay, pero may times, Doc, nga nagadungan ang cholera, gastroenteritis, kagang ining ameba. Hambala pa, tama gila mo bukal, ang sakto gina, no? There are times, or often many times nga, nadulungan sila, kahit siyempre, pag ginawi, mangyapon ang inalinan mo, no? Di ba la? Kung may ko aton nga, nga, pang lifestyle, wala kita panghinaw kamot, wala kita inom sang malimpyo nga tubig, isang di lang kita pinamuson, hindi lang yung cholera nga bakterya, hindi lang yung gastroenteritis nga bakterya ang ara, pati man ameba, kang ibang pagid nga mga parasite niya, pati bitos-bitos, pati bitok-bitok, may ara pag ina, kaya daw Manila, so na sila dira kumbukar. Kalala, ginigali Dok, no? Kung magatingob, initanan yung mga sakit sa tiyan, kiti iniya, Dok, do, matsyagan mo na lang ni do, angay ka lang sang papel nga nagalupad-lupad, Dok. Ay, tama, ginamatuod. No? May paaman pa lang ang typhoid fever. Yes. No? May paaman pa lang ang iba ng mga parasitic infection. So that's why, wala gyapon makaperde mong bukal sa ginatawag natin niya nga clean, healthy lifestyle, no? Matinlo iya tani ato niya pag ginawi mong bukal. Yes, galing ka mo lang na sa reception, ngayon yung mga cholera, ngayon yung mga gastroenteritis, sakit ini ko sa mga pigado, no? Kay manti, syempre, pigado sa huna-huna, wala sa kabalo, gali ko na ano importante nga dapat palimpyo gid, no? Yes. Pag hindi lang sakit sa pigado, pati man ang may arara, igo man sini, kaya nga man, syempre, posible karon niya ang tubig, no? Amo ganin ginakontabala sa prevention dala bong bukal nga kung pwede tani kung sa isa ka lugar nga ara ng outbreak, hindi lang tani kita magkaon sa mga hilaw, nga mga pagkaon, labi din mga salad ini, no? No, kasi bigad daw ka at agagapo to kami to sa isa ka lugar nga damo sing kolera, may mga outbreak. Namin tayo makaon salad, ay galigin punggan ko na lang, no? Kay man simple ka siguro kung base iya karon na siyempre may mga salad may mga pandira yang gina-fertilize sila o base ina ginugas sa tubig may ara iya karon niya sing kagaw sang kolera kung gastroenteritis base iya matapnan kita bumbukar. Okay, amo lang nagaling Dok, no, ang nagapalala sa mga pagkaon kung ang ginagamit dira ang ginahugas may yara sang kolera. Amo ni ang pinakahaladlukan gidya Dok. Yes, tama, no? Sangka muna, no? Sa Iloilo, subong nga, gitunguan man nila bubukal nga, inspeksyon nun sing maayo, hindi lang yung tubigan, kundi pati man ang mga ginatawag na to yung mga street vendors, no? Yes. Gabaligya, bala sa kalye, bala sa mga pagkaon, no? Ila man subong ginatingwaan nga para nga matapla man niya, ma-control nila, ma-regulate nila bubukal. Kasi syempre, ako ang tagid man, kadamo sang bumalakal, no? Yes, kasi nga mga street food kay ni, kung hindi nakabalo, kung di naghalalin, kung di nila ginabakwa ang tubig nila nga ginahugas, sa ilang mga pinggan, sa ilang dira nga mga kunano nga mga kalanunon bubukal, no? So that's why halong kita, no? Base sila man gani mismo ang nagaluto, no? Wala man gani siguro panghinaw sang kamot, wala man gani siguro sila practice ang tawag nato nga sanitary hygiene. So kag ang nagabumalakal naman niya, posible nga malatnan kag maglapta naman niya bubukal. Yes, sakto ginadok, no? Kapin pa kung hining mga street foods nga ni Dok, do amo gini siya ang pinakanamit kanon, Dok, kapin pa kung mga pamahaw, no? Mga muni oras, Dok, do kanami gina siya kauno, no? So sa ato ni nga mga kauturan, Dok, dapat mangin ano man ni sila lang taon Manila kung matinlo ba lang ila sini nga ginabaklan o ko ni hindi, Dok. Tama, gina ako kakaon ko street food, yes. No? Pero siyempre, dapat luto-luto gid. Init-init gid na tama, no? Kag siguro man ya kiti sa mundi sa Datang Rojas, daw regulated ya mo mga street food, no? Mga vendors naton, no? Kag naka-seminar nila tanan kag ang atong city health officer is very very vigilant man, no? Kag sa pagtaning sa to ano man
nga para ma-prevent mala ang paglaptaman sa sining balatian, no? Yes. May labot na gina-monitor naton permi aton yung mga water refilling stations, aton mga street food vendors, no? Dako man ang bulig sa aton yung mga government naton yung mga leaders, no? Like for example diri sa Ciudad ng Rojas, no? Pira man giway matagapadayaw, no? Pero during our term as city councilor, nagpasa kita sa ordinansa ang tawag nga ZOD, no? Kung zero open defecation. Nga bawal, no, ang isa ka balay nga wala sing sarili niya nga kasilyas kung toilet, no? Na dapat kada pamalay may ara ideya nga kasilyas nga ilag ideya inside the house, no? Na kagbawal nga lapit sa baybay, no? So that's why nagitingwa nato ni na siya. Although mabulubod lagi man matuod magpapasar pero napasar gid ato siya bubukal kag nakita naton nga dako giman nga bulig, no, sa aton diri Pumuluyo nga hindi maglapta ining mga gastroenteritis kag kolera bubukal. Yes, Dok. Sakto ginadok, no? So, ini, Dok, ang kolera, gastroenteritis, Dok, kung nakaagi ka na sini, hindi na ni madula sa imo, Dok. Pwede ina magbalik, liwat. Yes, tama gina bubukal, no? Hindi na nagagi no? Sa kaluy sa Diyos bala, kung mabasko malay mo resistensya, maubos man ang toxin sa pamuson nimo kag suka, maubos man ang tusaya, mauntat man na yaday nimo lupot kag mga suka, no? Bisan hindi mo pagbulingon, basta naulian mo na sa tubig, nagamit ka lang ng Orisol, o kung ini mga oral radiation salts, hindi ko lang pagyambal kay may commercial value, no? Bisan ganit sports drink ko ay nagkid, no? Na kung wala nagkid jabong bukal, may ara kita ginatawag ng 911 bala, o kung 811 pwede man, no? Anong 911 na ginatawag? Ang 9 is 9 teaspoons of sugar, ang 1 is 1 teaspoon of salt, pag ang isa ka 1 is 1 liter of water. Imo ina sa timplahon, isa ka kutsarita sang asin, no? Kag mo kung siyaman ka kutsarita sang sugar, asukal, ka sa isa ka litro nga tubig, no? Kung may kalamansi kita, gaano man para sa potassium, daw Orisol man na siya bubukal. Amo nang aton ipainom, kung layo na kita sa banwa, no? Sa kabukiran, amo lang aton nga ipainom sa pasyente nga nagalupot, bumukar. Yes, so amo gyud dapat ang aton sini nga tandaan sa aton sini mga kabombo, Dok, no? Kay tinid kumbaga mambal naton yung first aid. Yes, no, first aid gid ya una gid ya kung ano nagwa, insigida ulian dahil bumukar. Yes, so amo na pinaka importante, Dok, no? 811 911 kung kumbaga tubig ini, sugar, kag asin. Amo na siya, Dok. Kag may kalamansi, pwede man, kung may saging, may man, no? Para sa potassium bubukal. Ang sugar, para sa mga sugar level, no? Nga hindi kita bala manghina, no? Ang asin is sodium kag chloride na siya, electrolytes na siya, no? Siyempre, tubig yan, no? Kag ang kalamansi, o kung ang saging, para sa potassium naman, bubukal. Yeah, so pwede lang na, Dok, mahalo ang ini nga kalamansi kag ang separate na niya kauno na ining saging. Mas mayo ihalo na lang, no? Okay. No, para nga mas mapos na lang kapag inom mo bukal, no? Kag sa kay mga kagi magita sa una volunteer sa kabukiran, no? Sa mga operador na gadi sa medisina, gintapok kita dito sa isa ka lugar sa Negros, no? Volunteer kita dito, no? So, pangtudloan nato ang mga iloy sa puluyan kang Pumuluyo, no, nga pwede ba gani na sarapol na gilang nga dahon, no, sarapol nga bark, no, pwede man siya lagaon, no, ang mga ma-upload bala nakabulig man siya bubukal, no, nga kahit paano mapapagan-pagan ang paggawa sang lupot, no, pero wala gyapon sa may makadaog sa pag-uli gidya sang replacement, no, sa nagkaladula nga tubig kag electrolytes ato ning lawas ng bukarda. Yes, Dok. So do kay kalabanan diri, Dok, no, kag kung kaisa, no, mayara sang kakabatsagan di, Dok, nga sakit sa tiyan, dayon ni inom sang luy. Okay lang ni siya, Dok, nga imnon, butangan ininit siya, or kung pabukalan siya, Dok? Yes, pwede man, no, taho, no? Galing mo lang na, luya is just a plain lang itsaya nga, nga luya gilang siya nga herbs, no? Yes. May electrolytes, magilang siya siguro, pero hindi masyado kadamo, yung para nimo sa isa ka kutsarita nga asin, kag anom tukod siyam ka kutsarita nga kalamay, sa isa ka litro nga tubig, bumukar. Okay, so okay lang man ini siya gali, Dok, nga imnon, pero mas mayo pag butangan ini siya sang asin o sa kag sang kalamay para at least nga balikan kaliwat sang tubig sa lawas, Dok. Yes. So kung may ka man lang galupot, no, pwede man to yang atsalang anay para may atong luy ala anay para mainit-initan man imo nga tiyan mo bukal, no. Kag kung
masyado na ganyan nagnapuga na bala nga cramps, no? Nung kiti siyempre naturagi na siya. Hay pas may man tani nga ang lapad bala buta mo sang labab ng tubig, kun nit tubig, putso mo sang labakara, mo na ibutang nimo sa imo nga sulok-sulukan, no? Para nga kahit paano may ara ka lang nga due time man bala nga ginhimo, para nga maumpawan man ang kasakit o kung ang paghugot, o kung ang paghuga sa imo nga tiyan, sa imo nga tiyan bubuka. Yes, Dok. So, Dok, mga pila ni ka mga sinimana o kung idadlaw nga mabatsagay mo ning kolera, Dok? Usually, more or less, no? Cluster arthritis, kolera, kung mayo man lang imong resistensya, mayo man lang imong pag-uli sa kuan, no? Butante siguro, mga 1 week abi, no? Mamatamat naman na siya dula, no? In my case, kagi ba kita na sa una, kaya man kagi man ta volunteer mo, dito bala sa kabukiran, dito sa Negros, no? Kung sa Kabanwa dito, kung din sila gatulog, dito mo gatulog, kung din sila gainom, dito mo gainom. Siyempre, bako pa lang dito, no? Nagka-amebam na ko dito, no? So, usually, nagka-lupot man kita dito. Usually, mga 5 to 7 days, no? Maubos mo lang ito yan, hindi mo pagwa, kung muli amalan mo, mampaw man siya bubukal, no? So, mula na galing, so we have to be very, very careful gid sa ato niya ginainom nga tubig kag ginakaon bubukal. Yes, so mas mayo gid Dok, no? Nga kung maglakat ikaw, mas mayo nga magdala gid ikaw sang tubig gid Dok, no? Para at least nga, if in case nga dito, sa bubon sila yung nagakwati, kung hindi ikaw kasao sa bubon nga tubig, at least mera ikaw yung sang balon gid nga tubig, Dok. Tama, no? Tama gid matuod, no? Kaya nga, lagi dyan kung imugid dyan nga dala, masiguro na to, no? Sometimes gani isang mineral water pag gani nga hindi nimo dala gani way takabalo kasi mga 5 na tuig nga wala na inom, no? Totoo mo way pamatabrihan so sobra na kadugay bala mo bukal kasi na contaminate na siya man, no? So tama ginambal nimo pagdala na gilaya sa imo gilaya nga tubig kung di ka man makadto kay man mabudlay na to diyan maniguro kita bubukal kagang ang pagkaon naton kung pwede man tani takluban taman, no? Takluban taman kasi siyempre hindi lang iya sa halin sa pamuso kundi mga langaw-langaw da bala nga naghapon dito sa piko nga to sa pupo nimo, no? Posible nga ara sa langaw then nagtupa to karon sa inyo nga naglantis niyo pagkaon sa lamisa kundi ato na to dito ya ang dapaw, no? Ang bakterya. So posible ka mangyapon niya nga malat na. So amo na, no? I-cover man tani ato niya nga mga pagkaon, no? Kag hindi paglipati ang universal preventive tips panginawi sa kamot, no? Before ka mamuston, after ka mamuston, antes magkaon, tapos magkaon bubukar, no? Na kay man paniguro kita ya nga aton nga kamot na ginahungit kuna ng sistema is matinlo man bukar. Yes, amo ginadapat ang siguraduhon sa aton sini nga mga kauturan, Dok, nga anti sini sila yung magkaon dapat tinlo gid ang ila sini nga mga kamot ya, Dok. So Dok, ang ini nga cholera nga ni Dok mayara sang vaccine. Yeah. Yes, no. Bukang salamat sa pagpamangkot sina, no. May vaccine na siya, no. Approved na siya. Sa una, injectables. Pero sang pag 1970, I think in stop at talking ang kasakit ang iyang mga effects bala mas perde pag ani mas may pa kuno malatnan ka na lang isang injection ka. Pero subong na invento na ya ang oral o kung OCV, no? O kung oral cholera vaccine, no? So may OPV o kung oral polio vaccine, may OCV man o kung oral cholera vaccine. Na pwede man niya mahatag ng daan. Kapin pa kung isa ka lugar nga daw ka sobra nagkadamo bala mo bukal ang kaso, no? Nga daw hindi na marapalan, no? Mas may pagilang ang wala pang daan ma-vaccinate ang daan para makahimo nila sang soldado man kontra sa kolera nga balatian bukal. Okay, at mayo gid nga mayara niya sang bakuna ya, Dok, no? At least nga mahagan-hagan ang pagdamo sini nga sakit ya sang ini nga gastro nga niya, Dok, no? So grabe maninigali, Dok, ang ini nga sakit kiti abi mo simple lang pero makatuga nga akon makahalit gid ini sa imo sini nga lawas. Mama gina, no? That's why sa subong daw wala pa man plano gid siguro, no? Ato nga City Health Office ng Iloilo nga magsugod sa pagbakuna kay nga sa ako niya pa ng subong niya saludo ko sila ya kinsigida ya daw na ano nang daan na kung saan na control, no? Ay ini paglaptas niya balatian pagi sa sinang mga pinaagi, no? As matter of fact no, nagakuha na sila nga mabuta na sa mga static tanks to bala nga para paniguro gid nga ang tubig nga gininom sa sini nga lugar nga ini is sigurado gid nga matinlo bubukal, no? Kag nakita naton ng ilang mga bubon, no? Napamutangan na nila sang chlorine, chlorinate niya bubukal, no? Kag of course wala gid gapon niya
untas ng pagpasalamat sa taga Iloilo, no? Kaya nga ang ilang public information system is health information is very very effective. Amo man sa aton subong, no? Yes. Amo ganina nga kita driya sa Dr. Bombo sa Bacolod, very proactive kita yan, no? Yes. Kung silingon, wala pa katupa, pelayo lang, no? Wala pa katupa, nagsugod na kita nga daan niya sa awareness, no? Yes. Sa ato niya public information, health information sa ato nga pumuluyo diri sa Bacolod kag sa Negros Occidental Bukar. Yes, sakto ginaya Dok, no? Kay mas mayo nga advance ang imo siniya nga information regarding diri sa ining cholera para at least nga kung ara naman gidok wala ta man ginapangabay, at least bala may idea na kung ano imo sini nga pagahimuon, kung ano ang bawal nimo nga himuon ya Dok. Correct, no? Tama gina, no? Kagudan nga kilala gid yang very very much kita aware kita na hindi lang yang naglupot lang kailan na lupot lang na. Pwede kabalo ko ng kausa sang lupot nga yang bakterya is cholera na gali, no? So kilala gid halong kita, no? Mo nagyapon yang matahom ang matindog gid gyapon, proper waste disposal gid gyapon bubukal, kag of course matahom ang pag-inupdanay, no, sa isa ka komunidad mo Bukal. Yes, Dok. So, Dok, idugang ko lang ni, ang cholera, Dok, kung mayara ikaw sang cholera, ano lang ang pwede mo sini makaon, Dok? Kay timiyara iban nga na, kung magkaon ka, syempre, for example, biga kung gatas, bidok, no, ginasuka mo lang kung nagakutoy sa gihapon ng imo sini nga tiyan. Ano mga posibilidad nga pwede makaon, Dok, kung experience ka sini nga sakit? Yes, salamat din sa pamangkot, no. Actually, no, kung hindi magiting grabe, no, kung mild man lang imo nga lupot-lupot ng sistema, wala kita gadili sa pagkaon, kaon na gyapon, no. May ma-absorb na yan. Sa ilupot na may ma-absorb na yan. Not unless yang pwerte na imong suka, no, pwerte na sakit imong tiyan, pwerte na si imong kaluya, no. Ang kilala na gid yang ipahuway na kadali, kamadiktos anay kita bubukal, no. Na mention nimo ang gatas, no. Yes, no, halong-halong kita sa gatas, manpon, may kinagitawag kita nga lactose intolerance, yes, no? Kaya kita nga mga Pilipino, kita nga mga Chinese, kita nga mga Asians, hinay ang atong pagtunas ng lactose, kaya atong nga lactase, atong nga tiyan, sa tinain naton, jutay na lang mag-adult na kita. So that's why, makakaon kita sa mga pagkaon o kung ilimnon nga may lactose, labi na sa gatas, ang gawa sila iyabong bukal is naghihilab atong nga tiyan. Karon, kung may cholera ka pa, karon may gastroenteritis ka pa, imo pagitundlugon pagitapat ang lactose containing nga mga pagkaon, mga dairy products, no? Yes. So tapat pag ito naglain mo bukar. Yeah, so dapat na mangin na vigilante gid kita ya Dok, no, sa pagpili sa ato sini nga kalanon man kung gaka-experience lagi kita sang cholera gastroenteritis para at least nga hindi na gid magdugang imo sini nga ginabatsyag nga sakit ya Dok. Tama na, no? Kaya ang cholera, gastroenteritis, lupot, suka, no, ina siya gapatimaan, nagapakilala nga may Diyos ang kalibutan, no? Kaya man, ang human body is a wonderful machine. It's a miracle of life, no? Ang human body kaya nga kung ano malaing gasulod sa aton, ginapagwa ginagdan sa lawas ta. Makasimot kita sang medyo mabaho, kundi ko yun aton yang baga, ginapatsi dahil na sa aton, no? Di ba la? Yes. Kung may maklog kita nga daw hindi manami, kung ano, ginapaubo na ton, no? Di ba? Para hindi nakasulod aton yang baga. Yes. Now, amo man na sa atong nga tiyan, sa tinai, pag may nakasulod kita nga natulon naton, nga daw hindi kita manami, nga posible nga ikamatay nimo, ginapagwa ginagdan sa aton yang lawas. Either ipasuka, no, para nga hindi naka-absorb o kung naka-absorb ginapalupot niya bubukal. So that's why kung nagalupot ikaw, kung hindi malang cholera, hindi lang sing grabe, no, hindi lang ano mag-inom sang mga bulong na papunta sa lupot, para sabi sang hindi ko na paghihambal ang ngalan, kaya may commercial value, no, kaya nga no, ihambal ko lang generic, loperamide, tama mo na bala, hindi lang mag-inom sina anay, kaya nga man, artificially, paralyze mo ang movements mo nga tiyan, naguntat iya paghulag, abi nimo nag-ayo na, kaya na mo naguntat, pero gali iya, at tupaya ang dapaw sa sulod. That's why nga, pag nadula ang effect ng bulong, hala na naman, balik-balik na naman siya. So, imbis na mapadali, katani, gin-washed out na sa lawas naton, dapat pag nagdugay, kaya nga, artificially, gin-pauntat nimo ang hulag nimo nga tiyan. So, kung ano malang, kung kaya malang nimo, no, pwede malang anay, no, pagwaan ay imni sang oral radiation salts, so kung tubig nga may ano ni electrolytes, so para nga hindi ka lang mamalhan, so sa dalayon nimo nga pagwa
pauntat na lang siya bumbukal. Yeah, so kung hindi man na sige gidok no, hindi man nga magdangat sa 3 kadlaw imo sini nga pag lupot-lupot man, basta may replace ka lang sa imo sini nga ginapagwa, dok. Correct, no? Not unless siguro nga emergency gid karon nga way kita kapamatik sa aton sa Dr. Bombo sa Bombo Bacolod, no? Nagbiyahe kita abi for example sa isa ka lugar nga may outbreak. Tapos nakainom kita. Okay, Bombo Mike na patay ang aton sini nga kontak kay Doc nag-end so isanda naton liwat si Doc no sa aton sini nga link para at least nga mapadayod pa no kung makapagikita sang mensahe nga gikan kay Doc Cesar Yap regarding ni sa cholera gastroenteritis mga kabombote. Imagine no mabutang imo sini nga kabuhi sa ital-ital kung pabayaan mo lang ini nga sakit mga kabombote. Kung ikaw nagaka-experience ara na dali lang gid iga naton si Doc Cesar Yap no i-contact naton liwat mga kabombo para at least nga madugangan ang aton sini nga idea regarding ni sa cholera gastroenteritis mga kabombo. So amo ni subong ka nagid no dapat maging vigilante kita sa aton sini nga ginakaon. Dapat pilion gid naton no kung lantawon naton kung ini bala matinlo kung hindi mga kabombo ay para tis nga malikawan ini naton sakit sa tiyan do kalain gid magiho kung may ginabatsyag ikaw sa imo sini nga lawas. Sara na si Doc Cesar Yap. Hello Doc, balik kita. Pasensya na utod. So tuto kay ina no nga sili ko kay ina hindi lang kita mag-inom bukal sang ini mga bulong nga ini nga pampontat sang lupot no kay nga basta imbis nga padali bilang paglimpyo naton paggawas out mas nagadugay na gid. Not unless nga nagatuloy sa kalugar, nagabiyahe ka for example, nagsakay ka sa bus, no? Tapos nakainom ka daw sa bawang dami, nagabaligya na dira nga itlog mo noy orange, no? So siguro base karon sa pagkaon mo dito may contamination gali, kag naglupot ka during the biyahe, then maybe you can take sang silang ina nga bulong nga ina, no? Pero pag abot sa balay, hindi na pag-imna. Pagwaan na pagwaayo mo buka. Yes, mas mayo nga ipagwa kay tihigko na edok no nga ara sa aton sini nga tiyan sa aton sini nga intestine. So mas mayo nga mapagwa para at least ang aton sini nga intestine, aton sini nga tiyan is malimpyo Doc. Yes, tama gina mo bukal no. Kaga para ma-prevent pag sila mo bukal no so mga nagbalik na lang face to face no sa klase naton no. So ang aton nga mga students ato mga pupils no daw kapi-pabi nga daw rampant na for example may outbreak for example kung pwede lang tani no nga magdala lang kita sang balo na lang ang pagkaon halin sa balay no para nga ang kabataan hindi lang ani sa gatsing kundi din sa mabakal kundi diin nga posible base contaminated lang bubukarla kaga malatnan sila sang ginatawag naton nga cholera no kung gastroenteritis mo bukar. Yes, sakto gina Doc no, sakto gina nga balo na lang gid ni sila para at least nga safe no ang ila siniya nga ginakaon Doc. So Doc, last team minsay mo sa aton sini nga mga kabombo. Yes, no, thank you very much bukar no. Kaga eduta lang sila nga recap no. Ang cholera o kung gastroenteritis is sakit ina nga dala sa diarrhea no nga galupot kita nagasuka kita kay tungod gina sang balati sang dapaw o kung bacteria ito natin nga Vibrio cholera o kung may iban man nga Escherichia coli o coliform no na so matapnan kasi ni kung pag inom nimo sa isa ka tubig nga kontaminado no na ang itsura sila niya sang imo nga lupot daw hinugas sang daw kinilis nga bugas no na so para nga monta ina siya mo bukal no kasi siyempre hindi ang atong life to prevent no liwat no matindlo nga pag ginawi sabi sa pagluto pagpanginaw gipimis ang kamot before you and after sang pagpamuson and before and after man sa pagkaon no panginaw gid and magina bubukar na pagbalong sa tubig ang imo na sigurado ikaw nga matinlo no na so lastly bubukar no ang ato lang inamhambal subong is nga pangimbulahan kita sa efforts ng Iloilo City government sa pagtingwa nila nga mauntat ining ilang outbreak to sang cholera bubukar no pasubong the way naman sa nagdugang na kalamatay no pero at least the people are now aware no amo man kita diri sa Bacolod no amo man kita diri sa Roa City amo kita diri sa Negros we are trying our best no to make the people aware sang sini nga balatian nga posible hindi na kita magulat nga mag-abot sa aton kag amo pa lang nga pagsala naton no
sa pag-inom. No? So Bubukal, sa liwat, no? Thank you very much. And of course, sa ngalan ni Bubukal Defensor, inyo, Dr. Cesar Jr., wishing you a very happy Sunday afternoon. May we have a very fruitful week ahead of us starting tomorrow. No? Madam Motor Pumati, Basta Radio, Bumbo. Okay, so mo to no. Thank you so much Doc Cesar Yap sa imo sini nga mga impormasyon nga nadulong sa amon subong nga hapon na Doc. Thank you gid sa imo sini nga time. So mo to no mga kabambo, kabay pa nga madamo nga mga impormasyon ang nakuha o kun na intindihan nyo no sa subong nga hapon nga tupiko mga kabombo. Kung lantaw naton do ka normal lang sini pero dako gid ang bulig kung nagapamatigig kamo mga kabombo no. Para at least nga may idea kamo kung ano ang inyo sini nga pwede pagahimuon kung ara na gid no sa aton sini nga lugar ang cholera gastroenteritis o kun ini nga cholera mga kabombo. So kabay pa no nga madamo o kun na ang mga impormasyon nga nadulong namon natun-an nyo gid mga kabombo. So mga kabombo, happy Sunday sa inyo. Salamat man sa pag-upod sa amon subong nga hapon kay Doc Cesar Yap. Thank you gid sa pag-upod nyo kag kabay pa nga nadulong namon ang mga insakto gid nga mga impormasyon no. Kung insakto gid yung mga impormasyon na mga kabombo no kay tian sa area sang Iloilo outbreak sa ila. So kabay pa nga diri hindi ini matabo diri sa aton nga lugar mga kabombo. So mga kabombo, nagakulabos na aton sini nga oras. Magakita na naman kita sa masunod na Domingo diri sa palatuntunan ang Dr. Bombo. So standby kita sa masunod na programa ang Bombo Reports Sunday edition kaupod kay Bombo Daniel Lecciones. Sa katapusan ng inyo alagad si Bombo Carla May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Unang ata! 100! Ika-2! 200! Ika-3! 300! Ika-4! 400! Ika-5! 500! Ako galing si Jeanette De La Torre, 52 years old, sa Block 65, Purok San Roque, Barangay Hindumanan, Bacolod City. Nagdaog sa swerte sa palengke, dire sa Sumag Market. Ginapasalamatan ko gid ang Bumbo Radio kag Star FM nga ako nagdaog sini nga aga. Gani ginaagda ko kamo nga mag-entra, nga kamo magadaog man subong sa akon. Salamat sa mga sponsor kag sa Bumbo kag Star FM. Basta Radio, Bumbo, number 1. Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers
pastors nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup
2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Suno sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang
magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897 sa paglipas sang malawig nga tinuig madamot. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakaligad sa tagna nga alas 4. Welcome sa Palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Pizza 11 kita sa bulan o kon pizza 11 sa bulan sa Setyembre 2022. Ikaduha karon nga Domingo sa bulan sang Setyembre. Liwat kita magadulong sa mga nagabaga nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa inyo anchorman, si Bombo Daniel Lecciones. Tubtub gina sa tagna ng alas 5:30 sa hapon. Kag pag-updan kita karon sa ato ng mga Bombo reporters kag ato ng mga Bombo correspondents nga na-assign sila sa mga areas of responsibility. Sa pila karon ka mga nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal. Ang sa padayon nga pagpanguha sang spaghetti wires bala. No, ang Task Force Spaghetti Wires ang nakatigayo na nga pangbaklas sa mga kable, mga naglabot na mga kabiyanan sa 490 kilos. O kung lapit na sa tunga sa tunilada, ang ila sini na pangbaklas nga wires. Ining ginakabig nga spaghetti wires. Di kundi daw nami ang aton nga dalan sa Lacson kag subong sa Burgos nga sa nagligad nagasinambunot la mga kable nga daw hindi mo maintindihan kung nagagumon ang imong paminsaron kag magtulok ka sa mga wire sa poste nga nagakinabit nagadugang ang lingin sang ulo mo, no? Nagadugang ang libog sa imong ulo. Samtang sa piyag kabahin ang aton nga provincial governor
nagpapanaog na sang isa ka executive order nga nagapahayag nga hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask. Hindi na mandatory ang pagsuksok sang face mask, kag optional na lang ini, depende sa imo kung gusto mo lang gyapon magsuksok sang face mask, pwede lang gyapon. Ang ining executive order ang ginapirmahan sang aton gobernador sang nagligad nga Biyernes, kag gina-release ini siya subong adlaw, no? Ang pagpaybalo sa mga katawhan sa sining hindi na i-mandatory ang pagsuksok sang face mask. Sa idalom siya sining Executive Order number 22-45. Kag sa aton mga kabiyanan, nagapanguna nga mga balita national. Sa aton naman yan nga mga top stories of the day. Sa mga balita gikan sa palibot sa pungsod Pilipinas, sa aton nga mga top stories of the day, ang ginapayag naman karon mga kabyanan, ginpayag karon nga ang pagbisita ni Presidente Bongbong Marcos sa Estados Unidos, kay tapos lang iya pagbisita dito sa Singapore kag subong man sa Indonesia, ang makatuga pagid isang mas madamo pagid nga mga investments. Sama nato nga mga top stories of the day na sa aton balita lokal, subong man sa aton balita national, kag subong man sa aton naman yan nagapanguna nga mga balita international. Sa aton nga mga top stories of the day, pag dumdum sa 9/11 terror attack sa New York City, ang paagiman sa pila ka mga aktibidad mga kabiyanan dito sa Estados Unidos. Kay kuan gali 9/11 kita subong nga adlaw, or sa subong niya sa aton pitsa 11, pero dito sila pitsa 10 pa lang. So may pila ka mga aktibidad nga pagpatigayonon ng buwas nga adlaw. 23 minutos sa kaligad sa tagna nga alas 4. Mangin kaupod naton karon sa aton nga pagpangalaga diri sa Palatutunan Bombo Reports afternoon edition o kon Sunday edition. Si Councilor Al Victor Espino, ini may kantanan sa project ni Councilor Vladimir Gonzales dito sa Barangay Banago. Ano ang mambal sila sa aton nga committee chairman sa Committee on Laws and Good Governance, no, sa under sa liderato karon ni Councilor Al Victor Espino, nga isa ba lang sila kaalyado ba lang ni sila, isa ka para ukon ka partido ini sila sa nagligad nga eleksyon. Ano ang mga nagkalanabo sa sanggunian, kag ano ini ang natabo sa kay Councilor Vladimir Gonzales, ano bangod lang sa tuman nga ka-excited sang nasambit yang konsihal, o kung doon na naging siya yang mahilig sa shortcut, kag kung na pwede malang yang anong tawag sinigani, kung pwede malang yang malimbungan ang gobyerno, ti himuon kung basi mahilig sa magpalusot, kung makalusot okay man, kung hindi makalusot sabton lang daw man ang sistema. Ibalon na karon kung ano mga update dito sa Sangguniang Panlunsod, kaya ang Sangguniang Panlunsod daw na blind na sa pila ka mga gin-applyan sa nasabit yang city councilor na nagapati siya nga why na kinahanglan ang approval sa barangay. Ati kung nagapati ka councilor nga wala na kinahanglanon approval sa barangay, hindi ka na kinahanglan mag-agi sa barangay, titani way ka na lang to mag-attend to sa public hearing sa barangay, ginsnab mo na lang to, kiti way mabala papel ang barangay. Ang imo nga pagtambong dito sa public hearing sa nagligad sa Barangay Banago, nagapakita nga nagapati ka nga may aragyapon sa kinamatarong ang barangay. Kaya kung insakto itong imo ginambal diri sa itong interview ta ka, nga wala niya, hindi na kilalang ka pang mag-agi sa barangay, titani way ka na ito mag-attend sa public hearing hindi ba? Sige. So, tiyan mo na yung aton nga mga pag-istoryan karon.
Kag kung may time na may ligwak ron si Governor Bong Lacson kay sa pag-text naton do may ara sa meeting ginapatigayon man sa sini nga mga tinion kuha naton siya sa nga pahayag ini may kang tanan banwa sa iya sini nga ginpapanaog nga executive order. 25 minutos banwa ang nakaligad sa takna nga alas 4 diri sa ato na pagpangalagad sa panatuntunan Bombo Report Sunday edition. Ang aton nga mga tagpalamati nga nagapasakop man sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo encourage naton ang aton nga mga tagpalasakop. Damuan nyo pang inyo nga mga entries kay kun damo ang inyo nga mga entries dako gid ang inyo tsansa nga magadaog sa aton nga enhanced swerte sa palengke promo. Buwas nga adlaw magahatag naman kita sa mga papremyo kag masaksihan nyo, mabatian nyo sa radyo kag subong man sa Facebook Live ang paghatag naton sang premyo pag-award sa mga lucky winners sa nagligad nga draw sa nga nagligad nga Saturday nga sa diin nagpatigayon kita sang aton nga palengke draw dito sa Barangay Sumag kag kita ang insigida dito sa barangay ang mga winners gilayon matik na gilayon nga nagabaton sa ila sini nga mga papremyo di sa aton nga studio draw kag sa online activation may ara man kita sa nga o kung buwas ihatag ang mga papremyo. So damo-damuan nyo pa, double time sa pag-inyo himo sa inyo nga mga entries kay ang sekreto lang diri banwa nga pirmi naton ginasulit-sulit, the more entries you send, the more chances of winning. Sige. So this time mga kabanan, i-try naton abi bumbo mic pagi sa Zoom nga basi okay na si Councilor Al Victor Espino ang committee chairman sa Committee on Laws and Good Governance kag subong man ang siya man committee chairman sa Committee on Transportation. Dito ko lang malipatan nga by tomorrow amo na ang implementation sa pagbiyahe. Dapat magbiyahe na ang mga modernized jeepney diri sa mga dalanon sa siyudad sa Bacolod. Kung magbiyahe na ang mga modernized jeepney sa nagligad to may ara banwa sang pila ka mga ginpayag ang aton nga city mayor nga ti daw hindi pa manggid kinalan nga or ini mga daan nga mga jeepneys pwede lang sa gyapon makabiyahe samtang wala pa kumpleto nga ang tanan nga makaangko na sang mga modernized jeepney kay banwa hindi man basta-basta nga maka-acquire sila dayon. May kung siling mga tag-isa ka gatos lang bili o tag-isa ka libo. Kay kamahal man sa modernized jeepney, nagalabot man milyon ang bili niya sini banwa. So, may mga kauturan kita nga operator o kung may mga salakyan nga nagabiyahe, hindi pa maka-afford sa pagbakal sa modernized jeep. Kag ang ilang mga salakyan po, hindi pa man abi mabiyahe, kaya hindi pa manggid masyado kadaan. Magluwas na gilang siguro sa itong mga dandaan na gidya nga mga salakyan. Ang daw hindi nagid angayan nga magbiyahe sa dalan kay makakuan ini siya makatugas ang kung mag-aksidente or magkalahukas ang ruida niya o magkalaberya o kung ano mang sistema basib lang kung marimalaso mga pasahero kaya kung kung hindi ka mapatay sa aksidente basib mapatay ka sa tetanos sa mga tuktok sa lakyan. Ayo. Sige. So balikan natin dugay-dugay kung available na si Councilor Al Victor Espino. Magabalik kita banwa pagkaligid gilamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby.
Kung ang hampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadakat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Pabalik na magkabiyanan sa ito ng pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Sa piyakalinya si Councilor Al Victor Espino. Sir, may hapon. Bumudan may hapon, and of course sa tanan natin nga tagpalamati labi na gid sa mga taga Bacolod may hapon sa atong tanan. Sir, ano ang imo nga mahatag nga pahayag sa sining kontrobersyal nga isyu nga ginadaligan karon ni Councilor Vladimir Gonzales bilang committee chairman sa Committee on Laws and Good Governance? Well, actually, Bumbudan, no, ang kontrobersiya ini I think you're referring to sa Purok Sibukaw, Barangay Banagong Yes, sir. controversy. Mm-mm. I think that is a private sa Subong that is a private nga matter between Councilor Vladi Gonzales and our constituency from Barangay Banago. Uh-huh. So what galing lang kay kung kis magbatian ko Bombudan nga ginausar rason ang resolution of no objection o RONO gitisyo sang Sangguniang Panglungsod. Mm-mm. Kag ang nag-endorso sang sining RONO was the Committee on Laws, Ordinances and Good Government ka kung sa diin si Councilor Al Espino ang chairman sini. Uh-huh. So ang ako lang nga gusto iklaro sa aton pumuluyo tagpalamati sa labi na gid sa mga taga Sibukaw, Barangay Banago diri sa siyudad sa Bacolod nga ang aton ini Bombodan nga gin-issue nga resolution of no objection, wala ini kita nagapahanugot nga magasugod niya ang reclamation sang isa ka proponent, no? Parang intindihan sang atong pumuluyo Bombodan, ang isa ka resolution of no objection amo ini ang naga-inisyar sang isa ka programa o isa ka proyekto bahin sa reclamation nga kung sa diin mapasar pa ni kag maagi pa ni sa scrutiny sa ginatawag nga national government agencies, Aha. namely ang aton Philippine Reclamation Authority or PRA kag ang aton Department of Environment and Natural Resources or ang DENR. So para maintindihan man sa aton pumuluyo Bombodan ang partisipasyon sa Sangguniang Panglungsod, but as far as the Committee on Laws is concerned of the Sangguniang Panglungsod, nagapati ako nga this is still a private matter, but however may ara kita sang ginatawag nga request halin sa aton pumuluyo sang Purok Sibukaw, Barangay Banago paagi sa pagsulat ni punong barangay Ricky Mijares sa komitiba nga kung sa diin mapaschedule kita sang isa ka committee hearing, no, or public hearing bahin sa sining problema sa Barangay Banago, Purok Sibukaw. So aton ina nga of course hatagan sang insakto nga pagtamod by sa buwas ka adlaw Lunes mapadala na ang komitiba sang invitasyon sa mga natalangdan. Okay. Councilor, ginisplikan ko ni abis nagligad man nga sa nagligad nga si Mana nga duha abi ka project ang ari sa Barangay Banago. Ang una amo ning iya kuno nga iya nga recovery sa iya nga property nga ginabab sang tubig dagat. Ang ikaduha amo niya gina-applyan nga reclamation. Pero unahon tani ana sa reclamation kay total amo naging man istorya mo balikan ta lang karon dugay-dugay ang yang titled property daw nga ginatawag. Diri kita sa reclamation sa iyang plano nga i-reclaim ang malapad nga kadagatan na do mga sa ako nya pagkaintindi sa bati ko to do mga 200 hectares ako nang gina-applyan nya dra. Anyway, ang reclamation way pagin may magasugod no nga ang reclamation
per se sa iyang reclamation kay ginasiling. Councilor, ang isa di sa issue abi amo ni, no, sa previous interview ko kay Councilor Vladi Gonzales, iya ginapahayag nga kay sa issue blang nga nagditso to siya sa sanggudian, nagkuha sa isang runo nga wala iya gani isang resolution alin sa barangay. Di hambal niya hindi na kuno kinahanglan. Pero ang DNR nagasiling nga kinahanglan man. Sa inyong nga side sa City Council, sa pag-apply niya nga magkakuha sang runo sa sanggudian panlunsod, why naman lang kamo nagpamangkot kung may ari na inisang resolution alin sa barangay, sir? Actually, Bombodan, kung lang taon mo ang provision sang kinakinanlan sang RONO, no, according to the checklist sang Philippine Reclamation Authority or PRA. Oo. Nakita natin dila nga wala sang provision nga kinanlanon na may ara sang gina-endorsan ang barangay. Okay. Because you have to understand, Bombodan, again, ibalikan kong explanation ko kanina, na ang resolution of no objection is the only dissentiment sa sangguniang panlungsod. Ang pahanugot sa isa ka proponent sa pag-reclaim ng property dira sa natungtan nga lugar. Okay. Now, ang ini sa ako niya nga pagbalo nga i-require na mangayo sang pahanugot sa barangay, mabalik ni siya after nga makapass na siya sang scrutiny sang Philippine Reclamation Authority kag sang Department of Environment and Natural Resources. Dili na ni siya masulod ang mga hearings ang aton nga natungdan nga mga national government agencies nga may mandato nga maghatag sang pagtuon, maghatag sang pag-usisa kun bala ang isa ka proponent makasarang sang amo ni kadako nga proyekto, number 1. Number 2, maga-comply bala siya sa mga environmental impact assessments at ang assessment sang DNR bahin sa kung anong matabo sa sina nga lugar bahin sa aton nga environment. Okay. So dira na masulod ang ini nga mga ginakinanlan ang mga barangay resolution. Kag ini mabalik ni siya Bombodan liwat sa sanggunian panglungsod because after nga ma-approve ni siya may ara ginatawag na tripartite agreement sa tatlo ka parties. No? Amo ini ang proponent, ang PRA, at ang syudad sang Bacolod. Nga kung sa diin mabalik na ang partisipasyon sang sanggunian. Okay. Although nga madugay pa man ang actually si Councilor Vladimir Gonzales ay kasugod siyang reclamation sa iya gin-applyan nga pag-reclaim sang kadagatan. Ugaling sige ko why natanabi sa issue na kay anyway ginambal mo man nga resolution tiya sang resolution of no objection tiya sang konsiho kay hindi naman kinahanglan resolution of no objection sa barangay. Galing kay nagkuan bala sinamo-samo ang issue, no? Kay wala labo kay ang iya gin-applyan may gin-applyan sa separate nga reclamation kay may gin-applyan sa separate sa Environmental Management Bureau nga recovery siya nga property nga sa diin ginatagan sang certification sang EMB ang CNC Certificate of Non-Coverage nga butsi kanon hindi na kinahanglanon nga mag-apply sang ECC kaya iya nga himuon to sa pagkaintindi ni Mr. Luz Bañez ang EMB mahimo lang siya pika-pika para maproteksyonan ang iya nga titled property nga hindi mabab sa dagat. Pero natabo, Councilor, nga matapos nga gin-issue na to siya sang CNC, sang EMB, nag-proceed siya siya nga project. Ti ang guwa daw nag-reclaim siya gyapon kay gin-reclaim niya to yung kadagatan, nga siling niya part siya nga property. Pero ang mga pumuluyo sa Banago, kaga si punong barangay Miaris daw, hindi pa magpati sa subong, nga pati to ang kalalawran kabahin to siya nga title property. Kaya ngambal ni Councilor Vladimir Gonzales sa interview nga sang una kuno duta na ginabablang sa kwan kasi kuti di na neno amuhon siya ti panumumunan kidagat, Councilor. Well, actually that's why nga naghambal ko Bombodan nga may that is an issue no nga kung sa diin ang duaya ka partido nga gainaway ang aton nga barangay kag ang pribado nga korporasyon ni Councilor Vladi Gonzales para lang subong sa ila. But amo na nga nagpatawag ako sa isa ka public hearing para
mahatagan naton sang pagtamod ang pagreklamo sang aton mga pumuluyo sang Purok Sibukaw Barangay Banago paagi sa ilang punong barangay nga si Kapitan punong barangay Ricky Mijares. Okay. So buwas nga adlaw wala ini sang pabor nga ginhatag ta maskin kisino. Obligasyon ta ini sa aton pumuluyo. Nanungod nga may mandato kita halin sa ila. Nagaton ini ipatuman Bombodan. Okay. Sige. Now wonder lang ko, Councilor, kay amo ni bisan sa sinampag-ubra niya sa iyang recovery sa iyang property, siling niya hindi naman kinahanglan ang permiso alin sa syudad, Councilor? Sa pag-insindi ko, Bombodan, I actually do not have all the facts with me, no. Hindi ko makahatag sang ako nga paglanto nagakaigo nga pagsabat because I am not equipped to answer the questions, no. However, manabatian ko lang sa imo man nga programa kag sa iban na may ara siya sang Certificate of Non-Coverage or CNA, CNC halin sa Department of Environment and Natural Resources, kag ginhatagan sa sang permiso nga mag-ubra sang embankment protection kag slope protection sa iyang property. Oo. Para ma-obrahan niya kang ma-recover niya ang duta nga nadula. Do amo lang iyang akon nga pag-insindi. Amo gani. So that's why nga nagpatawag kita sa committee hearing. Once ka tan committee hearing nato matagan ginaton sing insakto nga pagsabat ang imong mga pamangkot Bombodan. Sige hulato nato na pero i-grab ko na ang opportunity subong ara ka. Kay natingala kita, Councilor, kay siguro mga pumuluyo dira nga daw nag-shortcut na lang siya bala kay sa ordinaryo gani nga mga magpapader ka, may fencing permit gagi kagid sa city, may gamay ka nga renovation si mo puluyan ti imo na gani pribado nga puluyan na pag gusto ka kung gubuon mo na or panamiyo mo na butangan mo marmol or bulawan ang ibutang mo dira imo na pag gusto ka pero gakinahanglan ka pa sang permit sa syudad. Pero subong niya sa recovery sang property ni Councilor Vladimir Gonzales kag sa iya nga siling bala nga pagbutang sang slope protection sa pagbutang sa pika-pika para nga hindi ababon ang iya nga duta. Daw shortcut na lang siya, no? Dito na siya sa Environmental Management Bureau mo. Yeah, isa pa na. Amo na galing nga aton ina pagkasabton Bombodan kaya ako honestly, I will kabalo ko man sa akon Bombodan kung kainsindi ko sang nagakalatabo or I am equipped with the proper knowledge to answer your question, then masabat ko, no. Hindi ko gusto bala mag-ubra sang mga inano da Bombodan kasi babalikan mo ko kagambalo ko sa man to galing imo nga ginambal na. Amo gani man ti buwas sa din gani na patigan ng public hearing buwas Councilor. Boss, we will send out our notices. Ginakompleto ko na lang ang mga aton imbitaron. Hopefully by Thursday siguro, pagkatapos ng session natin sa Wednesday. By Thursday, makapatawag kita sa isa ka committee hearing kung available ang mga opisina, no, ang venue, ang Sangguniang Pangusod nga session hall, if it's available, then we will schedule it on Thursday. Okay. Sang Friday, may nabaton ko information nga daw may gina-draft nga isa ka cease and desist order para sa kay Vladimir Gonzales, Councilor. May ideya kasi ni? Well, that is an avenue nga pwede ma-adyan sang atong executive, no. Now, a cease and desist order would merely say that untat anang tanan, status quo kita until mabalaan naton kung ang atong nga ginabuhat bala insakto on both sides. So ako I would support that para makitaan man sang pumuluyo kag mabalaan sang pumuluyo nga ang Benitez administration wala sang pinilian upod man namon sa politika or hindi. Ang aton ipatuman kung ano ang nagakabagay kag insakto Bombodan. Okay, sige. So amo ni no, kabay pa nga matadlong nan tanan kay man kita diri ako way mo kay nagakontra sa kun anong ang development nga himuon dira. Way man ta nagakontra sa reclamation, way man ta nagakontra sa kung anong himuon niya sa property niya, kung may dapat giman siya i-recover kay ginaab dira. Ang importante sa insakto lang nga pag-uubra nga hindi lang ta mag-shortcut
nga maagi lang kita ya sa proseso. Kag kung din ang dulunan, dira lang kita kutob kay nagaduwa-duwa ang mga katawhan, kido kalapad gidya sang dagat nga nag-abab siling ko ganis ko ba, grabe ba mag-amo na nga mga 40 metros ang ginabab niya. Kay pati ismin to nadala na nga 20 metros, 5. Di magabot galing chimpo nga sa pagligad sa mga tinuig. Ang dagat malabot na sa dalan sang San Juan. I agree with you, Bombodan. Ako, you have to understand nga sang nagligad nga term, no? Oo. Sang 10th Council, Bombodan, nagsulod na ini nga request sa ini man nga proponent bahin sa pag-issue sa sanggunian sang isa ka resolution of no objection. Kag sang nagligad nga council Bombodan sa 10th Council, I voted for giving the proponent a resolution of no objection. Tagsubong, I'm only being consistent. Nagapati ako nga ang ini nga mga development sa siyudad sa Bacolod makabulig sa pagbangon naton sa idalom sang sinipa sa tunga sang pandemya. These are economic activities that can help sustain the economic recovery of the city of Bacolod. Any development in Bacolod City is welcome. But of course, again, parehas kasubong man sa imo nga statement, Bombodan, dapat maagigid sa insakto nga proseso. Wala sang shortcut, wala sang kung inaano nga obrahon para magdali. We should observe the proper way to do and encourage our economic activities in Bacolod. Sige. Lastly, Councilor, iulayhon ko na lang daw buwas na ni ang full implementation sang modernized jeepney, pero damo pagyapon sa mga kultura naton nga wala pa makabakal sa modernized jeepney. Ang mga operators bala hindi nagakulugan siguro nga hindi na nila makabiyahe buwas. Bombodan under sa Jeepney Modernization Act, no. Sa idam sa ini nga programa, which is an office memorandum of the LTFRB, a department order gali a DO from the Land Transportation Franchising Board or LTFRB. May phasing ini siya, Bombodan. No? Ang ginatawag sini nga sa pag dumadumduan ko 3, 6, 9, 12, no. On the first 3 months, kung awardee ka sa sang consolidated nga operators, in the first 3 months dapat may X number of units ka. Pagka 6 months dapat may ara ka na 25% sang imo nga units nga na-assign sa imo nga ruta. Pagka 6 months nimo dapat 50% na siya. Pagka 12 months nimo dapat 100% ka na. Actually, may jutay ini nga delay. Dapat I think they're already on their 6th or 7th month na sila. That's why nga muna may sa pag-insindi ko. Last time nag-istorya, naghinon-anon kami bahin sa sininga programa. Kaupod hindi lang sa mga na-awardan sang franchise, no? Mga consolidated jeepney operators naton diri sa siyudad sa Bacolod. But si Mayor Albi nagpakamaayo kag-ari si Regional Director Richie Osmeña sa LTFRB, kaupod kay Attorney Altura diri sa siyudad sa Bacolod, kanang hinon-anon kitab sa mga stakeholders, the awarded franchises of the consolidated operators, and ang wala yan nag-consolidate kaga sa subong nga sa traditional jeeps, no. So nakita natin dito ang pros and cons. Si Mayor Albi has made representation and will make representation. Malakat si Mayor Albi kaupod kay President Bongbong Marcos, maupod sila sa Amerika, makadto sa United Nations sa New York, and he has expressed sa aton nga mga stakeholders that he will make representation to Secretary Bautista, Jimmy Bautista of the DOTR, para mapadangat niya ang problema sa aton nga mga stakeholders, no. But pag istorya namon naghambal si Regional Director, I think, no, amo na ni siya between September to October, may 500 units nga modernized jeep nga maabot kag magsugod man sang ilang operation diri sa Bacolod. Kasi amo na siya buwas Bombodan ang matabo. Let us see kung ano na siya mo na ni ang pagpatuman sang sini nga programa sang atong nga gobyerno. Oo, kag siguro ipaybalot na gilang sa tanan sa mga operators sa mga drivers. Definitely i-phase out tagin man ang mga salakyan nga daan na. Kay di kasuguan ini mo. So but silingon nga subong pa lang
maprepara na sila, matiganan na sila. Kay hindi sa tanan nga tion mapagbigyan nga ma-extend lang kag ipagbigyan lang ang mga ayo councilor. Correct mo Dan, galing lang kay may mga wisdom kami to balang nga naputsyot si Mayor Albi labi na gid nga ang ginapanawagan sa mga iban nga operators, especially the unconsolidated, ang basis sini sang modernized jeep, ang isagid no ka basis, ang core yun nga basis is pagpatuman man sang aton nga layi nasyonal amo ini ang Clean Air Act. So that's why nga tanan ini nga mga vehicles will be Euro 4 compliant, cutting our emissions by I think to 30 or 30% at the very least ang ini nga mga makina. So ang ilang ginahingyo nga kung pwede man lang gali nga kung amo man lang nagitlaga sa atong gobyerno nga hindi na pag-istal do amo lang ilang nga mga ginatindugan man nga mga argumento. So i-bring up ni Mayor Albi sa national government paagi sa secretary sang DOTR. So let us wait and see, but as far as we are concerned, ang suporta sang lokal nga panggobyerno sa siyudad sa Bacolod sa idalom sa Benitez administration nagapadayon. Okay, sige. Councilor, salamat gid sa imong oras kag maayong hapon sa liwat. Bombodan, salamat sa imo kag sa tanan naton nga tagpalamati maayong hapon sa atin. Dapat yan mga kabilan si Councilor Al Victor Espino. 5 minutos banwa ang nabilin ka magadangat kita sa tagna nga alas 5. Diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Reports Sunday edition. Sa aton nga pagbalik talakayon naton banwa ang ining may kantanan sa pagsuksok sang face mask. Ang ining pagsuksok sang face mask nga sa diin nangin amo na ni ang makita naton yang laragway sa bisan diin ka man magkadto sa mga dalanon, nigadalan sa mga tiyanggi, kagiban pa. Ang mga tawo nga nagasuksok sang face mask. Di ang iba na namian mo magsige suksok sang face mask, ang iba niya hindi gid kasaho. Ining pagsuksok sang face mask tungod ini sang pandemic, sang tuhaw ni COVID-19 nga grabe gito ang pagpanghalit nga ginhimo mga kabyanan ni COVID-19. Amo na gani nga naggrabe ang mga protocol nga ginpatuman. Grabe ang mga protocol nga ginapatuman, may wearing of face shield, may face mask, may ara kita sa mga social distancing, panghugas ang kamot, may ara kita sa ginapatuman nga vaccination, wala labot sa first dose, second dose, may kurandos, may ara pa sang booster shot. O pagkaisa ko napatay kagina kay gin COVID ko no to. Pero ang pagkaisa ko to napatay kagina sa regional hospital positive sa COVID na bakunahan to kag na booster shot magid to. Ay, kaluluon man si Juan de la Cruz no. Ay nanon lang kita sige kung gisa mapati man kita sang bakuna. Kung gisa daw hindi man kita magpati. Kung isa mapati makita nga makamamatay ang coronavirus, kung isa daw hindi man. Grabe ka mga health protocol ginpatuman. Karon kay nagtahaw na banwa ang nagtahaw na ining coronavirus kag daw halos na nadula na although nga timiyara gani gyapon nagkakalamatay. Kaya ko makapamatuod ko nga ang pakisa ko sinilang agaw may message ko na bato no. Napatay dito sa Corazon Luxin, Montelibano Memorial Regional Hospital tungod sa COVID. Singko, basi hindi man to COVID, kaya kadamo ko feedback na batian nga ang pasyente nga maayo pa, no? Baskog pa ron, magsunod sa hospital. Pagwa, bangkay na. Ayo, kabudlay magpasibangod galing sa Regional Hospital, no? Pero daw mo na ang mga eksperyensya kasami sa ato ng mga kauturan. Imbis nga ang ospital makabuhi, daw ang ospital pa makapatay. May mga nagalain to pamatya kaya gusto mag-hospital, singko hindi ka mo pa hospital. Maluoy ka mas kugalingon nyo.
basi may ara kamo da mga remedy lang sa palibot ka mga lampunaya, oregano o kun artemisa da or may ara kamo da sa kalibhon, amo na nani gamitan nyo. Kay basi masumpunan pa inyo kabuhi kaysa magkanto kamo sa ospital. Tuod na siya banwa. Daw mo nang kamatura, no? Oh. Ay, oo, banwa. Sige, istoryan to na karon kay si Governor Eugenio Bong Lacson. Now, itry naton kung okay nang yang linya. Kay daw may meeting siya. Nagpagwasa sa executive order, banwa, nga hindi na mandatory ang pagsuksok sa face mask. Sa nagligad to ti siyempre do ka hesitant ang aton aton gobernador hesitant siya do gadwa do ga palupanukod pa bla. Pero subong nakita niya nga daw ka wala na gid man ti daw hindi naman lang pag ipatuman ang mandatory nga pagsuksok sa face mask. Kay bisan pa nga aton nga national government ang Interagency Task Force nagapayag na gid man nga ti basi nationwide na lang manggindi ang optional, no, nga pagsuksok sang face mask. Depende na lang niya sa tao kung gusto niya lang yapon magsuksok sang face mask o kung hindi na. Ining executive order ni Governor Eugenio Bong Lacson ginapirmahan niya mga kabiyanan sa tong September 9, no, sang Friday. So balikan naton karon dugay-dugay upod sa kay Governor Eugenio Bong Lacson pagkaligid gilamang sa niya pinakamay importante nga mga panumdum. Standby. 6.5 million pesos cash siyahan total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa! Narito na ang isa sa mga weekly winners. 1,000 Ikaduha 2,000 Ikatatlo 3,000 Ikaapat 4,000 Ikalima 5,000 Kagang imo balde. Salamat. Ko si Pauline Taton, taga Gordonville. Nagapasalamat sa Bombo Radio kag sa Star FM sa akong gindaog. Magamit gid namon ang kwarta for the grocery. Salamat. Nagabato na ko sang 5,000 pesos as the first prize winner of the Enhanced Swerte sa Palengke promo. Another 1,000 pesos worth of gift packs. Salamat sa Bombo Radio kay sa Star FM. Basta Radio, Bombo. Number 1, Star FM, it's all for you. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot
diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox. Pabalik mga kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Reports Sunday edition. 5 minutos na nakaligad sa takna nga alas 5. Gina-check taman rin gani sa city kung may ara na sang executive order nga ginapapanaog man or basi magpapanaog pa lang sang executive order si Mayor Albi Benitez. May kantanan sa mandatory kung sa hindi na i-mandatory ang pagsuksok sang face mask. Kay sa nagligad to ginapayag sa aton nga city mayor nga masunod siya sa kung ano ang sa probinsya bla. Di kun ang probinsya magsiling wala na sang hindi na ni pag-i-mandatory ang pagsuksok sa face mask at mapapanaog man sa executive order. Sa subong sa aton nga pagpangusisa daw wala sang executive order nga gin papanaog si Mayor Albi Benitez. No, kag posible basi wala pa makaibalo nga si Gobernador Eugenio Bong Lacson papanaog na sa iya sini nga executive order nga hindi na pag-i-mandatory ang pagsuksok sa face mask. Sige. So i-try naton abi kung malabot naton si Governor Eugenio Bong Lacson ano ang iyang justification kaysa nagligad sang hindi na gin mandatory sang Cebu ang pagsuksok sa face mask. Gin-interview taman ni siya mo ang stance ng aton gobernador nga sa gyapon i-mandatory ang pagsuksok sa face mask. O galing kay may mga development sa nagligad nga sinimana ang mga latest nga recommendation na sang aton nga interagency o National Interagency Task Force recommendation sa aton nga presidente kag tinagwa na to ang dugang pagiging pagpalog sa aton nga minimum health protocol kag amo na ni gani ang i-recommendar ang hindi na pagpasuksok o kung hindi na pag-i-mandatory ang pagsuksok sa face mask. Sige. So lantaw nato nabi no sa aton nga gobernador ano ang pila ka mga alang-alang pa siya or wait lang. Sige. Basi may arang isa sa tuwa-tuwa sa meeting niya subong. Pero maayo ini no nga nagamat-amat tigin man balik normal kag wala sa gasabat no. Sige. Ara sa siguro sa meeting daw ikwanta na lang na karon na lang dugay-dugay si Governor Eugenio Bong Lacson. Kuhaon ko na lang report ni Bombo Carla May Defensor sa Piagalinya. Ang ining mga spaghetti wires balikan talang karon dugay-dugay si Gob Lacson. Do ang spaghetti wires nga sa una do amo ni nagapagumon sa mga poste nga kun ano kagumon ang imo paminsaron nagdugang pagidgumon paminsaron mo makita mo ang mga kable nga nagasinambunot lang. Tawag sinibanwa spaghetti wires. Spaghetti wires. Te ang dalan Lacson kag Burgos amo gining ginsampulan. Damo gin panghukas nga mga spaghetti wires. Ti daw amo ni guro mga kable nga ginapangawat man guro gani ni. Basi may mga saway ni unod. Ang iba no ay kiti mga gagmay lang nga mga wiring do mga buhok.
Di mga 490 kilos na kuno nga wires o kun kabli ang natigayon nga mapangtipon sang Task Force Spaghetti Wires. Spaghetti pataas, spaghetti pababa. Okay, sige, kuha na ito na bisap ya kalinya ang report sa patrol upon sa kay Bumbo Carla May Defensor kag ipaliili naton si Abi ang mga poste kung may ara pa nagakinabit sa mga litrato nga makita nyo subong banwa sa aton nga Facebook Live. Ti amo na ni ang litrato sa mga linya, mga kabli nga wala na nagasinambunot, ti do kanami man ang lantawon. May himo malang galini nga padugayan pa iniman. Ang aton nga panghimanwa hindi lamang niya sa kung ano-ano drang mapungko kada magpirma sa ano mga proyekto. Lakip na ang pagpatahom sa aton nga palibot. Hindi ba bala manamian man kita maglantaw sili nga wala si may nagasinambunot nga kabli sa mga posting nga nagakinabit. This time ko na to na report sa Piyakalinya Bumbo Carla May Defensor. Please come in. Yes, Bombadan, live kita diri subong sa Gatuslaw Street, Bombadan, malapit ini sa isa ka mall diri sa syudad sang Bacolod, Bombadan, no? Kung sa diin ti amuning recently lang gina o kun amo ini ang recent gaging kuan sang mga spaghetti wars ang katapos sang Bacolod Task Force Spaghetti Wars sa Bombadan. So may ara sang 490 kilogram o kung 490 kilos na nga mga cable o kung spaghetti wires ang nakuha Bombadan, no? Sa area sang Burgos kag Lacson Street, Bombadan. So makita ko man diri subong sa akong sininga likod, sa akong sininga kilid diri Bombadan, no? Ako nakatubang makit-an diri nakon nga ang wirings bala Bombadan hindi nagid gamo, no? Unlike before nga pero tigid kagamo ang mga wirings Bombadan. Kag makita naton sa isa diri ka land bank o kon sa isa ka bangko diri bala Bombadan may ara sang nagahilay nga nga poste. So sa subong ti Bombadan na ginakayo ini nila kay ti naghilay na bala sa mahambal naton nga gabok na gid ang poste Bombadan. So dapat nagid nga pag islan ini nga poste. Pero ato to sa malapit sa may sa may malapit sa mall Bombadan, no, takilid na ini nga poste Bombadan, pero ginkagtuan na ini para nga makuha o kon makayo ini nga mga ini nga poste Bombadan. Bumbo Carla? Yes, Bombadan. Madugay na inada nga nagahilay? Tay Bombadan sa aton diri nga pakagto pa kari, no, o kon paglabay man diri naton diri sa may Gatuslaw Street, yes, mambal naton nga madugay na nga hilay ini nga poste Bombadan. Oo, pero positive gina nga iya sang si Rico kay ka obvious gid nga may ara pa gani nagakabit nga transformer. Yes, mo gid. Sakto gid Bombadan, no, pero tigin na isla na ini sang concrete nga poste o kon sementado nga poste Bombadan para at least nga safe man bala ang naganilabay diri kay kung from Monday to Friday Bombadan office hours o kon weekdays sa Bombadan madamo gid sa mga pumuluyo ang nagalabay kag parking sa ina nga area Bombadan, no? Delikado kung ini matumba kay ti may mga live wires man nga nakaanghot sa ina nga poste Bombadan. Ti ini na installan na kag o kon na replace na ini nga poste Bombadan na bayluhan na isla na ini nga poste Bombadan. Okay, sige. Yes, Bombadan. Kung Bombadan. Yes, Bombadan. Kung kay sabi, ginadiskusyonan pa kung kay sino poste mo. Yes. May masilinga iya ka telecommunications company. May ang telecommunications company si man hindi namon iya nagkasiniko. Nagatinudlanay. Pero kung may nagakabit nga transformer, daw kabudlan nagiguro i-justify nga iya ka telecom company. Magid gusto ko may transformer na Bombadan take care of na inaiya sa nga Sineco Bombadan. Ti ini ang concrete nga ni Bombadan ti iya sa Sineco. Sumayo man kay ti na isla na kag hindi na makadulong sang kahangawa sa mga kauturan naton nga permidera naga labay Bombadan. So ang task force sa Spaghetti Wars Bacolod
Task Force Spaghetti Wars sa Bombodan, ay ini sila magapadayon sa gihapon sa pagkuha sa mga spaghetti wars at amo ni ang ginatunaan kung kaisa nga ginasagit bala sa mga dagko nga mga salakyan o kung mga matag-as nga mga salakyan Bombodan kapin pa mga delivery vans akong delivery trucks sa Bombodan kay ti Mary diri malls no. So kung kaisa ginapasudlan diri sa mga delivery truck sa Bombodan. So amo ni ang isa sa mga rason kung ginapangkuha ini nga mga spaghetti wars sa Bombodan. Oo. So sa subong yes, Bombodan. to 490. Yes, 490 kilos ang sang spaghetti wars. Estimated ina Bombodan no nga kilo sang spaghetti wars nga nakuha na sa area sang Burgos Street kaga Lacson Street kagahapon ini nila ging pangkuha Bombodan. Imagine kagahapon no September 10, 2022 madamo na gid ini sila sang napanghugot. Amoy ning napanghugot ni nga mga wires Bombodan ini nga mga wala na nagagana, wala na napanggamit o kun mga napangutod na Bombodan nga mga cable wires iyaman ka telco companies kaga sang Seneco man Bombodan. Okay, so bali magsiling ka 490 kilos, lapit-lapit man to nga sa tonelada. Yes, oo. Bombodan, no? Malapit gid sa tunga ka tonelada Bombodan. So grabe man nga mga wars Bombodan, no? Imagine kung wala ina nakuha, ti posible nga amo man ang rason kung mautod man ang mga wars kati sa kabugaton bala Bombodan. Ang iban ginahigot-higot na lang, wala man sang insakto gid nga paghigot. At kung kaisa mo man yung ginatunaan nga mautod ang kuryente Bombodan. O kung wala mapanghukas di kag ginumon-gumon gyapon, magadugang pagid sa kagumon sa paminsaron mo kung nagagumon-gumon nga daan paminsaron mo. Sakto gina Bombodan no. Ang iba ni tao ting magkagahangawa ginaiya Bombodan kapin pa kung permi ina nila ginalabyan ang inabi nga area nga madamo sa mga wires Bombodan. Nga mahambal naton spaghetti wars Bombodan. Okay. Yes, Bombodan. So diri kita sa tatlo ka mga rebels Bombodan no nga nakagraduate na sa ALS Bombodan. So ini partnership ini sa 2nd Infantry Battalion sa Department of Education, Department sa DepEd, Division sa Gihulngan City, kag Gihulngan City Task Force Bombodan. So ini to end local communist armed dokon na ini Bombodan LCAC man department ini sa nga LCAC Bombodan. So ining tatlo ka mga rebelde nag-graduate ini sila sa Alternative Learning System Bombodan nga programa sa Barangay Poblasyon Gihulngan City, Negros Oriental sa September 8, 2022 Bombodan. So ini okon ini nga seremonya nga mayara sang tema nga graduate ng K-12 masigasig sa mga pangarap at matatag sa pagsubok Bombodan. Congratulations ni sa tatlo ka mga former rebels nga naka-graduate sa Alternative Learning System Bombodan. Ini sila nag-surrender ini sila no sa aton sini katapos sa army at Bombodan ti maayo gid ang ila siniya nga nadangtan abangod nga naka-eskwela pa ini sila kag may posibilidad gid nga maka-obra ini sila sang maayo kag ma-providean nila ang ila sinitag sa tagsa ka mga pamilya Bombodan. Yes, Bombodan. So man no, padayon sa gihapon nga ang programa sinisang katapos sang army Bombodan ang pagpabalik sa mga NPA sa gobyerno Bombodan. Okay, salamat gid Bumbo Carla. Yes, Bombodan, amoy nag-report gikan sa patrol ni si Bumbo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent patrol number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Salamat gid Bumbo Carla May Defensor. Nabatyan nga report sa nga patrol. Ini may kaintanan sa mga kabiyanan sa sining ang spaghetti wires kag subuman ang pinakamang pusti dira sa nya siniko nga nagahililay ginatagaan naman sa aksyon ang delikado ni mga nagahililay nga kwan no naghililay lang ang mga pusti kay hinali man timingan kag matumba lang kag ikaw maigo hindi ka di pwede
sila nga anay ka. hindi niya panaguay masin ka nga ara na. Dali lang. Mag-isip lang sa guwan, panaguay lang. Pag matumba ng puste, tumba niya diretso si imo, no? Kag why niya nagapili kung sinong pagatumbahan. 19 minutos sa Banwa ang nakaligad sa takna nga alas 5. Diri sa ito na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Banwa, ang aton nga gobernador daw alang-alang pagid, no? Sige, contact man naton si Councilor Calao Puentevilla nga mo ang committee chairman sa Committee on Health, no? Kay ago di baluon naton kung bana may araman sang executive order nga ipapanaog si Mayor Albi Benitez ang kasunod man sa executive order nga ginapapanaog sa aton gobernador. Sige lang kung wala kasabat, okay na lang base aragin sa tuwa sang meeting, no? Kadungan man sa ginpagwa nga executive order sa aton nga gobernador kay ti dapat nga magkuan mo, dapat nga may ara sang masynchronize sa Banwa kung ano ang executive order sang probinsya nga amo man amangin executive order sang aton nga syudad sa Bacolod. Kay ang matabo sini, kung ara ka sa Bacolod, ti suksok ka face mask. Pagkagwa mo na sa boundary sa Bacolod, ngara ka na sa Bata area, makuha ka naman sa ibong nga face mask. Kay ti ang mandatory sa probinsya lang mo. Ang syudad sa Bacolod, kung para sa aton nga mga kautulan, sa aton nga mga tagpalamati, ang syudad sa Bacolod, Banwa, ari siya sa probinsya sa Negros Occidental pero wala sang jurisdiksyon ang probinsya sa Negros Occidental sa siyudad sa Bacolod kay may autonomy kita ya, no? Ang Bacolod naga-operate na bali sa iya ko galingon lang City of Bacolod, hindi kita dependent sa gobernador. May ara kita nga city mayor nga hindi nga separate ya sa gobernador. Di may arasang executive order ang gobernador, bilog yang nga probinsya. Limbawa, kung hindi ka kasaw magsuksok ng face mask, kung ara ka pa sa Talisay, pwede nga wala ka face mask. Pag sulod mo sa Bacolod, suksok ka na face mask. Pagwa mo naman sa Bacolod, nagdito ka naman niya pa, dulong na sa Bago City, pwede ka na hindi mag-face mask. Kaya hindi na mandatory. Di daw ka, kung sa gunting pa sa buhok, daw nagkambang. O dapat mapapanaog sa executive order si Mayor Bing Leonardia ti amo to bagulang sa communication amo ni Councilor Calao Puentevilla iyagi na payag nga wala pa, no, ang city mayor magkapagwa sang iya sining executive order. Ati pero mas mayo pag siguro kung may recommendation ini sa local interagency task force, no, lagim naman ang committee chairman sa Committee on Health sa siyudad sa Bacolod nga maghatag mabis ang recommendation considering ari now daw ginapakita naton diri sa Facebook live ang executive order nga ginapirmahan ni Governor Eugenio Bong Lacson sa nagligad pa ni nga Friday, no, nya ginpirmahan pero subong na ni ginapagwa mga kabayanan ang ining information ug ang ining executive order may kantanan sa pagsuksok sang face mask, no, diri sa probinsya sang Negros Occidental. 23 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5 diri sa aton nga pagpangalagad sa aton nga mga kuturan antes kita magtakop sa aton nga pangalagad di sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition, paibalo lang natin sa ato yung matag palamati nga padayon kita maka-experience gili sa mga pag-uulan-ulan ini bangod sang habagat, no? Ang ining laing panahon pero dito naman niya sa Northern Luzon ilabi na gid sa Batanes, no, dito niya ang may lain sang panahon pero diri sa aton diri sa ilabi sa probinsya sa Negros Occidental
nag-experience gyapon kita sa mga pag-ulan-ulan sa nagligad to nga Friday. Nagsaka ang tubig sa suba kay tungod man sang mabasko nga pagbubuo sang ulan dito ya sa kabukiran. Damo na gani nga makasiling kita nga kung kumpiyansa lang kita abing magsiling nga siya do kagamay man lang sa ulan diri sa Bacolod or diri sa pila ka mga area dito sa kabukiran baskog ng ulan. Di ko may ara kamo talabukon nga suba. Hindi lang kamo magpasayang-sayang nga mag-agi pa sa suba or magtabok. Kung nag-inulan to sa kabukiran, kay laban-laban gina nga hinaling nga magsaka ang tubig ulan. Ang ining bagyong si Inday mga kabyanan, hindi nato mapatyagan riya sa aton sa probinsya sa Negros Occidental. Mas labi ini siya nga nagabaskog samtang ara sa kadagatan sa nasilangan nga bahin, nasilangan nakatungdan daw nga bahin sang Taiwan. Subong abi nga adlaw sang Domingo kag ini siya ang nagadala sa mga pag-ulan-ulan. Amo ni siya ang ginatawag nga habagat kag nagbaskog pag ini siya nga kadala sa ulan sa pila ka mga lugar dito man sa Luzon. No, ang Batanes kag ang nakatundan nga bahin sang Southern Luzon maka-experience sang may kung masyado ka damol nga pag-ulan, may pulo pangilat kag pagpanaguob tungod ini siya sa ginabuga karon nga rain band ni Inday kag subong man sining habagat. So, tiya mo ning, no? Ang kagina sang aga, ang sentro sang bagyo nga si Inday, ang nasiplatan sa kalayuon nga 350 kilometros sa nasilangan or sa northeast sang Itbayat, Batanes. Makaluluoy lang ni mga kultura naton yung mga taga Batanes, mga ibatan. Kay sila lang ginipirmi ang ginawaswasan sang bagyo. Si Inday may maximum sustained winds nga nagalabot ini sa 155 kilometers per hour malapit sa sentro kag nagamadlos ini nga nagalabot sa 190 kilometros sa tag sa oras sa kag ang central pressure nga o kon ang ining sining kabaskugon mga kabyanan amo ni ang 190 kilometers per hour no ang iya nga pagbuyong bla. Sunod sa Pag-asa, hindi direkta nga magadala sang mabaskog nga pag-ulan si Inday sa pungsod pero hindi gyapon masaligan kay tungod sang habagat gani nga amo ni singko na nagtuga man sa mga pag-ulan-ulan. Kag sa pinakaulihing tansyar karon mga kabiran sa State Weather Bureau, Pag-asa, ang bagyo o kung mata sa bagyo, yara sa 350 km sa east-northeast sang Itbayat, Batanes. May kabaskugon ni siya nga maximum o kung mga kabiran may amo nang ang ginapayag sa Pag-asa nga kabaskugon sang hangin, no? 155 km per hour malapit sa sentro. Ang bangod sa sining bagyong si Inday, ang may aras ang gale warning man nga ginapagwa ang aton nga Weather Bureau sa northern seaboard sa northern Luzon, no, may aras ang gale warning. Basta may gale warning, way na dayon sang biyahe mga kabyanan. Hindi na ang Philippine Coast Guard magpasugot sa pagbiyahe sa mga sakayang pandagat. No, ilabi na gid ang mga magagmay nga mga sakayang pandagat. No, diri sa aton amo man na basta may gale warning, way dayon sang biyahe Iloilo, Bacolod. Kay magadulot ini sang mabaskog kag dalagko nga mga paghampak sang balod sa kadagatan, no? Ang sunod sa Pag-asa, ginalauman nga magagawa sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong si Inday sa maabot nga Martes sang aga o kon Martes sang hapon. Tiya mo na, no? Ang rason kung nga ang nag-inulan, ma-experience natin ang pag-inulan diri sa probinsya sa Negros Occidental, bago din mga kabyanan sa
bagyong si Inday kag ang hanging habagat. 29 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 5. Ginakulabos kita banwas ang oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Report Sunday Edition. Mag-updanay kita karon sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa pag karon sa gabi. Now kag dira kita siguro magapanamyaw naman sa aton mga maukod nga mga tagpalamati. Upon sa gyapon sa inyo Anchorman, ini si Bumbo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bumbo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito na ang isa sa mga weekly winners. Una, 1,000. ikadwa na hatag, 2,000. ikatatlo, 3,000. ikapat, 4,000. nag-ari ang imo sininga, Valdez Orocan. Thank you, Ged. Ako si Maria Rona P. Hardinico, sang Paraon, no, Talokbago City. Nagadawag ako sa sortie sa palengke. Week 5. Ang 4,000 pesos nga nabaton ko, iniidugang kapital sang mother ko sa iya nga Changi para mapadugang pagid sa iya kapital. Basta radyo, Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa maragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala mibuan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang sa kalipay ukon sa kasubo, sa kahamungayaan ukon sa kaimunon, sa maayong lawas ukon sa balatian, tubtob sa amon kamatayon. Ang pamilya karon. Ang pamilya isa ka bugay sang Dios, kag matahom nga bunga sang iya nga gugma. Apang ano ang nagkakatabo sa aton pamilya karon? Ang pamilya nga dapat kuntani mabakod nga sarandigan sang katilingban. Naging mahuyang nga bahin sang katilingban. Nga, ano ang natabo sa aton pamilya karon?
ang Pamilya Karon. Mayong adlaw kag malipayon nga pagpamati sa inyo tanan mga pinalangga ko nga mga abyan sa kahanginan. Kagyari naman kita sa aton programa ang Pamilya Karon. Ako sa gihapon ng inyo abyan sa sining aton programa si Sister Nina Lorilia sang Daughters of St. Paul. Kagkaupod man naton diri ang aton matutom kag maupod gid nga pari si Father Francis Perez, Kura Paruko sang Triumph of the Holy Cross Parish, Kamingawan, Bacolod City, sa paghatag sang laygay sa tagpadala sang ila kasaysayan. Welcome kag maayong adlaw, Father Francis. Maayong adlaw, labing hinigugma nga mga kauturan Kiso Kristo. Si Father Francis Perez sa gihapon, kag subong at the same time sa kay Sister Nina, aton partner sa aton programa. Isagid sa aton nga pinakadako nga ginatagaan sang importante amo ang aton panimalay sa sining aton nga programa ang Pamilya Karon. Magpadayon kita sa aton matahong nga programa para sa aton mga pamilya, ilabi na gid ang tagsa nga nagapamati sa sini nga programa kada semana. Aton karon tagaan sa atensyon kag panahon ang sulat ni Pete. Upod kay Pete kag sa iya bug-os nga pamilya, mga muyo kita. Umahigugmaon nga Dios namon, amon ginabayaw ang tagsa ka pamilya, ang aton mga amay kag iloy sa panimalay ang intensyon ni Pete. Amon ginatugyan sa imo pagtabang ang palaligban sa amon utod nga si Pete. Bendisyon ni ang iya katuyuan nga masunod ang imo dalan. Initanan amon ginaampo pagi sa imo anak nga si Jesucristo sa kaisahan sa Espiritu Santo, Dios sa tanan nga mga tuig sa mga katuigan. Amen. Aton karon pamatian ang pagsaysay ni Pete sang iya palaligban nga gindanggop man diri sa aton programa paagi sa isa ka drama. Pagahatagan dayon ini sang panugdaon ni Father Francis. Tawagan ninyo ako kay Pet, pero ang bugos ko gid nga ngalan Pedro Aurelio. Panganay ako nga anak nanday mamang kag papang. Medyo spoiled ako tungod eldest ako. Kag may 3 pa ako kautod. Ginatawag nila ako nga mamas boy tungod si mamang gidman ang gindak-an ko, tungod si papang isa ka OFW. Sa karon may asawa na ako kag 2 ka mga anak, pero wala siyang permanente nga trabaho. Amo ini karon ang akon kasaysayan. Sa pagsugod ko gid, ano Pet? Ano ining nabatian ko nga may ginapangaluyagan ka na? Ano, desidido ka na sa iya? oo mang. Dalawa't first sight abi ako sa iya eh. Abaw, mga sawa ka dayon. Hindi man dayon mang ay. Siyempre kilalahon ko pa sa iya. Kanti pagaluyag pa man lang ni. Pero kung sabto niya ko dayon, babala na ito na masunod dayon mang eh. Pet, anak, reminder lang ining akon ha. Paano mo siya buhion kung luyag ka na nga magpakasal sa iya? Kay wala ka sang permanente nga trabaho. Mapasugot ay hanina siya. Mang, hindi pa nga palang gauman ko. Tibuligan mo ko eh. O sino pa bing mabulig sa akon kung wala ka? Ay, ara man gid na iya ang bulig. Pero kinahanglan, responsable ka na. Kaya ang pagpangasawa, commitment ina. Kag kinahanglan, handa ka. Ikaw balay ang mga buhi. Hindi sa tanan nga tion, ara ako sa loyo mo. Kag abi kun ang asawa mo magsiling nga magpain ka mo. Ano lang na karon? Siguro sa umpisa dire kami ane sa imo mang eh. Pero kung makatipo na kami, siyempre, masiparar na kami sa imo eh. Kag siguro, makakita naman ako sila sa trabaho ko. Ate, sige Basta ang pagpangasawa, seryoso ina. Kag hindi lang na mahapos. May pagbago na sina ang inyo lakat sang kabuhi. Wala magkulang sa pagpahanumdum si mamang sa akon kung magpangasawa na ako. Kagluyag man niya nga papahamtang ako sa maayong pagkabuhi.
Wala gid man nagdugay ang amon relasyon sa nga kunobya, bisan nahibaluan ko nga hindi tanan sang pamilya niya buto sa akon. Tungod siring nila, ano ang ibuhi ko sa anak nila, kay wala man ako sang permanente nga trabaho. Pero naghimakas man kami sa nobya ko, kag nagpakasal kami. Kag ginuugyonan man sang tagsa namon ka pamilya, ining amon desisyon sa pagpakasal. Sa pagpadayon ko pagit. Runa, karon nga kasal na kita, dito lang anay kita maistar kanday mama nga. Dako man ang balay namon eh. Kag isa pa, para malapit man sa trabaho mo eh. Oti, ikaw ya? Anong plano mo? Mangita ka na sang obra? Para nga samtang wala pa kita sang anak. Makatipo na kita eh. At ihuugid lang eh. Gapamangkot manggani ako sa akon mga friends sa IT. Basi may bakante sa ila. Di siring nila, i-contact lang nila kuno ako. O sige ah. Basta saligan ko ng ginhambal mo ha. Madasig ang pagligad sang panahon, pero wala gid ako makakita sa maayo nga trabaho. Sa balay lang ako nagatrabaho, kag nagabaton sa mga repairs sa mga gadgets, kag sa iban pagid nga mga technology. Tubtob karon, wala ko pagid matuman ang ginsaad ko sa akon asawa. Kag tugod maayong iya trabaho, siya ang halos nagabuhi sa amon. Nahuya man ako pero wala gid sa makita nga maayo nga trabaho. Kun kaisa, gasalig gihapon ako kay mamang. Kag siringgani sa iba nga paryente sang asawa ko, ako kuno ginasagod sang asawa ko. Diin man abi ako makuha. Karon, duha ng bata ko. Kag ako gihapon ang bilin sa balay agud sa pag-atipan sa amon kabataan. Akon gid ginalauman ang inyo guys sa sining akong sitwasyon, Padre. Kag salamat gid sa inyo programa, ang pamilya karon. Ang tagpadala, Pet. Aton nga tagaan sang kabuhi ang palaligban ni Pet o ni Pedro nga sa diin siling niya sa iya kaugalingon spoiled pa siya. At the same time mama's boy, no? Ano magsiling kita karon niya nga mama's boy. Di daw kay nanay kagidya iya, no? Which is ginako man sa aton niya ni Pet nga ti mama's boy siya kay nagdako siya kay mama niya kay si tatay niya iya OFW. Overseas Filipino contract workers. Kaya posible nga waay siya ng dako sa paginakop sang amaynon nga paghigugma kag subong man amaynon nga kainit sang iya nga paginakop bangod kay ara siya kinanay niya. So isa man ini sa mga bagay nga sa diin aton nga ginatalopangod subong ang madamo bala naton kag ang overprotected nga mga pagpalangga sang aton nga mga ginikanan sa aton nga mga kabataan. Kag may mga tinion kon kisa nga sa diin bisan ang ginikanan hindi nila luyag iya nga magpangabudlay ila kabataan kay base kon magmasakit o kon bisan ano pa dira kag dason sa siling ko na ang word nga overprotected sa mga ginikanan kun ang mga lalaki kalabanan gid iya ginatawag nga mama's boy o kon ginasiling ganit sa imong expression nga mga greenhorn. Na amo na ang isa sa mga opposite sang mama's boy nga ti nagdako sa idalom sang patadyong ni nanay kag ano pa tanan nga mga desisyon ara kay nanay kag pagkatapos bisan ang ila kaugalingon waay na sila iya sang ginatawag naton nga direksyon kon indi si nanay ang madesisyon sini, no? Kanami man sa imo ang Iloy, no? Kay ti ka ang imo ang dialogue ninyo bala nga duha, no, Pit? Kag ni mama mo, inang ka nami, kay da ka kalma kay mama mo, kag ti may ara man siya galing nga sense of humor, nga amo na gani, nga ti nanutara niya siya, ti basi may nobya ka na, o kung basi, yes, o basi kung may nobya ko, kag basi mga asawa na ko, no, amo na, no, kag kanami man bala, no, na Pit, sang reminder sa imo ni mama mo, nga panumdumon mo gid Pit, nga ang pag-asawahay, permanente ini, nga pag-updanay. O galing subong, nahibaluan ko iya nga way pa ikaw sang trabaho. Gani, ti kung ang pangasawa ka na karon niya iya, ti anong buhaton mo karon, no?
Sino ang masagod sa imo nga pamilya? Ti kanami man sang sabat mo pit, no? Nya ti nay sa imo yes, kay mamas boy mo. Ti way ka sang obra kag kadamo gid bala sa mga pareho sini. Hinigugma ko nga mga tagpalamati nga kadamo sang aton nga mga may pamilya na may tungod na sa pangabuhi. Ina ang isa ka term sang tinaga nga may pamilya na may tungod sa pangabuhi. Nga ang number 1 kuntani nga requirements kun magpangasawa ka na gidman kag magpamana ka gidman, kinanglan kabalo na kamo magtindog sa inya kaugalingon nga tiil. Ano ang buot ko sing ganon dira? Every time kung maghimo ako sa akon nga canonical investigation, kag canonical interview sang mga kalaslon, labing hinigog mga kauturan gina ay make it a point per megidya. Kay ti mga sawa na kamo, magpalamanan na kamo, kinanglan kabalo na kamo magtindog sa inyo kaugalingon nga tiil. Kag pagkatapos, kinahanglan nga ti responsable na kamo sa pagpatindog sa inyo mismo panimalay nga hindi kay ang inyo nga mga ginikanan amo ang magasalo sining obligasyon inyo ini nga duha sa labton. Gani agod nga maka pangabuhi kamo nga kamuhanon private as mag-asawa, bisan gamay lang nga balay, dapat nga may ara kamo. No? Isa gid ina. Now, kanami gid sang imo nga pet, kanami isang imo nga mama, no? Nyati, sino karon ang masagod sa inyo, kaway ka obra? Ano mo karon ang pamilya mo kung may kabataan ka na, no? Nyati nay sa imo plangga mo kami, plangga mo ko, no? Di kanami man kati siya siguro primero pwede pa na yaya pero astasan no? Kag ti amak nimo ang siling manimo gani pit kay mama mo nga ti nya ti kung mag-asuhay ka mo, ti dira lang kamo anay matiner sa balay kay ti kadako man sa inyo nga balay kag ti natural pagkatapos adto, no? Nagpangasawa gid man. Pero ginhambalan kagid ya sa imo nanay pit nga ti commitment, yes, tuod-tuod gid man. Kung may asawa ka na, kinanglan nga kabalo ka na makahibalo tindog sa imo kaugalingon nga tiil, no? Gani siling si nanay mo, nya seryoso ka na gid bala? Na, amo na. Seryoso ka na gid bala? Kanami sina nga tinaga bala mo pit sa kay mama mo nagalin seryoso ka na gid bala? Di mo na, natural, sa lipot ng istorya, to make the story short, natural, nakapangasawa ka. Kag, ti mo man ina, ang promisa ni mo sa imo iyang asawa, nga ti mangita gid ikaw sang obra, no? Kag, amo man ina, nga siling ni mo, kay basi kung may bata na kamo, ano na karon? Wala ikaw sa trabaho, kag, maayo ang trabaho sa imo asawa. So, ginsiling diri nga ti ginkasugtan man sang bugos nga pamilya. Apang daw kailagid sang obra sa imo, pero tiway ka man niya sa pihak sang imo posible iya nga kalanubo sa imo nga panghuna-huna pit kay ang tanan-tanan halin kay nanay, tanan-tanan tawgon si nanay kag ang kinanglanon sa nanay. Pero nagtinguha kagid iya nga sa bisan ano nga mga pamaagi makatrabaho ikaw, bisan mga kung ano ay lang makuti-kuti mo dra nga kung ano na nga sahi iya sang obra nga makakwarta, mas maayo na ina, no? Ti amo man ina ang imo nga promesa sa imo nga asawa pet, no? Nga titingwaan mo gid iya nga malip up mo sila bilang paimo pamilya. Ugaling siling nimo kabudlay gid. Daw ay gid pagyapon ikaw nakakita sang maayong palangitaan kag subongan maayo nga obra. Ti imo man ginhambal sa imo asawa ina. Kag ti way pagyapon ina kag siling sa imo asawa ginasaligan ko ina. Ti kanami sinapit nga tinaga sa imo nga asawa, no? Honorable. Ginasaligan ko ina. Ti abipit karon kon daw ay kagid sang makita nga expectation sang imo nga asawa nga makabulig sa iya. May mga higayon bala, labing hinigog mga tagpalamati sa mga mag-asawa, kag sa nagaplano pa lang nga pag-asawahay, no? Panumdumon gid ninyo ini, nga ang tinaga nga competition,
may mga higayon sa pag-updanay sang duha ka mga mag-asawa nga ti nagaabot iya ang isipay na sa ilang nga pagpangabuhi. Isipay sa kita. Kagamo man ini nga ginasiling ko sa mga kalaslon sa mga mag-asawa, siling ko avoid competition sa inyo nga pag-asawahay. Masin karon ti kay mas dako ako ani parehas ni kay maayo ang trabaho sa imo asawa yapit. Ikaw iya medyo nubo gawa ang imo yang income. Diba si karon masiling karon niya magabot ba lang maglalisay ka mo no sa asawa mo. Ya ti kida mas dako ako niya nga kita sang sa imo. Mas dako ang income ko iya sang sa imo. Ti ikaw ya ano na ti amo na iya. Isipay na. Tumbuyanay na. Competition na. So usaron ko ang tinaga nga compete. C-O-M-P-A-T-A. No? Compete. Hindi ang pag-asawahay, hindi niya competition sa negosyo. Hindi niya competition niya, ti ang imo iya, subong niya akon ibili iya, kayo dako ang akon nga kapital iya, ti panubuan ko niya, agod nga perdihon ko tong tiyanggi sa piyak, kung ang iya to iya, 50 iya, ibaligya ako ding akon 45, kay may pahanunot pa ko iya, ti kundi ang mga tao makadto sa imo. Kag dira naman bakal, may hawat bang di makapiso subong at simpo ay, ti kaya mo nang imong attitude iya, to compete agod nga magguba ang iya to iya nga negosyo sa piyak, way na to sa mabakal, kundi pututikoy siya. Plus pagidiyakon, ginautangan siya to sang iban nga way bayad-bayad, na amo na siling nakon, ang pag-asawahay, hindi ini competition. Kung ano ang kakulangan sang isa, dapat nga tabunan sang isa. Amoy na, from the word compete, again ha, C-O-M-P-A-T-A, palihog. Pagkatapos ang C-O-M-P, butangi sang L, to make it complete. Na, again ha, after sang P, dugangi sang L, agod mahimo nga complete. Kung ano ang kakulangan sang isa, kumplitohon mo ini, kay para sa akon ang L nga ini, after sang P, then add E-T-A, is a sign of love. Na, amo inang L. Ti amo ina nga ginapangulbaan nimo subong pit, no? Kay primero ginako nimo iya nga mamas boy ikaw, spoiled ikaw. Waay ikaw nagdako iya sa luyo ni tatay mo kasi tatay mo iya OFW, overseas Filipino workers, sagwa, no? Kagamo ina nga ang tanan mo nga giho, mama, tanan-tanan mo nga desisyon, mama. Mas maayo ka nakadesisyon ka nga magpangasawa, no? Damo iya sa mga mamas boy pit nga nagabulagay. Nga ahaw, bangod kay ginpadako sila ni mama nga ti mamas boy may asawa na siya sa kay mama pa niya mahulid gihapon. Maayo bala na pit, but ako niya congratulations. Siling mo spoiled ka, mamas boy ka, pero nagatinguha ikaw. Nga hindi ka na permi magdepende sa imong mama, kay ti may asawa ka na. Kag ti magabot ang tsimpo nga kon may bata na kamo, ti amo ina ginatinguhaan mo, nga ang expectations ang imo asawa nga sa ligan niya ang imo promesa nga mangita ka sang obra, himuon mo ina. Abi mo, pet, sang sa seminaryo pa ko bala, may grupo-grupo kami da sang una nga kasadya na sang grupo sa seminaryo sang una. Kag may drama-drama gani kami sang una da yang nga gintig-uluhan sang isa ko man ka classmate nga way ko na nagwa na sa seminaryo, hindi ko lang panghingalan ng iya ngalan ha. Ang iya to nga title sang iya nga drama, kaayo gito sa iya mo, ang tatay kong kalbo. Mga kalbo, nga kapamati, mga tatay, no? Amoy inang title sang iya nga drama, nga amon man nga drama-drama sa seminaryo sang una, kag amon na sa ila, siling niya, kailangang marunong ka sumayaw at kumanta, kay kun hindi, lalangawan ka. Di kanami sini, pit, ginosar ko ini nga tinaga, magsumikap ka, kay kun hindi, lalangawan ka. Magtinguha ka,
Kay kung hindi mo gani pagtumanon ang imo promesa sa asawa mo, hindi kay lalangawan ka, kundi bayaan ka. Diin ka subong pit. Sunod-sunod ka lang kay mama mo as mama's boy, as spoiled. Na? Congratulations, nagatinguha gid ikaw. So sa mga mama's boy nga nagapamati subong, nga mga soltero na, pero may gatas pa ang baba, bugtaw. Amo na siling ko sa nagligad nga programa, hoy, gising, bugtaw. Pangita sang pamaagi, agud masaguran ang pamilya, kag subong man agud nga mangin successful ang inyo nga pag-updanay, kag mangin bright ang future sang inyo nga mga kabataan. Tubtob na lang kita diri, no? Si Father Francis Perez sa gihapon, po naton si Ray, ang aton technician, si Sister Nemia, kag sini nga istasyon mismo. Nagapasalamat gid sang inyo nga pagsuportar, sa inyo nga pagpamati, kag subuman sa inyo nga pagpadala sang inyo nga sulat. Nagaimbitar ako sa pagpadayon sini, kag sa wala pa, makapadala sang ilang nga mga sulat kag palaligban sa pangabuhi. Do it now. Tagaan naton niya sa kabuhi, kag aton nga komentaryohan for the good kag sang palaabuton sa ulihi. Father Francis, nagatamyaw kag nagapaalam. May God bless us all. Madamo gid nga salamat, Pete, sa imo pagpadala sang imo kasaysayan kag sa imo pagsalig sa aton programa. Kabay nga sa dalayon, matun-an man nimo ang magtindog sa imo kaugalingon nga tiil kag mapamatud-an sa imo kaugalingon nga ikaw may kinaiyaman kag kinasarang sa pag-improve sang imo kabuhi kag sang imo pamilya. Diskubriha ang imo mga kinaiya kag palambua ini, sugod sa magamay nga tikang hasta makita nimo nga dako ang imo ikasarang sa paglabot sang imo tinutuyo. Kaglabaw sa tanan, maghandom ka para sa imo kaugalingon kag para sa imo pamilya. Kay sa imo paghandom, diri magasugod ang tanan. Kag salamat man Father Francis sa imo panugdaon sa palaligba ni Pete. Kabay nga nakabulig ini sa iya current situation kag nakuha niya ini sang kusog agud himuon ang makapamaayo sa iya kag sa iya pamilya. Kag sa aton mga tagpalamati, kabay nga nakuhaan man ninyo ini sang leksyon. Sa aton pagpangamuyo para sa pamilya, aton gid iupod ang intensyon ni Pete, subong man sa mga kauturan naton nga may kaangay sini nga eksperyensya. Pangamuyo para sa pamilya. O mahigugmaon nga Dios kag Amay namon, bendisyon ni ang mga pamilya nga may kabalaka sa katungdanan, kag nagahimud-o sa pagtuman sang imo kabubuton, kas sa pagbalay sang amon pamilya, ang puluy-an nga simbahan. Katulad sa Sagrada Pamilya sang Nazaret, kabay nga mangin sentro ini sang amon pagtuo, paglaom kag paghigugma. Ang pamilya nga mapinangamuyoon kag matinuohon, agod ang paghidait magluntad sa tunga namon, kag mangin malig-on sa pagbalay sang imo ginharian diri sa duta. Tuytuyi ang amon kabuhi o Diosnon nga Amay. Iwagi kag ubayi ang amon pagpanglakaton, kag saktagon ang tanan namon nga hilikoton. Amon ginatugyan nga may pagsalig sa imong grasya ang mga pagtilaw, kahul-anan, pag-antos kag kalipay sang amon kabuhi. Kag ang tanan nga mahanabo sa amon pamilya, kag sa tanan nga pamilya sa bug-os nga kalibutan, sa pagbulig sa Sagrada Pamilya ni Jesus, Maria kag Jose. Kabay nga ang bugay sang paghiliusa kag pag-isa, kag ang bendisyon sang mahal nga Dios, upod sang iyang anak nga si Jesucristo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, magpabilin sa tagsa ka pamilya, karon kag sa gihapon. Amen. Without Christ, life has no meaning. Without God, life is miserable. There is nothing more valuable to be given to this poor, proud world than Jesus Christ, the way, the truth, and the life. Come, join the daughters of St. Paul in a life committed to following Christ, the Master. For more information, please contact Daughters of St. Paul Bacolod, 29 Corner Henares, Hernaez Streets,
6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. Or Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Cellphone number 0943-5410-771. Each one of us has the right to live. Why destroy life? Don't take away my life, Mother, let me live. You know it isn't right to stop me being born. God wants us to live. He wants us to live in Him. Do you want to live? Live in God and let others live. I want to live my life, Mother, you will see. When you look at me and you hold me in your arms, you'll fall in love with me. A message from the Daughters of St. Paul and this station. Akon gid ginapasalamatan ang tanan naton nga tagpalamati kag tagdumalahan sini nga istasyon sang radyo. Subong man ang tanan nga nagbulig agud ini nga programa mapalayag sa kahanginan. Ang aton mga collaborators kag benefactors. Tubtob na lang anay kita diri mga utod kag magabalik kita liwat sa masunod nga semana sa aton programa ang Pamilya Karon. Sa amo gihapon nga takna kag istasyon sang aton radyo. Kabay nga ang bendisyon sa makaako magpabilin sa tagsa ka miyembro sang aton pamilya. Amen. Ikaw lang ang aking ibigin, Ang Pamilya Karon. Isa ka programa nga ginadulong sa mga madre sang Daughters of St. Paul. Kung luyag ninyo nga magpasakop o kung para sa inyo mga mensahe, ipadala lang sa sining address: Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. O kung Daughters of St. Paul, Bacolod, 29 Corner, Hernais, Henares Street, 6100 Bacolod City. O kung magtawag sa telephone number 433-1648 o kung mag-text sa 0943-5410-771. Kag iniman sa pagbuylog kag pagbulig sang aton simbahan sang dioceses, agud sa paghatag sang dako nga importansya sa pagkatungganon sang isa ka panimalay nga labing importante, ang bahin sa pagpasad sang Kristohanon nga simbahan kag katilingban. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong
Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 13 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang gabi. Mayang gabi syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sa Bombo News and Views Sunday Edition. Adlaw naman kita sang Domingo, petsa 11 sa bulan na sang Setyembre sa ning 2022. Kagkaroon para sa ato niya Bombo Radyo kag Star FM Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 105 kaadlaw o kon 105 days to go before Christmas. Kakaroon kadto na kita sa mga asato na nga mga headlines para sa ato nga top story of the day. Pagsuksok sang face mask sa outdoor spaces sa bilog nga Negros Occidental, optional na. Samtang sa ato naman nga balita, lokal opening salvo sang Bacolod Mascara Festival 2022 patigayunon sa Setyembre 30. Magadaog sa street dance competition makabaton sang 1 million pesos. Negros Occidental Government may partisipasyon sa Bacolod Mascara Festival 2022. 39 anyos nga casual employee sa Office of the Provincial Agriculturist ang Negros Occidental nag-viral matapos nangin ring bearer sa kasal. Avid fan kag item collector sang British Royal Family nagakalisod sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Sa ato nga balita national, President Ferdinand Marcos Jr. nagpalabot sang pagpakigunong sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Technology innovations ginpasalig ni President Bongbong Marcos nga makalabot sa ordinaryo nga mga pumuluyo. Online application para sa educational assistance ang program sang DSWD ginseraduhan na matapos nalabot ang 2 million nga kota. Sources sang lapnagon nga test cam sa Pilipinas ginapatihan nga nagikan sa abroad. Sa balita international, UK Prime Minister Liz Truss nag-aakon pag-updan si King Charles III sa paglibot sa Britanya bilang pagpanguna sa national mourning para kay Queen Elizabeth II. Papua New Guinea gintayog sang magnitude 7.6 nga linog kaina sang aga. Sa balita sa hinampang Alex Yala naghimo sang maragtas matapos nangin 11 nga Filipino nga nakakuha sang US Open Junior Girls Singles crown. Balita sa entertainment, throwback photo sang former PBA player nga si Doug Kramer. Nagpapatuod nga carbon copy sini ang 13 anyos nga bata nga si Kendra. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 ang gabi. Kagamuyad tumakabombo nga ito nga mga headlines. Karon sa ilo nakita sa ito nagapanguna mga balita. Upod sa inyo, mga tag-balita. Bombo Glory Faith El Shario. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo nakita sa aton nga top story of the day. Nagpagwa na sang executive order si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson natuoy sa optional nga paggamit sang face mask sa mga outdoor spaces kay nasang agayin pagwa sang gobernador ang executive order number 22-45 series of 2022 nga nagaunod sang guidelines para sa pagsuksok sang face mask sa sulod sang territorial jurisdiction sang provincial government. Ini ang aplikable lamang sa Negros Occidental bangod wala pa nakapagwa sang kaangay nga EO ang Bacolod City. Ang optional nga pagsuksok sang face mask ang ginpatuman lamang sa outdoor spaces samtang nagapabilin nga mandatory ang pagsuksok sini sa indoor spaces. Kasubong man nga mandatory gihapon ang pagsuksok sang face mask sa mga ospital kag iban pa nga medical facilities. Magapangatubang naman sa nakakaigo nga administratibo kon criminal sanctions ang mga magabaylar sa face mask policy santo sa nakapagkit sa executive order. Ang executive order number 22-45 ang ginpermahan sa Setyembre 9, 2022 apang ginpost sa Facebook page ng provincial government kaina alas 8 sang aga. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 sang gabi. Kagkaroon sa ilo nakita sa ito nagapanguna nga balita lokal.
Ginpahayag sang Festival Director sa Bacolod Mascara 2022 nga magapatigayon sang opening salvo sa pagsugata sang bulan sa Oktobre, samtang 1 million pesos naman ang mga baton sa magadaog sa Mascara Street Dance Competition. Suno kay Atty. Pinky Merano Ocampo. Sigurado na ang pagbalik sang selebrasyon kung sa diin sila magapatigayon sang opening salvo sa Setyembre 30 sa Bacolod City Government Center o BCGC Ground tubtob sa countdown sa pagtungtong sang Oktubre 1. Ang Bacolod Mascara 2022 ang patigayunon humalin Oktubre 1 tubtob 23 kag matunga sa 3 kabahin. Magapatigayon man sang Mascara Ride, isa ka fun ride nga magaumpisa sa BCGC kag magalibot sa pila kabahin sang syudad sa Bacolod. Ang una nga semana ang patigayunan sang Mascara Olympics nga pagalakipan sang nanarisari nga mga sporting events nga hindi lamang pasakupan sang Bacolodnon kag Negrosanon, kasubong man mga humalampang gikan sa iban nga bahin sang Pilipinas kag sa luwas sang pungsod kaangay sang Malaysia kag Japan. Magapatigayon naman sa mga trade fair kag trade shows sa ikaduha nga semana kag iban pang mga sporting events nga hindi matapos sa unang nga semana. Natalanan naman sa ikatatlo nga semana ang culminating activities nga ginalakipan sang Miss Bacolod Mascara, Masquerade Ball, Electric Mascara, Street Dance kag Arena Competition. Nagalaw ang mga ini nga magadangat sa masobra 2,000 ang mga partisipante sa sporting events. Samtang patigayunan ng Miss Bacolod Mascara sa University of St. Lasal o USLS Bacolod, ang Masquerade Ball ang patigayunan sa SMX Convention Center. Samtang paglaom sports complex naman ang Arena Competition. Patag naman ni Ocampo nga ginakonsiderar man nila ang trapiko sa pagpatigayon sa street dance competition bangod ini ang pagalakipan pa sa mga float parade. 13 ka barangay ang makigbahin sa Electric Mascara, samtang 17 naman ang nagpadala sang letter of intent sa pagpasakop sa street dance competition. Pasalig ni Ocampo nga subsidize sa mga partisipante kung sa diin ang mga partisipante sa Electric Mascara ang makabaton sang 300,000 pesos, samtang 500,000 pesos naman ang sa street dance competition nga magagikan sa Bacolod New Home Foundation. 1 million pesos naman ang natala ng presyo pa ako nga premyo para sa magadaog sa street dance competition. Patag sini nga ginpadakuan ang budget. Bangod daminado man ang mga ini nga dako ang ginmahal sa mga balaklon. Ang aton October, gin-divide din naman into 3 parts. So first week, we will have our Mascara Olympics. And then ang second may mga trade fair kita, trade shows. And then ang third week, ang culminating activities, we have the Miss Bacolod Mascara, we have the Masquerade Ball, Electric Mascara, and then ang aton street dance and arena competition. Ang kabayan sa pagpayag ni Atty. Pinky Merano Ocampo, ang Festival Director sa Bacolod Mascara 2022. Samtang magluwas sa syudad sa Bacolod, may partisipasyon man ang Negros Occidental Provincial Government sa paghiwaton nga Bacolod City Mascara Festival subong nga Oktubre. Patag ni Atty. Pinky Merano Ocampo, Festival Director sa Bacolod Mascara 2022, Ngagluwas sa mga kiosk nga igahamtang sa nasari-sari nga mga lugar sa syudad sa Bacolod. Magapahamtang man sang kiosk kag magaorganisar sa mga events ang provincial government sa panaad sa Oktubre 10 tubtob 15. Sa karon nagapatigayon na sang paghimo sa panaad para sa mga pagagamiton nga kiosk kag indi kaangay sadto nga kada local government units o kon LGUs ang pagtukod sang kiosk. Ini ang paghimuon nga by district agon nga makita ang pagbuligay sa mga local government units. Nakadepende naman sa distrito kung ano nga event ang ilang nga patigayunon sa nasambit nga petsa. Ginapakamaayo man ni Ocampo nga nagatrabaho hand on hand sa Antay Negros Occidental Governor Eugenio C. Bong Lacson kag Bacolod City Mayor Alfredo Albi Benitez. Sa syudad sa Bacolod magatukod sang kiosk sa Bacolod City Plaza, Bacolod City Government Center, o kon Bacolod City Government Center grounds, kasubong man sa Baywalk, apang sumugod sa Oktubre 21 tubtob 23, magatukod man sa pila ka mga dalanon sa syudad. Panugyan naman ni Ocampo nga magpadulong sa Mascara Office sa second floor sang Negros Residences kung luyag chekyaron kung may bakante nga pwesto para mapahanugutan sa pagtukod sang kiosk. May carnival naman nga itukod sa BCGC o kon Bacolod City Government Center kay sa likod sa Pope John Paul II Tower.
Sa province, ang usual nga ginaobra nga may mga different kiosks nila. Subong ginapang tinluan na to nila ang ilang area. Kung ano gusto nila, fest sila, eat all you can or whatever or mapashow sila. Amo tong gin-suggest namon nga we will do it by district per day naman sa ila. Panaad will only be on for 1 week. It's going to be on October 10 to 16. Si Attorney Pinky Mirano Ocampo ang Festival Director sa Bacolod Mascara 2022. Samtang ipakigbahin man ni Ocampo nga nagkumpirmar na si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag pamilya sini sa pagtambong sa Bacolod Mascara Festival apang wala pa sang ipakigbahin nga PETSA. Nagkumpirmar man si Vice President Sara Duterte apang pag-check karon pa sini ang calendar of activities kung sa diin nga event magatambong. Magluwas sa pamilya sang presidente kag vice presidente. Nag-imbitar man ang syudad sang pila ka mga senador kag sa karon ginahulat pa ang finalist agod nga mapreparahan ang ilang nga seguridad. Malauman man ang mga sports icon nga Sanday Efren Bata Reyes kag Django Bustamante. Kagiban pa nga mga personalidad sa sports industry sa pagtambong kag pila ka mga celebrities kag singers. Patag ni Ocampo nga gintunga nila sa 3 ka events kag sa nanalisari nga lokasyon ang Bacolod Mascara Festival agod nga mabahin-bahin man ang mga visitors kag hindi magdugok sa isa lamang ka lugar. Ang Bacolod Mascara Festival ang may tema nga balik yuhom nga nagatuyo nga ibalik ang yuhom sa syudad sa Bacolod kasunod sang 2 ka tuig nga ginkanselar ang pagpatigayon sang event bangod sa COVID-19 pandemic. Na-confirm na President Marcos arriving, but no exact date pa kita. Wala pa sa amon ang fixed nga date kung diin sila gusto makadto. We also invited VP Sara and confirm man siya, but check ya ang aton na calendar of activities also kung diin man siya ma-attend na event. Si Attorney Pinky Mirano Ocampo ang Festival Director sa Bacolod Mascara 2022. Samtang ginlaragway sang casual employee sa Office of the Provincial Agriculturist o OPA sa Negros Occidental ang nanging journey sa niantis na kasulod sa provincial government. Apesa nga ini ang 3'6" lamang ang kataason bangod sa dwarfism. Sang damlag lamang si Andre Servo, 39 anyos residente sa syudad sang Talisay, ang nanging viral matapos nga siya ang nagtindog nga ring bearer sa kasal sang iya nga best friend. Sunod diri siya nakatapos sa kurso nga Associate Computer Engineering Technology sa University of St. Lasalo kon USLS Bacolod. Samtang matapos makagraduate siya, nagsunod naman sa iya ginikanan kag kauturan nga yara sa Dubai kay nagtrabaho sa amo nga pungsod sa sulod sang 4 ka tuig. Aminado ini nga nangin mabudlay para sa iyang pagpangita sang trabaho sa Dubai. Bangod sa reservation sa mga kumpanya, gani ini nagtrabaho lamang sang part-time sa design interior. Sa nasabit nga part-time man ini mas na-involve sa trabaho sa draftsman nga amo man sa karon ang iyang trabaho sa OPA. May pila naman ka nagpahayag diri nga mahimo yara sa Pilipinas ang iyang destiny. Gani matapos magpauling iyang mga ginikanan sa Negros Occidental, gilen man ini nga nag-upod kag diri na nakasulod sa OPA. Pahayag pa sini nga wala inin naka-renew sang 2019, gani siya ang napalo sa casual employee sang probinsya kung sa diin siya ang ginpanugyanan nga magkuha anay sang civil service exam. Gilen man ini nga nagkuha sang exam tubtob nga nakabalik sa trabaho sang 2020. Aminado ini nga may iban nga nagalantaw nga sa ila nga lain sa normal, apang kaangay nga normal na ini para sa iya. Dugang pa sini nga siya ang nakasulod sa provincial capital, hindi bangod siya ang persons with disability o PWD, kundi bangod sa iya nga credentials kag skills. Nagapati ini nga wala sang matabo kon magpaluoy-luoy na lamang, apang wala man sang ginabuhat bangod magapadayon gihapon ang kabuhi, magdrama man o kun hindi. Panindugan sini nga pisar sa diferensya, dapat nga magbato kag makigkompetensya sa kaugalingon nga ikasarang. Dugang pa sini nga madamo sang bugay sa palibot nya kinahanglan lamang nga pangitaon, gani wala sang rason nga mangin negatibo. Suno kay Servo, siya ang kabahin man sa isa ka hip-hop dance crew sang kolehiyo. Sa piya kabahin ginpayag man sini nga best friend sini, humalin sang elementary to college ang ginkasal sang damlag lamang kung sa diin siya nagtindog nga ring bearer. Sunod din naglahog ini sadto nya kon magpakasal ang abyan siya ang kuhaon nga ring bearer nga iya man nga gintindugan. Alala tanan nga grasya ginatag sa palibot mo. Kinahanglan mo lang sa pangitaon, kinahanglan mo lang maninguwa, kinahanglan mo gid nga pagabudayan para makita nang sa nga worth na ang ginapangayo mo para gid sa imo. Kaysa magpangoy-ngoy ka lang sa igad, pangluoy-luoy, wala may mabulig sa imo, kundi lang og gilingon mo, mo ginasa.
Ang kabayan sa pagpayag ni Andre Servo, ang casual employee sa Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental. Ginpahayag sa isa ka avid fan kag items collector nga may kaangtanan sa royal family, partikular na kay Her Majesty Queen Elizabeth II, nga dako ang kasubo sini sa pagtaliwan sang longest reigning monarch sang Biyernes sang kaagahon oras sa Pilipinas. So kay Rodney Ignalaga, o kung Rodney Ignalaga, ulihin na sang mag-sink in sa iya nga pensar ang pagtaliwan sang reyna. Ginpakigbahin sini nga samtang niya sa break sa trabaho, nakita sini ang update nga ginpatawag ang tanan nga katapos ng royal family may kaangtanan sa health condition ni Queen Elizabeth II. So kay Ignalaga, didto pa lang na alarma na ini bangod ko nagabalatian lamang, hindi naman ginakailangan nga ipatawag ang tanan nga katapos ang royal family bisan pa ang yara sa malayo nga lugar. Dugay-dugay man sini nga gina-refresh ang iyang Facebook ug nya bantayan ang update sang Buckingham Palace tubtob nga ginkonpermar ng kamatayon sang reyna. Wala man sini gilayon ginbatsyag ang hitawo apang pagdangat sa iyang nga balay didto na nagtula ang iyang nga luha. So kay Ignalaga, early 2000s, sang siya ang nagpadulong sa iyang lola sa United Kingdom. Masami ini makakita sang update na tuhoy sa royal family, gani nakuha sini ang iyang interes. Humalin sadto, siya ang kaangay nga na-obsess na sa mga pagkabutang may kaangtanan sa royal family kung sa diin naga-cut out sini sa mga article sa news magazine, gin-follow online ang ila aktibidad, kagbisan ang mga kagamitan sini nga mayara litrato nga nakatatak sa royal family. Ang pinaka-gin-idulo sini amo si late Princess Diana, kag ikaduwa si Her Majesty Queen Elizabeth II. So diri ang reyna ang may flexible nga personality, nga bisan sa ano pa nga kontrobersiya sa ila pamilya, nagakaapektuhan lang ini sang makadali kag gilayon man nga naga-move on. Isa man sa attraction sini sa reyna amo ang bangod ini ang wala sang line of succession. Apang wala sa iya ginpasa ang trono bangod sa pila ka mga issues sang eldest. Sa piyak nga bahin hindi naman ini konporme nga si King Charles III anang ginhari bangod mas luyag sini nga ipasa na lang direkta sa subang sini nga si Prince William. Ini ang may kaangtanan man sa nangin divorce ang hari sa idolo sini nga si Princess Diana. Bangod sini si Ignalaga ang nakigbahin man sa international group nga nagpadala sang appeal nga ipasa kay Prince William ang korona. Ini bangod si Prince William ang gintuloan ni Princess Diana kag nalantaw sini nga nakahibalo sang sitwasyon sa mga commoners. Apang sa piyak nga pagpamatok, aminado man ini nga wala sila sang mahimo bangod sa ang royal family ang nagasunod sa rules of succession kung sa diin ginalauman na lang sini nga magasunod sa banas ni Queen Elizabeth II ang pagpamuno ni King Charles III. Sa interest ko, until such time nga na-notice na nag-obra ako sa cut-out, sa gagunting na ko ginalantaw, gina-research ko na siya sa internet, gina-follow ko na ang mga news online, like as nga nag-vote na lang ang interest ko bala. Mga 2 o'clock or 3 o'clock ng kaagahon, nagwa na nga system na. Then, pagtuli ko sa balay, pwede ko na nagado ka bloom pala. Nag-art na supo. Then, sige ko nga browse sa walker sa Facebook, Si Rodney Ignalaga, ang avid fan kag items collector may kaangtanan sa royal family. Samtang nagbunga ang kabudlay sa mga entry sender sa paghimo sa mga entry sa gudihulog sa drop boxes matapos nga magabutan nga tagdaog sa week 6 sa nginanswerte sa palengke sang Bombo Radio kag sang Star FM. Nagabutan bilang first prize winner si Edna Lumagsaw sang Zone 4A Talisay City, Negros Occidental. Siya may proof of purchase nga San Miguel Beer. Siya makabaton sang 5,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Second prize winner naman mo si Maria Ricaprente sang Gilhungan, Kawayan, Negros Occidental. Siya may proof of purchase nga R. Florete. Kag siya makabaton sang 4,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack. Third prize winner naman mo si Cirelo Vinancio sang Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Kag siya makabaton sang 3,000 pesos nga cash kag 1,000 pesos worth of gift pack. Wala naman na uyang ang panahon sa mga nagpasakop. Sa week 6 ang online activation sang inanswerte sa palengke 2022 sang Bombo Radio kag Star FM matapos nga mapilian bilang tagdaog sa draw. Napilian bilang first prize winner si Riza May Lanasan sang Purok Santol, Barangay Mandalagan, Bacolod City nga makabaton sang 3,000 pesos nga cash ag 1,000 pesos worth of gift pack.
Samtang duha naman niya napilian bilang consolation prize winners nga makabaton sang 2,000 pesos cash kag 1,000 pesos worth of gift pack each. Ang ginalakipanan day Richard Palma sang Purok Langi sa Barangay Banago, Bacolod City, kag Maria Lynn Mahusay sa Barangay 2 Halandon, Bacolod City. Sa mga tagdaog, palihog magkanto diri sa istasyon sang Bombo Radio Bacolod. Buwas nga adlaw sang Lunes alas 9 sang aga, magdala lamang kita sang duwa ka mga valid IDs. Kag sa katapusan nga balita, ginpahanumdom sa homilya subong nga Domingo nga ang pagkamaluluyon sang Dios kung sa diin wala ini sang pahuway sa pagpangita sa mga nagkaladula sini nga mga anak. Sa homilya ni Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish, ginpahanumdoman sini nga wala nagakakapoy ang Dios sa pagpangita sa mga makasasala ukon mga nagkaladula. Payag sini nga ang makasasala ang kinaandan ukon sinful past ang wala nagakaterminar sa aton nga palaabuton. Gani kun makasasala sang manakaligad wala nagakahulugan nga hindi na sarang makapanumbalik sa Ginoo. Inibangod ang Dios ang maluluyon kun sa diin sa baylo nga puhagon o kun bulagon ang mga tao mas ginapakamaayo ini nga tipunon kaupod ang mga makasasala. Pahanom daw ni Father Pasquin nga kun paano ka maluluyon ng Ginoo, mas maayo nga kita nga mga anak ang mangin kaangay man sa aton amay sa langit. Apang nagakasubo ini nga madamo sang kahigayunan nga nagapangibabaw ang espiritu sang tao batok sa Dios nga nagaresulta sa pagkapuhag kag pagpalayo sa amay. Patag sini nga kun ini ang natabo sa nakaligad sarang pa ini nga mabag-o sa future. Pahanumdom ni Father Pasquin nga pinakakontra sang Ginoo amo ang ugali nga self-righteous. Kung sa diin, kaangay nga sila lamang ang insakto kag samasami sala kag diferensya sa iban, lamang amo ang nagakakita. Patag sini nga ang Ginoo ang wala nagapahuway sa pagpangita, bisan sa mga makasasala, agtanan nga tao ang may mahimo nga sala. Nagani bisan nga kita ang nakasala, dapat dumdumon nga ang Ginoo hindi maguntat sa pagpangita sa aton bangod apisar sa aton sala kita nagapabilin sa takipisuon sang Dios. Imbes nga puhagon ang tao, imbes nga palaptahon ang mga tao tungod sang iya pagkamaluluyon. Bisan ang mga makasasala, ginatipon mga kauturan. Ikaw ina, ako ina mga kauturan. That is the good news mga kauturan. Ang Diyos maluluyon. Maluluyon ang Diyos. Kag amay naton siya, kung ano ang aton amay, amuman kita. Amuman kita para sa iban. Amuman kita kuntani. Si Monsignor Felix Pasquin, ang parish priest sa Our Lady of Candles Parish. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 35 minutos na nakaligad sa takdang alas 6 sang gabi. Ato na batian ang aton nga top story of the day, kasubong man ang aton nga balita lokal. Karon sayda naman kita sa aton nagapanguna nga balita national. Nagpalabot sang pagpakigunon sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Kadungan sinigin dumdum sa presidente ang kaayos sang reyna. Kag mga ehemplo nga ginbilin sini bilang isa ka iloy kag lola. Nagapati ang presidente nga nadulaan ang kalibutan sang isa ka simbolo sang isa ka maayo nga pagpamuno. Sa Facebook post ni Marcos, ginpaig sini nga iya ginakasubo ang pagtaliwan ni Her Majesty Queen Elizabeth II sa Balmoral Castle sang Webes sang gabi. Sunod sa presidente ang reyna ang inihemplo sa kalibutan sang isa ka matuod-tuod nga monarch nga may dignidad, commitment sa duty kag devotion sa iya nasakupan. Si Marcos kaupod ang mga Filipino nga nagatrabaho sa England. Sunod sa iya, apisar nga hindi sila subject sang reyna, apang nakadevelop na sang great sense of affection para sa iya bilang isa ka iloy kag lola. Madumduman nga isa ang reyna sa nagpalabot sang bulig sa Pilipinas sang ginigo ang pungsod sang pila ka mga kalamidad kaya isang super typhoon Yolanda sang 2013. Dagpromisa sa President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga pagadalon sinitubtob sa mga ordinaryo nga mga tao ang mga benepisyo sang technology innovations nga nasuguran na sa pila ka sektor. Sa iya nga speech sa Technology Innovation Festival sa Laguna,
Gin-highlight sang presidente nga dapat nga magbenepisyuhan man sa mga ordinaryo nga tao ang mga positibo nga epekto sang teknolohiya. Inibangod sa karon nagakakitaan na ang bunga sang online setup sa dalagko nga mga kompanya nga nagaganar apisar nga wala sang personal interaction sa ila mga kliyente. Nagapanguna diri ang mga bangko kag digital payment firms nga naka-record sang pagsaka sang nagakaganar sa mga nagiligad nga tuig, ilabi na sang tion sang pandemya. Samtang ginseraduhan na sang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang online application para sa Educational Assistance Program, sini para sa mga indigent nga mga estudyante bangod sa mataas nga volume sa mga applications, bangod limitado lamang ang available nga pundo. Suna kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, closed na ang application sa educational assistance, bangod masubra 2 ka milyon na ang nakaparehistro para diri. Suno sa iya, hindi na nila masarangan nga madugangan pa ini kagang ilang nga ginamonitor nga pondo ang yara sa 1.5 billion pesos. Suno kay Tulfo ang DSWD nakapanagtag na sang kapin 600 million pesos tubtob 800 million pesos nga balor sang educational assistance sa 400,000 nga mga targets. Masobra 293,000 ang kalabanan mga college kag vocational students nga nakabaton na sang ayuda. Suna sa Social Welfare Chief, ang ulihing nga payout ang patigayunan sa Setyembre 24. Ginpahayag sa Department of Information and Communications Technology o kon DICT nga mahimo nagikan sa gwa sang Pilipinas o kon abroad ang sa likod sang numero nga ginagamit sa pagpadala sang personalized text scams o kon unsolicited text messages. So kay DICT Undersecretary Alexander Ramos nga sila ang nagakoordinar sa ilang mga international counterparts agod nga matumod kung mayara ang mga ini sang recordings nga makapadala sa ila IP address sa destination servers nga involvado sa text scams. Pahayag sini nga mayara na sila sang leads kung sa diin ini nagakatabo samtang nagapati sila nga ini ang indi lokal kag natabuan lang nga ang system ang kaangay nga automated. Dugang sini nga nagakatabo man ini sa iban nga mga pungsod, gani ini ang mas dako nga effort o kon mas dako nga investigasyon agod matumod ang mga destination sites. Si Ramos nga amuman ang Executive Director sang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o kon CICC ang nagpahayag nga nagkapatigayon na ang National Privacy Commission o kon NPC sang investigasyon kung may mga servers nga manahack apang wala man sila sang nakita. Sa karon sila ang nagalantaw sa mga nagabakal sang bulk nga SIM cards agod mga trace kung sa diin nagahalin ang mga text spams. Isa sa mga paagi sa mga ini sa pag-trace amo ang pagdangop sa mga telecommunication companies agod nga malantaw ang listahan sa mga individual o kon dealer nga ila nabaligyaan agod nga matumod kung ginagamit ang mga SIM cards. Sa Senate hearing sa Huwebes, gipahayag ni NPC Deputy Commissioner Leandro Aguirre nga ang impormasyon nga ginagamit sa text scammers sa mahimo nga nagakakuha nagikan sa mga natipon nga data nagikan sa online payments kag messaging applications. Una na nga nagmando ang National Telecommunications o NTC sa mga telecommunication firms nga padasigon ang proseso sang pag-block sa mga SIM cards nga ginagamit agod nga mapunggan ang hindi amo nga mga buluhaton kag mapasanyog pa ang malabot sang public information o kon public information campaigns may kaangtanan sa mga panibag-o nga paagi o kon new variants sang text scams. Samtang sa ato na katapusan nga balita national, ginpahayag ni Department of Transportation o DOTR Secretary Jaime Bautista nga pabor ini sa pagsukso sang face mask sa mga pampubliko nga transportasyon agud nga mapunggan ang paglaptas sang COVID-19 infections. Ini matapos na ginpahayag sa Department of Health o DOH nga dapat ipabilin sa mga commuters ang ilang nga face mask samtang nagahulat sa mga salakyan. Una na ginrekomendar sang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o kon IATF ang voluntaryo nga pagsukso sang face mask sa mga open spaces sa katapusan sang tuig. Suno kay Bautista, nagapabilin ng DOTR sa pagpatuman sang hugot ng mga health and safety protocols sa mga public transportation bilang kabahin sang new normal. Hinilalakipan sang hindi pag-istorya, pagpanawag sa cellphone, pagkaon, disinfection sa sulod sang salakyan, kag pagmintenar sang physical distancing. Suno sa iyayara sa gihapon ng virus, gani dapat magpabilin nga vigilante. Ilabi na sa mga pampubliko nga lugar, tubtob nga matap na ang COVID-19.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 41 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang gabi. Karon sa ilan naman kita sa ato nagapangunang nga balita international. Una kita sa London, United Kingdom. Pag-aupda ni Prime Minister Liz Truss si King Charles III sa paglipot sa 4 ka pungsod sa Britanya agud niya pangunahan ang inadlaw sang national mourning para sa pagtaliwan sa iya nga iloy Her Majesty Queen Elizabeth II. Si Truss ang gin-appoint ni Queen Elizabeth II bilang Prime Minister sang Martes kadungan sa ulihin nga Public Act. Ang isa man sa pila ka mga senior lawmakers nga nagpanumpa sang panibago nga Oath of Alliance sa bag-o nga hari sa isa ka special session sa Parliament kahapon sa gabi oras sa Pilipinas. Ini ang nagtambong man kaupod sang anong pang former prime ministers, senior bishops kay pila ka mga politician sa mga sang-ang 73 anyos nga si King Charles III ang opisyal nga ginproklamar bilang panibagong nga hari sang Britanya sa Madinaugon nga seremonya ginbugusan sang pageantry kag tradisyon. Kasunod siniyang bagong Prime Minister kaupod sang pila ka mga senior officials ang nakikita man sa bagong hari sa Buckingham Palace. Paig sang tagpamaba ni Prince Minister Truss nga Prime Minister Truss nga pag-aupdan sang opisyal nga hari ang pagpanguna sa national mourning sa kabugusan nga United Kingdom. Kalakip na sa pagtambong sa Service of Reflection sa Scotland sa Lunes sa Lunes ang hapon, sa Northern Ireland sa Martes, kag sa Wales sa Biyernes, oras sa United Kingdom. Kag sa katapusan nga balita international sa Papua New Guinea, nag-igo ang magnitude 7.6 nga linog sa Eastern Papua New Guinea subong nga Domingo nga nagresulta sa mga kalitan sa mga buildings malapit sa coastal town sang Madang kag iban nga lugar inland. Nag-issue man sa tsunami warning ang US Geological Survey nga amo ang nag-report sa pagtayog apang iniyang gilayon man nga nagpahayag nga ang posibilidad ang natapos na. Apang nagpahanumdom gihapon ang ahensya nga may posibilidad gihapon nga may magluntad nga minor sea level fluctuations sa pila ka mga coastal areas. Na-report man ang power outages kag kahalitan sa mga buildings sa pila ka bahin sa Papua New Guinea. Kung sa diin ang pagtayog ang nabatsyagan sa dako nga bahin sa pungsod gikan sa mga kabanwahanan malapit sa epicenter tubdaw sa kapital sang Port Moresby nga yara sa 480 kilometers sang ang kalayoon. Makita man ang pila ka mga litrato kag videos nga naguba ang Universidad sa Eastern Highland Town nga Goroka kung sa diin makita ang dalagko nga cracks sa pader kag nagkalaguba ang mga bintana. Bahayag sang mga pumuluyo sa banwa sang Lake kag Madang nga amo ang pinakamalapit sa epicenter nga mas mabaskog ang nangin pagtayog kun ipaanggid sa mga sadto naglabay nga mga linog. Ang linog ang may kadalumon nga 61 kilometers kag kapin 67 kilometers nagikan sa banwa sang Kainan 2. Nahibaluan nga ang Papua New Guinea ang nahamtang sa Pacific Ring of Fire, gani ini ang masami nga makabatsyag sa mga pagtayog. Ang kaingod nga pungsod nga Indonesia sang 2004 ang intayog man sang magnitude 9.1 nga linog nga nagdugas ang tsunami nga nakapatay sang kapin 220,000 ka mga persona sa bilog nga rehiyon, kalakip na ang 170,000 nga Indonesians. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nangin labing una nga Filipino nga nakakuha sang kadalagan sa US Open Juniors Girls Single Crown si Alex Yala. Ini matapos siya nga naluto si Lucille Havlikova sang Czech Republic sa finals ng tournament sa score nga 6-2, 6-4 sa New York. Antes ang maragtason nga kadalagan ni Yala, ang 17 anyos nga tennis ace sa naglutos man kay Canadian Victoria Boko sa semis kag Mera Andreeva sa quarterfinals. Una na nga nagdaog sang Grand Slam title si Yala apang sa junior double tournament. Nakaangkon man ini sang kadalagan sang 2020 sa Australian Open kag French Open sang tililikdan nga tuig. Samtang sa balita sa entertainment, ginakabig sang kadamaan nga si Kendra Kramer bilang beauty queen in the making matapos nga nakuha sini ang kagwapuhon sang iamay nga si Doug Kramer. Sa Instagram, nagpost ang anay PBA player sa throwback photo sinisamtang yara sa tupad sa iya litrato ang iya 13-year-old daughter. Sa balangala ragway lunsay nga mga naka-eyeglasses ang magamay samtang nagayuhom gani mas mahapos matumod ang pagkahawig sang duwa. Nakasulat sa caption nga 13 at 13, dog at dogita.
Sa post ni Dog kag nakabutang ang nagakadlaw nga emojis. Sa comment section madasig man nga gindayaw sa mga netizens ang duha nga may nagahambal pa nga carbon copy ni Dog si Kendra. Padayon man nga ginapakigbahin ng Dog kag Kendra ang ilang espesyal nga bonus sa social media. Super proud dad man si Dog sang si Kendra. Ano tulala ang kaangay supermodel sa isa ka photoshoot. Si Kendra ang subang nga anak ng Dog kag Cheska Kramer. Mayara naman ini nga sang duha ka mga manghod nga ginakipanan Scarlett kag Gavin. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 47 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang gabi. Kagamuyad to mga kabombo nga aton nga mga natipon nga mga balita diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Antes kita magtakop aton danay panumbalikan ng aton nga mga headlines. Sa aton nga top story of the day, pagsuksok sang face mask sa outdoor spaces sa Bilogan Negros Occidental, optional na. Sa aton nga balita lokal, opening salvo sa Bacolod Mascara Festival 2022, pati gayunon sa Setyembre 30, magadaog sa street dance competition, makabaton sang 1 million pesos. Negros Occidental Government may partisipasyon sa Bacolod Mascara Festival 2022. 39 anyos nga casual employee sa Office of the Provincial Agriculturist sa Negros Occidental, nag-viral matapos nga nangin ring bearer sa kasal. Avid fan kag item collector sang British Royal Family nagakalisod sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Sa aton nga balita national, President Ferdinand Marcos Jr. nagpalabot sang pagpakigunon sa pagtaliwan ni Queen Elizabeth II. Technology innovations ginpasalig ni President Bongbong Marcos nga mangkalabot sa ordinaryo nga pumuluyo. Online application sa Educational Assistance Programs ang DSWD ginsaraduhan na matapos nga nalabot ang 2 million nga kota. Sources sa lapnagon nga Texcom sa Pilipinas kinapatihan nga nagikan sa abroad. Sa aton nga balita international, UK Prime Minister Liz Truss pag-aupdan si King Charles III sa paglipot sa Britanya bilang pagpanguna sa national mourning para kay Queen Elizabeth II. Papua New Guinea gintayog sa magnitude 7.6 nga linog kaina sang aga. Sa balita sa hinampang, Alex Yala naghimo sang maragtas matapos nga nangin 11 nga Filipino nga nakakuha sang US Open Juniors Girls Singles crown. Balita sa entertainment, throwback photos ang former PBA player nga si Dog Kramer. Nagpamatuod nga carbon copy sini ang 13 anyos nga bata nga si Kendra. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang gabi. Kaya gamuyad to ang aton nga mga natipon nga balita diri sa Bombo News and Views Sunday edition. Adlaw kita sa Domingo, petsa 11 sa bulan ng Setyembre 2022. Kaya karon sa aton nga Bombo Radyo kag Star FM Christmas Countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mayara na lamang kita sang 105 kaadlaw kon 105 days to go before Christmas. Kag sa katapusan, kami nang inyo nang intag balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag Bombo Zaldi Foro II para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Kakaroon sa aton naman nga Bombo News Analysis, ngin palalas ang aton nga maukod nga tagpamalti. Pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, ekonomiya. Atawhan nagabalang-balang, bangod sa mga balaklon ang pagmahal tuman, sweldo wala man masakaan, samtang kagastuhanan nagdugang. Mga ginpasalig wala matuman, ekonomiya nagsarurot daw sa mapukan. Dolyar nagmalang kambyo, dugang nga pagpapigado. Taga lumapaw nga kautangan, mabudlay nga pagabayaran. Gobyerno sa paggasto na sobrahan, dugangan pa sa mga kawatan. Mananom na lang kita sang kamuti, 20 pesos nga bilis ang bugas, imposible. Kaysa karon nagtaas magid gani sang labi. Mangunguma, wala sa gyapon, maayudahi. Kasubo nga sitwasyon, kasamilang kita biktima sa paglimbong. Madali lamang abi kita papatihon. Pilipinas daw hindi na makabangon sa kapigaduhon. Ang ini nga pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Dionisio Castro sa Barangay Mansilingan, Bacolod City.
Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sang kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang
Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nahuman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas.
osteoporosis. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini mayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg ang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto. Dilim, welcome mga kabyanan sa palatuntunan, Bumbo Harana kag iban pa. Sa liwat, ang inyo alagad si Bumbo Daniel Lecciones magalingaw sa inyo. Sa siringa kagabihon magaharana. Kag magadulong sa mga matahom nga mga ambahanon pangharana dulot gid para sa inyo. Kag sa paglingaw sa inyo samtang nga nagahilay-hilay kay nagapatunaw-tunaw nakatapos na panyapon. Kag sa liwat kita ang magaupod sa inyo kag kamuman ang magaupod sa akon tubtub sa tagna nga alas 9 sa gabi. Ara na. Nag-amat-amat na sila sa aton nga pag-roll call sa aton nga mga maukod nga mga tagpalamati. This time mga kabyanan, para mabuksan ang ganhaan para sa aton nga pagharana sa sininga gabi, yari ang aton opening song. Ang ambanon nga may tigulo, Ako Ining Kailo. Ining kailo, manaming katulad, sukong isang pispis. Dili makalupad, kayang pagpaklinato, singkasang kasakit. Nalaya sa taghaw, sa duta mataktak, ang kailong pispis. Kayang kamandanan, sinilap sang gugma, ang tagipusoon. Kung ako humigda, nga buot tumulo, iyo ko limuno. Gugmang tinipigan, sa sulod sang dughan, dayong kuda pulayo. Apang awat lamang kay dili mamati isanan mong bungagulo. Kundi ikaw lamang ang makapaumpay sang kalipay nakon. Gugmang walay padugsiling malabing dalita. Ining makaluluoy ang kailugong madughan. Sa laot sang kagha na imuging patumbayan. Ining makaluluoy uligit tabangin nga dili malugdan. Sa
sang kaghap nga imuging patumbayan. Ining makaluluoy, buligi tabangin, nga dili malugdan. Okay, ako ining kailo, amuning aton nga pang opening nga kanta para sa subong nga gabi. Sa aton nga bumbuharana kag iban pa. Kag sa inyo nga mga greetings, mga talamyawon. Ari na ang inyong nga kigayunan para makapanamyaw. Kay pag Lunes hasta Sabado lagi tamyaw. Dili lang taman namyaw nga, mag Domingo. Dili kag maka-request pa kamo sa inyo mga gusto ipatukar nga mga ambanon. This time mga kabanan sa aton nga mga sa mga Facebook viewers. Good evening bumudan, pakitamyo sa akong tatay nga si Edito Barbasan nga nagapamati sa inyo programa subong ang request niya nga kanta Dalawi daw. Okay. Ang nagpanamyaw kay nag-request si Emeline Barbasan Ferrer. Mayong gabi bumudan, greet ko lang mama greet lang ko kay Mama Mafeli Espuerta Kimba kag kay Papa Muroy, mayo lang ang pagpamati, advance happy birthday sa magulang ko para buwas. Request ko Dandansoy o kundi gani koring ni Nining. Ang nagpanamyaw ni Tublit ni. Okay. Kag din pagid. Good evening bumbudan, ari naman kami kapamati sa nga bumburana makalingaw gid. Ang nagapanamyaw Susit Saron. Sherwin Marcowi, mayang gabi Landra. Doc Paul Onyal, request kami Dandansoy. Bumbudan, good evening. Ari kami Regent Pearl Alihis, nagapamati. Greet ko lang si Marta, Migi, Paulo, Mami Che, Mama Lors. Salamat gid. Kag mayang gabi lang din pag ito. Mayang gabi lang kuno sa kay Shane Ruado from Sherwin Marco. Kag may gabi man sa kay Val Yanga, yan ni-request ikaw ligaya ko. Okay, actually una ni si bago ko lang inbasa rin sa sako ni cellphone. Unahon ko na yung ikaw ligaya ko kay una ni siya, no? Isunod ko lang ni ang Dalawi daw. Kag ang Dandansoy. Pasunuron ta lang, no? So, this time mga kabyanan, ang ambanon nga may tigulo ikaw ang ligaya ko. Paniwalaan na labi
Sana'y palaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Sana'y palaligan mo ang iyong pagmamahal, ang ligaya ko. Okay, ikaw ang ligaya ko, nagdulong sa inyo sa oras. 13 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. Good evening, Bumbudan from Bani Mundiha. Wala ko absent, pwera lang ko mag-brown out siling ni Sherwin. Good evening, Bumbudan, watching live from Hacienda Josifa Isabela. Greet lang, happy listening kay Vivincio Wanilio, kay Ervon Hinubata, Alexis Tanyuan, Diloy Palcon, request ko kay Gi Kumot-Kumot sa dakong kamot. Gi Kumot-Kumot sa dakong kamot. Mo na siya, no? Sige, ay, basta mo na. Karoon na nagi kumot-kumot, Good evening, Bumbudan. Ari naman kuliwat, suki mo gid kada Sunday evening. Ligo greet sa akon, bata nga si Willie Ray Gasindo. Birthday niya September 13. Thank you, Bumbudan, and God bless. Greetings coming from Esther Gasindo, Sangtiling, Kawayan. Okay. Happy birthday lang sa liwat para sa September 13, Martis nga adlaw. May man nga pagpamati dira. Good evening nga, Bumbudan. Pa-request sa kampo ni Ladyo. Salamat, gid. Lynn Barco. Love the song so much. Ikaw ang ligaya ko. Siling ni Susit Saron. Pamasyaran naton ang aton nga YouTube channel, abi, kung sinoding ari sa YouTube channel. Si Sherwin nga po nag-una, di ba? Sheila Stories, patamyaw lang. Gali kay Apad Baydal sa Barangay Lakaron, na Valladolid, mayong gabi man, Bumbudan. Okay, mayong gabi man dira. Mayong gabi sa imo, Bumbudan, kag ginatamyaw ko dira sa Aruroy Masbati Family Bertoldo. Mayo lang nga pagpaminaw sa inyo diha. From Erickson Bertoldo. Maayong gabi, Bumbudan, pakigreet lang si Tita Mercedita Paderna, Toto Arnel, Jarod kag Jared. Pinsan ko Harod. Jarod kag Jared. Nagapamati sila subong sa imong programa. From Arlene Sulatra. Okay, next song is Dalawi Daw. Si Mike na lang nabala sa Dalawi Daw. No? Aradasi mo ang Dalawi Daw. No? Din pagid, may-ari pagid request nga God Will Make a Way. Request ni Nini Valdivieso sang Valladolid. Daw hindi ma-play ang God Will Make a Way kay copyrighted siya. Okay, sige lang, tingawaan ta lang. Ang Dalawi Daw, palihog ko da, Mike. Okay, sige, mayo nga pagpamati mandra sa Team Bambo, Vermi, Stephen Garong, kag si Edwin Napugot, kag si Franklin Rodriguez, kag si Rigmar Abrasia, kag si Ayon Herotsi, kag si Marlon Tagi, kag si Warlit de la Terna, kag Marlon Agi, sa Sigasco. Ang request nila Tamasak. Okay. Sige. So, Dalawi Daw, anay. Yari na ang ambanon nga may tigulo, Dalawi Daw. Dalawi daw ikaw kung mag-ambahalo, yung mong palaniun may pinalaybay. Duhang larawan mo sa dalang buhanon, diwata sa bukid kakataw sa baybay. Tumandok sa bukid nabun at sa bayan, ayon sa tuburan nga daw handurawan. Tubig nagatigay sang imo kaanya, kag nangin sa lamin uglas mong larawan. Diwata sa talong bulag nga ilahas sa kapal.
Sadtong kagatihon nga punoy Tibayat sa isang Kaya't kita nagsumparay Dito ta pinanggas ang pili malaya Putling handumaran sang tugmang pangalan Sadtong kagatihon nga punoy Tibayat sa isang Kaya't kita nagsumparay Dito ta pinanggas ang pili malaya Putling handumaran sang gugmang pangalan Okay. Ang ambanon nga may tigulo dalawi daw, no? Nagdulong sa inyo sa oras 18 minutos na kaligad sa takna nga alas 7. Dugangan pa nato nga pagpanamyaw, okay pa kamuda? Steady pulso lang. May gabi bumudan patamyaw kay Ronnie Gonzaga dira sa bata palihog patungar ikaw ang kabuhi ko. Mayroon na ikaw ang kabuhi ko. From Rosemary Gonzaga. Good evening, Bumbo Daniel watching live here. Asinda Carmen, Barangay Granada. Rodrigo Subibi Jr. Okay, stress-free ang Bumbo Rana. Love your program, Bumbo Dan from Susit Saron. Samtang ikaw na naman sa programa, one time, may ari din nag-chat na siya. Nano na ang programa, waay man ang programa man. Singkot hindi lang magpamati kay may ari na mo nagpamati. Kanto ka lang sa gusto mo yung pamatian Ayo. Good evening, Bumbudan. Request kami ang Tangi Kong Pag-ibig. Monitor lang kami sa Barangay Tampalon, Kabangkalan. Sige, ang Tangi Kong Pag-ibig. Request ni Elsie Tupas. Si Rodrigo Subibi may request man siyang babe. Karon dugay-dugay. Din pagid. Nag-reply di si Shane Roado sa pagpanamyaw ni Sherwin. Hala, basi di mayo malani kay naging sindihan ang duwa. Kundi ni mumundan si Ricardo Lopez ni kag si Leo Iscarilla taga Barangay Tansa sa gapamati gid kami taga kada Domingo. Hindi ka mo magsiling taga Domingo kundi kada Domingo. Kay magsiling ka taga ang lason sila dayon mamangkot ko taga diin ka taga Murcia na siya or taga Bago. Pero kung mag-repair ka gani nga every but siguro ang magambal ka kada no kada Domingo. Sige ginakuan ko ni gina-correctionan ko kay parang hindi madula ang aton nga tuntuod bala nga dialect blaw. Basi sa ulihi maglain na. Ti imagine mo na magsiling ka nga kada Domingo mi muna taga Domingo. Basiling nga sa sagwa. Ti sagwa na may isa pagi ka sagwa pagi. Adto siya sagwa. Hindi nga adto siya sa sagwa. Ang tawo ginahimo taho, ano na taho? Tawo. Babayi. Hindi masiling nga bahi, hindi babayi. Maparikos kami masadya by Pirot. Siling ni Ricardo Lopez. Okay, sige, karon dugay-dugay. Din pagid. Pareho sa kwan bla sa nalupkan. From the word lupok mo ni nalupkan. Di karon nga ang ginagamit as bong nalukpan. Tiki ang root word niya, lupok. Nalukpan. Nalupkan. Good evening, Bumbudan. Monitor lang kami, Country Homes. Phase 3, barangay Isipani, pwede request Barumbado, Rizal de Alunan. Okay, sige. Din pagid. Si Doy Arthur, good evening, Bumbudan. Request ko, Bulak nga namutan. Okay. damo mga pirot ni request daw. Maayong gabi, Bumbudan. Kapamati kami diri subong sa Libas, San Lorenzo Guimaras. Please greet lang si Papa Ikoy, si Baby Kylie, kagya papa niya Miljan.
Please greet man si Mama Nining sa Haniway, Iloilo. Ma-request kami kuring ni Nining. Paborito with sang bata namon. Cherilo Estimada. Okay. Sige, pero antes ang kuring ni Nining, no may ari gali diri request nga, ano ganitong request nga dason? Ang natapos na dalawi daw, ang dandansoy, no? Sige, aton abi nga, ang sunod nga aton nga pabati sa inyo, ang ambanon nga may tigulo, dandansoy. No, revive na malaning dandansoy nga kanta banwa, kaya dugay-dugay na gini nga kanta, pero subong kanami ka pong pamatian. Ari ang ambanon nga dandansoy. Dandansoy, bayaan na ikaw pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw hilawon ang payaw, di mo lang landawon. Dandansoy kung imo apaso, bisan tubig di makaro. Ugali kung ikaw uhabon sa dalan, magbubon-bubon. Panyok mo, kag ining panyok ko, kisi-kisi kay tang bihon ko, ugali kung makasilo, bana ko ikaw, asawa mo ako. Dandansoy, bayan na ikaw pauli ako sa payaw. Ugali kung ikaw idlawon ang bayaw, di mo lang lantawon. Ang payaw imo lang lantawon. 26 minutos ang nakaligad sa tagna nga sa city sa gabi. Padayon kamo nga nagapamati diri sa palatuntunan Bumbo Harana kag iban pa. Diri kita naman sa aton nga YouTube channel. YouTube channel sa aton nga mga listeners, okay lang kamo dira. Ang katapusan kong ginbasa to ginas kay Arlene Sulatrato, no? Ari pagin si Philip Sibugan, Bumbudan, maayong gabi, liog tamyaw kay Michael John Loranya, Alexandra Sibugan sa ang sitio Pangpang, Barangay Alice, Valladolid, from Mel Sibugan sa ang Purok Riverside, Barangay Ayungon, Valladolid. Okay, sige. Ari pagid. Mayong gabi, Bumbudan, patamyaw ko kay Papa Syuk Eliseo Bugot nga galantaw subong live sa YouTube. Ano ka panamyaw? Rodney Bugot. Sige, mayo. Very good. Kag, ari pagin, sino pagin ni? May 30, Gemini.
Kasi banta ko May 30, hindi mo birthday mo kag Gemini kagit. Good evening, Bumbudan. Patamyaw ko na gali sa avid fans mo, Mrs. Solima Mungkada, Marlene Sarmiento, kag happy birthday kay Mrs. Felina Sarmiento, Sangpurok C3, Barangay Kalumangan, Bago City. Okay, sige. Happy birthday liwat sa kay Felina Sarmiento. Ano pa gid ang sunod naton nga igapabati ang ambanon nga gikumot-kumot. Pagitay ko na Mike sang gikumot-kumot. Gikumot-kumot sang dakong kamot. Wala na bala ko gikumot-kumot sa dakong kamot. Ang dughan mo, dughan mo gikumot-kumot. Ayo. Sige. May pahabol ni si Randy Bugot, no? Good evening, Bumbudan. Request song, Papa Eliseo, hukmin ninyo ako. Wow. Hukmin ninyo ako. Dahil lang, antis kamu hukman, kumut-kumuton, tanay bla. Ari yung kumut-kumuto. Pastilan nga. Hukmin nyo dayon nga. Ari yo mauni isa. No? Kaya total, Cebuano Cebuano sa ko. Mauna na siya, Mike. Makasabot ka mag-isulti kong Cebuano? Sige. Aning kantahan ni ba, tiguluhan, gikumot-kumot. Sige, Bi, kumuto na to, Bi. Sige, Mike, gikumot-kumot. Tamo na yan. Ipanumpa ko na nga kitang duha magtiunay sa atong agugma. Abi mong kita magkadayo na kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan ikaw nga naghilang, maunang dagway mo kung sa samin daw mabuak. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, andughan mong pagkadakot, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, andughan mong pagkadakot, dako sa gugma. Ipanumpa ko na kitang duha magtiunay sa atong agugma. Abi mo kita magkadayo na kaysa gugma ko nanumpa ka. Kalit gibiyaan ikaw nga naghilang, maunang dakway mo kung sa samin daw mabuak. Gikumot-kumot sa dakong kamot, andughan mong pagkadakot, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot, andughan mong pagkadakot, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot galit gibiyaan ikaw nga naghilang, maunang dakway mo kung sa samin daw mabuak. Gikumot-kumot sa dakong kamot, andughan mong pagkadakot, dako sa gugma. Kay gikumot
kumot-kumot, gikumot-kumot sa dakong kamot, sa dakong kamot. Andughan mong pagkadako, dako sa gugma. Kay gikumot-kumot. Kay gikumot-kumot sa dakong kamot. Sa ang dughan mong dako sa gugma. Basi Malaysian yung Pablo. Dako yang gugma, hindi kaya kung ano mga hirap pambilsar yun na. Tapos, samtang kantagi kumot-kumot, ng kamot yun doon, naghahana-hana man, nagakumot-kumot. Hindi ba? Sinoda nga nagapamati, samtang nagakanta sa gikumot-kumot, ng kamot niya doon, nagaklusupin man. Ayo, banwa. Good evening, Bumudan. Greet ko family Danieles, family Alit, family Filotio, kag family Villarosa, watching from Taguig City. Elmer Alit Danieles. Mga, okay na Sherwin. No problem. Good evening, Bumudan. Ginatamyaw ko dagali akon amigo, si Efren Toricampo Suron. Salamat, gid. Oy, gapamati ni si Efren eh. Sa muna nagakadto para di sa mula pa pandemic, bla si Efren Suron. Ang nagapanamyaw si Sunday Mandahuyan. Okay. Sila ni Susit Saron siya, may ginaktori ko mudan. Oo, okay, parang hindi bala madula bala ang aton nga kwan. Ang aton nga dialect, no? Ang aton nga mother tongue. Magsiling ka mother tongue, hindi tiya pinalagpat niya sa Wikipedia nga tudloan mo ya ang kabataan sa mother tongue, ang mother tongue itudlo atong sinanguna. Gintalikdan ta na to. Imagine mo na ang lamisay mo tayo latog kalanaan. ang telepono, mayako atong hunghungan. Kundi na minangloy. Ayo, minangloy ng opisyo. Kanyo mo na nga, pabundayan yung kabataan niya nga kuha untong hunghungan. Siya nung hunghungan, dad. Telepono. Siya, hindi na maglagaw, kaya damo to lampitaw. Si Bumbumay, kinikinchindi sa lampitaw. Pulis! Lampitaw. Ay, kalabutaw. Doon ginimo nila labutaw. Ang mother tongue. Din pagid. Gakadlaw man kamuda. Si Bumbodan, request ko dabi. Ara na, gikumot-kumot. American lang request rin nato tanyuan. Gikumot-kumot. Okay. Mayong gabi, Bumbodan, ginatamiyo ko galing iloy kong, ang iloy nga marites. Grabe ba ka? Makusian kay karon sa iloy mo. Si Molina Sardinia, kagang family in Formanis, pa-request ang akon iloy sang tuburan nga kanta. Tuburan, no? Doon sa nagligad, ang maning request niya, no? Okay. Ang iloy niya kuno nga marites. Di pa magkutadabi, ano nagkaklatabod sa malibot. Bala niya to nga si Kwanto. Di ba, naglagsanay ito, no? Marites, no? Tapos, paano to, pagkatapos to naglagsanay, ano natabo to? Mayang gabi, Bumbudan. Monitoring lang kami from Tanza, Cavite, Wilfredo Istrobo. Good evening, Bumbudan. Manamyaw kami, happy birthday sa akon apo, nga si Rialin from Anit Caballero, Kanyaliha. Good evening, Bumbudan. Liog tamyaw sa Onyati family sa Barangay Dulao, Bagong City. Pwede ka request. It's hard to forget. From Jessica Onyati Celeste. Okay. Aripagid. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko, tiyo ko Romeo Minyosa, family Minyosa, taga Minapasok from Dali, Minyosa, Tamba. Ma-request kami, Bumbudan, kamingaw sa payag from Loverboy sa Barangay Manlukahok, Sipalay City. Ang request niya, Kwan? Kamingaw sa payag. Okay, kamingaw. Din pagid. Cora Flores Ginsataw. Good evening, Bumbudan. Nyapunta. Mayo lang yaki, may kapanyapon ako na. Bisan magsing ko, manyapon ko, hindi magyapon kapanyapon, kaya ko di. Ari naman kami ni Tatay Cap William Flores, Nanay Nilia Flores, Manako Sandro, Tioy Ruming, kag yung Cesar, kag ang tanan nga pirmi man, kapamati sa imong programa. Request ko, babe,
Salamat gid. Richard Gomez. Good evening Bumbudan, please greet family Alyarkis. Ano naman Alyarsis? Okay. Good evening Bumbudan, ma-request ko sang ako ang namunit from Kinsihan, Barangay 2, Sinigaran. Miggy Migs Buendia. Good evening Bumbudan. Manamyaw ko gali kay mama, papa, tita kag mga mangod ko nga sila Mariel, Maviel, Rico kag Rigor kay Lola nga always nagapamati sa inyo Bumbudan. Pa-request ko sang kanta nga Turagsoy kay papa nga request sulato namon. Okay. Sige, girly Saspa Matiliano. Dali lang. Ano pa gito ganing isa kagina to request. Ako ang namunit gali, oh. Ako ang namunit. Din pagid. Ang Turagsoy. Ang Turagsoy, hindi ni ma-play ang Turagsoy kay ginakuan ini siya, ginautod sa Facebook. Good evening, Bumbudan, si Kagawad Panoy Anhaw ga monitor. Okay, sige. Anisita Gamboa. Good evening, Bumbudan. Greet ko kay Charis, Chloe, kag Rolando Danyuso, Maricel Gloria, Maria Luisa, kag Avelino Roldan, nga nagapamati subog sa rana kay iban pa. Request It's Hard to Forget. Ari naman, nasulat ko na ng It's Hard. Okay. Kag Leo Baygar, Bumbudan, maayong gabi. Leo ko, greet kay nanay ko, si Patricia Baygar, sa tatay ko si Armando Baygar, Junior sa Balangigay, Pontevedra Negros Occidental. Madam, maging salamat. Maayong gabi, shout out kay Papa, okay, natamyaw ko na ni Kagina, no? Papa Eliseo Bugot, kag Lunali Bugot, nga gwapahon, kag gwapuhon, nga ginikanan. Okay, sige, salamat. Family, shout out family Bugot, no, sa Bagtik Silay City. Din pagi Jeneline Himino, good evening Bumbudan. Ko shout out sa family ko nga nagapamati sa halin sa aga tubtob gabi. Rutina nila ini. Request lang hinablos ko mutya sang kasakit. Okay? Mutya sang kasakit daw, away ko pa na di malista, no, mutya. Okay, mutya sang kasakit. Madawag nga salamat kag more power sa inyo. Good evening Bumbudan, ara lang kami ni Nanay Sabil ga monitor sa Victoria City from Idi Laos. Okay, sige. Tapos atong ging kumot-kumot. Kampo ni Ladyo, ambot lang ko may-ari ko di Kampo ni Ladyo. Maikliw ko na bisang Kampo ni Ladyo. No? Kay subong na tapos na tapas ang tubo. Daw ginarado na to ang Kampo ni Ladyo. Galing kay Virilio Pirot sa subong yaway na yan nag-aradong karbaw. Kay traktura ang ginagamit subong. Ang worst magid kang imo yagin gamit magrado manok nga turiti. Nano kada ko ni nga manok nga turiti man pagitaon ko ni bla. Kag tistingan arado sa kampo. Ara ng kampo ni Ladyo natapas ng tubong. Kay pamatian nato nabi, no? Ang kampo ni Ladyo nga may turiting manok nga ginaarado. O pati mga nadalasa pati mga buktot, mga sungi, mga ano pa gito? Mga tanan nga mga may disability na dalasa pa sa kanta yan ni kuano ni Virilio Pirot. Tibatian nyo na niyari ay ipabati ko ang Kampo ni Ladyo. Sa higad sang sapa sa kampo ni Ladyo, may turiting manok nga ginaarado. Hinali pumalapit isang ulitaw, nangahas magsulat sang kamot yang tuo. Dinikta sang apa, sinulat sang kumpul, binasa sang bulat, namati ang bungon, listigos ang bugtot, sa pagkamatuod, naakig ang lupog, kay dili katindog. Kinuha ang gitara, kag magkinalipay, kinuskos ang tingkaw, ang
nagbagay, umabot ang sungi, kinantahan lulay, ang bugtot kag piang, amo ang nagsabay. Kung madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong dughan. Tungod sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magi. Asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Tindam guta sa litsihan, ngayara ka sa salmunan, gintigay sa tersyuhan, gugmata sa raynahan. Kung madumduman, bugtot ko nga ugangan, daw malupok ang akong sang pagpinitin siya, sang bayaw ko nga pirut, dughan ko gapulorya ko. Dugangan pamangani, sang biras ko nga sungi, dughan ko kay daw magising. Pilit ko nga antuson, asawa ko nga hapuon, anhon kay swerte na ko. Amo ginako nimo nga swerte, hindi mo na naya mapalagyuhan kay swerte niya gidni. Oo. Sino pa na gusto nga makaangkon sang swerte? Kay ipashare ta sa inyo ang swerte ni Virgilio Pirot. May ara na gusto nga makaangkon sang swerte? Kay pilit ko nung antuson ni Virgilio Pirot, pilit ko nga antuson, anhon kay swerte na kon. Kita mo na nagkaswerte, oh. Sino pa da ang gusto magkaswerte? Balikan ko anay ang YouTube channel, no? Din pag ito si Francisco Sinaon maing gabi ibumbudan, tamyaw kay Nanay Evangeline in the dako kag chay na kuan ko na, no, chay magitla chika sa Kalis Bacolod City subuman sa Primavera Family sang panukoy. Okay. Hasta pa kamo magalas 9 ang ibang gani hasta pala 9 media kay mamati makuan pa ni masabay pa ni karon sa rosaryo mo. Mary Rose Informanis may gabi bumudan ginatami ko ang iloy namon. Okay, nabasa ko na nagigina, no? Ang hilo ninyo nga Marites. Din pagid Richard Isparas, good evening bumbudan. Request ko kahoy nga lawaan. Kag-greet ko lang to all Isparas family. Good evening lang sa ilatanan from Joker Isparas. Julie Soyo 123. Good evening bumbudan. Request ko Kantilay. Okay. Kantilay. Hindi kantilado ha, kantilay niya. Kantilay bata ni Binancio. Jmar Martisano, mayang gabi bumbudan watching from Canlaon City. Request lang ko, kinabuhi. Okay. Ginasulat ko di ang inyong request. Bawa sa pagkadamo na niyo. Basi malabutan to ni Las Gis. Hindi pwede malabutan ni Las Gis kay pagka Las 9, may rosaryo pa mo. Balikan ko dugay-dugay ang aton nga Facebook Live. Okay. May ara da sang request gani ikaw ang kabuhi ko. Basi bla ko nang i-request na ikaw ang ligaya ko. Blang nay balong ka lang ikaw ang ligaya ko mo. No? Ikaw ang kabuhi ko, no? Ang yang request sang isa man di ka maukod nga taga paramati, no? Bago lang ko ni kabati sang ikaw ang kabuhi ko. Basi bala kabuhi sang kabuhi ko niyaw, no? Pero samtang wala pa ang ikaw ang kabuhi ko, ari kita anay sa ambanon
nga may tigulo, babe, no? Balikan tala ni karon dugay-dugay ang ikaw ang kabuhi ko. Diri kita na sa ambanon nga ni Cesar Barita may tigulo, babe. Sang una ko palang ikaw makita, babes ako sa imo may luyang na. Bisan madamo pang mga istorya, nga ikaw may arapang iban nga palang ka. Kag ako wala lang magapati, wala man lang ako sang nakita. Isa kagabi nga ikaw wala, gali may kaupod ka namang iba. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hihong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamatuuran, ang tanan gali mga kabutigan na. Ginpilit ko nga ikaw ang kalintan, ginpilit ko bisan masakit sa dukhan. Apang sang ikaw nagpalaki, ang gugma ko sa imo liwat na nagbalik. Nabatyagan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang kong mamulahugin lang. Oh babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang hitong maon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan na. O besan o kapamagabag mo, o besan o mukha inimahimo. Ginhaboy mo lang ang tanan mo mga pangako, kanugon lang sa mga ginhanon ko. Pinpilit ko nga ikaw ang kalimtan, pinpilit ko bisan masakit sa dukha. Abang sang ikaw nagpalapit, ang gugma ko sa imo liwat ka nagbalik. Nahibalaan ko nga wala kagit sang luya, nabatyagan ko sa mabugnaw mong halo. Ang pagpati ko tanan kamatuuran, kaliang gumamulahugin lang. O babes, ang siling mo nga ikaw magbago, kagakugin lang ang higugmaon mo. Ang tanan gali wala sa kamaturan, ang tanan gali mga kabutigan lang. O besan o kapamagabako, o babes
bisan o mo pa ini mahimo. Ginabuhi mo lang ang tanan mong mga pangako. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Kanugon lang sa mga ginhandong ko. Okay, ang bahanon ni gaging compose ni Cesar Barreta, may tigulo, babe. Tiki balo ka nagid nga may iban to siya nga ginapalangga. Pamilit mo kagalingon mo. Ay, ginambalan ka nagid. 8 minutos na bilin kag magadangit kita sa takna nga sa 8 sa gabi. Good evening bumudan ari okay ginatamyaw. Aring amon nga request. Pubring ilindaw ikaduhang batala kag usahay ba tagtatluhon ba. Bahala nga pagpamati sa ilang ni Mr. Alan Aldo, Ramon Salar, Bibi Orencio kag Richard Azucena, sang Town, Victoria City, Mamandra sa Asinda Garcia, Barangay Alacaigan, Ibi Magaluna. Sa ila ni Pari Ili Lumawod, Juo, Kalaw, kag sa ila mga kopdanan nga nag-shotting nasubong kag labi nagidra sa ila ni Pari Roger kag Mari Rina Agravante sa Barangay Ayungon, Valladolid. Ang nagapanamyaw si Uloy, Yulio Uloy ni Panggi. Okay, sige. Ang ano ganito? Ikaw ang akon kabuhi. Kay pirot guro gyapon na ay. Sige, ikaw ang akon kabuhi. Sige, abi, larga. Alain. Isa ko kay pirot. Ikaw lang ang kabuhi ko. Sa imo ko tanan nakitaan ang tanan nga ginadamgo ko. Ang nagatudlo sa akon sang tanan nga malimtan ko ang madulog ko nga nagliligan. Ikaw gid lang kagkun sa malayo man ang imo nga pagakatuan. Upod ang gugma ko nga sa imo lang. Kagkun malawig man nga ikaw hindi kumakitaan. Ayan tanan na oras ako hindi mapahamtan. Ang larawan sang dalambuhanon ko, iwag ka sa dalan nga ginalaktan ko. Ikaw gid lang sa akon ang tanan. Ikaw ang nagatudlo sa akon sa tanan nga malimtan ko ang madulog ko nga nagliligan.
nga ikaw mangin akon gidlang kalipay sang dughan akon mabatyagan kung pangayon mo nga ikaw akon nga kalimtan hindi ko mabalat kung ano ang akon madamtan ako nigahatag mo nga ikaw mangin akon gidlang kalipay sang dughan akon mabatyagan kung pangayon mo nga ikaw akon nga kalimtan hindi ko mabalat kung ano ang akon madamtan hindi ko mabalat kung ano ang akon madamtan bangot sa dughan ko kapanumduman ko Okay. Ang banon nga may tigulo ikaw ang kabuhi ko. 2 minutos na nabilin ka magadangan kita sa tag ng alas 8 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad gilamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide. Kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, 8 ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na ka banwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaimbalubala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sang ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang kardaba, banana, naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Balik mga kabiyanan sa aton pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bombo Harana kag iban pa. 12 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 8. Daligid lang banwa no sa aton nga mga Facebook viewers, hindi na kamo mag hilay-hilay dira. Mayroon pa kita sa special feature. Ini may tanan sa pagdumdum sa 9/11, no? Dumduman niyo tong bombahan ang Twin Tower dito sa New York. At sa diin madamo nagkalamatay nawasa gito, lumpiga gito ang Twin Tower mga kabyanan daw sang ginabombahan ini sa tong September 11 no ginadumdum naton subong no ang ginatawag naton nga 9/11 yari ang special feature pud kay Bombo Just Jesus Madrigal. Setyembre 11, tuig 2001, Martes Santo sang aga sa Amerika. Samtang manug alas 9 na sang gabi diri sa Pilipinas. Ginatake sa mga terorista ang poderoso nga pungsod sa Estados Unidos pinaagi sa pag-hijack sang 4 ka mga commercial airliners nga gileon nga ginpangbunggo kag ginpatibusok sa pila ka mga ginagkabig significant landmarks sa mga Amerikano. Ang pagpangatake nagresulta sa tuman kadako nga kahalitan kag wala sa oras sa kamatayon sang libo ka mga tawo. Ini lamang ang mga Amerikano ang nangin biktima kundi kalikip na ang madamo nga mga pumuluyo nga nagikan sa iban nga mga kapungsuran, kalikip na ang aton nga mga kauturan nga mga Pilipino nga didto na nagpuyo kag nagtrabaho. In the span of 19 minutes on the morning of September 11, 2001, 2 hijacked commercial airliners struck the World Trade Center in New York City, New York, causing collapses that erased a landmark from the city's skyline and buried scores of victims. Ang timeline sang gingkabig horrific day sa maragta sa mga syudad kag bugos nga nasyon nagasiling. Las 8:46 sa mga aga, una nga nagtibusok sa upper floor sa North Tower sang WTC ang American Airlines Flight 11 nga nagbiyahe halin sa Boston, Massachusetts padulong kuntani sa Los Angeles, California. Sa among eroplano, may 92 tanan nga nakasakay, 81 ka mga passengers, 9 ka crew members kag 2 ka pilot. The slam caused a fireball explosion and littering debris. Kalikip na ang nagakalahulog nga madamo nga mga parte sang lawas sa mga makaluluoy nga biktima. Samtang, pagkalipas sang 17 minutos, las 9:03, isa pagit kagin hijack nga aeroplano ang United Airlines Flight 175 nga halinman gihapon sa Boston padulong sa Los Angeles ang nagsunod nga nagbunggo kag nagdasok sa edifisyo sang WTC. This time, sa South Tower naman, 65 ang kabilugan sa mga nakasakay, 56 ka passengers kag 9 ka crew members. Sa among tinion, duhan na gid ka building ang nagakarab-karab. Linibo-libo ka mga pumuluyo nga yara sa idalom sa 2 ka mataas nga building ang nakibot, nakabatsyag sang tuman nga kakugmat, kahadlok kag pagpanik. Samtang nga nagakinaran-karan, many more watching live news reports witnessed the second plane plow into the building while smoke is still billowing into the air from the first attack. Nangindako nga pala magkutanon sa among tinion, sino ang sa likod kanin utok sining
kining malademonyo nga buluhaton sang ulihi ilaman mismo na sabat kag napamatudan nga ini ang kaymoan sang wala tagipuson nga mga teroristang Muslim nga napaidalom sa Al-Qaeda terrorist network sa pagpamuno sa ila leader kaningin utok sa tanan sadto nga terroristic activities sa bilog nga kalibutan si Osama Bin Laden. Samtang las 9:30 antak na sa aga sa among adlaw sang nagpagwa sa iya mensahe ang presidente sadto sa Amerika George Walker Bush nga yadto sa among tinion sa Sarasota, Florida. Iya ginanunsyar nga ang ila pungsod nagasofrer sang apparent terrorist attack kag nagkabig bilang national tragedy ang amo nga adlaw. Ladies and gentlemen, this is a difficult moment for America. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. And I've ordered that the full resources of the federal government go to help the victims and their families and to conduct a full-scale investigation to hunt down and to find those folks who committed this act. Alas 9:38 samtang nga nagalapuyot ang emerhensya kag pagkinarankaran sa World Trade Center sa Manhattan dito naman sa Pentagon. Isa pagid kapag sigabong sa eroplano nga gin-hijack ang nag-crash sa ginakabig Seat of American Military Mart nga Pentagon. Ang American Airlines Flight 77 mga 64 tanan ang nakasakay. 58 ka mga passengers kag 6 ka crew members nga naglupad halin sa Washington DC's Dulles Airport padulong kuntani sa Los Angeles, California. Ang pag-crash nagresulta sang partial nga pagkolapso sang isa sa 5 ka mga sites sang amo nga military headquarter. Las 9:59, isa ka oras pagkatapos sa initial impact, ang Twin Towers sunod-sunod nga nagkolapso nga nagresulta sa duga nga pagkinarankaran kag pagpanik sang linibo ka matawo nga yara sa kadalanan sang Lower Manhattan. Bangod sa mga nagkalahulog nga dalagko nga debris, madamo sa mga nagkalapilpilan kag nagkalatrap sa idalom. Immediately, authorities began the evacuation of all Lower Manhattan in a mass exodus of workers and residents. Apang wala pa diri natapos ang pagpangatake. Bangod ini ang ginsundan sang isa pagid ka eroplano ay kaapat na ng eroplano na gin-hijack sa mga terorista mga alas 10:40 sadto sa among gihapon nga adlaw. Ang United Airlines Flight 93 nagtibusok sa Somerset County sa Pennsylvania. Nabagat na nasilangan ayon sa Pittsburgh. Ang eroplano naglupad gikan sa Newark, New Jersey. Padulong kuntani sa na-schedule nga kaladtuan nga amo ang San Francisco. The plane was carrying 45 people, 38 passengers, and 7 crew. Sa apat kasunod-sunod nga pag-atake sa Amerika, ini ang nagresulta sa pagkautas sa masobra 3,000 tanan nga mga kabuhi. Mga makaluluoy kag inosente nga sibilyan nga ningin biktima sa mga traidor nga terorista. Kabahin sa ila pagpalapnag sa iyan ni Satanas nga bulaton ang terorismo. Sumugod sa among nga pagpangatake, mas nangin agresibo kang mabakod ang ginpadagan ni President Bush sadto nga kampanya batok sa terorismo. Hindi lamang sa mga estado nga iyan nasakupan, kundi sa bugos nga kalibutan. Halos tanan nga malideras sa nakalinlain nga kapungsuran kalakip ng Pilipinas ang nag-isa kag nag-upod sa among nga kausa nga dugmokon ang pinakamayor-mayor nga ginalinan sini kag ayamon ang mga nagalidnata sini nga kalyado sa bisan diin pa nga hilit-hilit sa kalibutan. The search is underway for those who are behind these evil acts. We will make no distinction between the terrorists who committed these acts and those who harbor them. And on behalf of the American people, I thank the many world leaders who have called to offer their condolences and assistance. America and our friends and allies join with all those who want peace and security in the world, and we stand together to win the war against terrorism.
Tonight I ask for your prayers for all those who grieve, for the children whose worlds have been shattered, for all whose sense of safety and security has been threatened. And I pray they will be comforted by a power greater than any of us, spoken through the ages in Psalm 23. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me. This is a day when all Americans from every walk of life unite in our resolve for justice and peace. America has stood down enemies before, and we will do so this time. None of us will ever forget this day, yet we go forward to defend freedom and all that is good and just in our world. Thank you, and God bless America. Amoyadto ang tingog ni US President George W. Bush. Sa karon, ang bugos nga kalibutan nagadumdum sang trahedya sa Amerika. Madamo nga mga importante nga leksyon ng ato natunan ilabinagid sa bahin sang realisasyon kung ano ka-importante ang ginatawag peace o kun kalinong. Kag ang kailuwayan gikan sa malain nga madulot sang terorismo. Ang amo nga trahedya nagtudlo sa aton nga dapat aton gid amligan ang aton tagsa kakabuhi kung daw ano ini kamahal. September 11 of 2001 is a day that will be remembered. Let it not be remembered only for the evil acts of violence targeted at fear, panic, and death, but remember the human spirit, the brotherhood of mankind, and the goodness that not only New Yorkers but Americans and the world over have dedicated to saving our most precious resource, life. Ang kabuhi sa mga tawo nga nautas wala labot sa 2,646 ka mga American casualties. Mayara 327 ka mga foreign nationals nga nagkalamatay man. Kalikip na diri ang 16 o kung mas sobra nga mga Pilipino. Para sa special feature sa 9/11 terror attacks sa Estados Unidos. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Okay, nabatian mga kabayanan ng aton special feature 9/11 Day of Remembrance. September 11, 2021, dahil sa atake sa mga terorista ang Estados Unidos. Kagyati mo to, no? Nabatian sa special feature ni Bombo Justice Madrigal kung ano to ang mga nagkalanabo. Kalawig na galino, 2001 pa to. 2022 na kita subong. 24 minutos sa kaligan sa tagdang alas 8 diri sa ito ng pagpangalagad sa palatuntunan. Bumbo harana kang iban pa. May request ko gina masadya. Ano ning masadya? Masadya ang ano ganito daw may sugpunin mo galing kay yang gintex daw masadya lang. Daw yan ini pirot mo. Sige pero antes lang masadya ari anay ang banon nga may tigulo barong bado. Sari-sari nga bisyo ang ako nasudlan, sangit sang pagkakaya sang akong ginikanan. Si nanay, si tatay mo sa kukunin, ang tila negosyo ang ginapalabi. Halos adlaw-adlaw masunsun ng pagbiyahe, ang ila pagpalangga wala ko mabatiyagi. Diri ko kag natunan ang bisyo, sinihan kag ditahan ang ginabalik-balik ko. May nakadto sa diskuhan upod sa mga amigo, dili-gid mapaiway ang pagkabarambado. Pati na ang pagtuon ko kasipaan, ay ang guna-guna ko sa
itahan. Labi na kung nakita ko ang huplas nga larawan, daw diligid mapanas sa akon panungduman. Sang ako ang hantong nangalalaki, tinubuan sang luyag sa isa ka babayi. Wala gid makasalir ang akong mga diskarte, kay ang iya mga Ingles dili ako kaintindi. Grade pag natuit ang tanan, nga ang pag-eskwela di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Sa karon ako na ang nasandan, nga ako man lang gali ang may kasaypanan. Kay ang paghimakas sang mga ginikanan, para lang sa buwas damlag sang ila kabataan. Di pag natuig ang tanan, nga ang pag-eskwela di dapat pasipadaan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Kay ang kinaalam manggad sang kabataan, kay hiyas nga bandi labaw pa sa bulawan. Okay, kay hiyas nga bandi, labaw pa sa bulawan ang kinaalam. Okay pa kamuda? Kaway-kaway sa mga wala pa nagkatulog. Kag padayon nga naga-monitor diri sa palatuntunan na bumbuharana kag iban pa. Masadya ni, kaya ara nang masadya. Sino nagkanta sang masadya? Si Pirot Japon. Okay. Sige, mabalaan mo man na ang mabalaan mo man na ang Pirot kaysa sa intro pa lang. Pamati lang intro kay balaan mo nito nga kay Pirot mo. Sige, abi masadya. Nan. Masadya gidiya dito sa amon na baryo. Pirot. Kada Domingo masadya ang disko, masadya ang mga maligno. Nakita mo na? Masadya diri nga sistema sang magsaot wak-wak kag bawang. Ang kapri nagyong Travolta, sos kasadya sang disko nila. Masadya gid iya dito sa amon nga baryo. Kada Domingo masadya ang disko, masadya ang mga maligno. Nagsaot man ang mga murto, ang siyukoy aswang kagtayho, ang mantiw
santir mo. Masadya gid iya dito sa amon nga baryo. Kada Domingo masadya ang disco, masadya ang mga maligno. Masadya sa ila katama, sang magsaot ining kama-kama. Ang bagat bahoy kag sigbin, ginsabay nila ang akta. Masadya sa ila katama, sang magsaot ining kama-kama. Ang bagat bahoy kag sigbin, ginsabay nila ang akta. Ginsabay nila ang akta. Ginsabay nila ang akta. Okay, kanta ni Virilio Pirot nga masadya. Magsigi-sigi ni patukar sa mga kanta ni Virilio Pirot, madugang nilingin sa ulo ko mo. Imagine mo gina, swerte niya pato nga damo mga tanan nga disable yung kanta niya. Subo nga rin, masadya pa rin may mga bagat na niya pagkanta. Pati mga bawa, mga kapri, kama-kama, maligno, murto. Santir mo, dalasa. Magiging wala sang pantasma to. Ayo. Gilingin ulo ko sa kanta ni Virilio Pirot, Sa di nakalugar man, kipakatong ko to si Sherwin. sa itong baryo, damo to. Disco to, may mga tayho, may mga mantiw, may ano pa ginto. Ayo. 33 minutos sa kiligan stag na nga alas 8. Isa pa ginablog ka kanta ni Pirot vlog ay mabuang na gilang ko di pro. Ay, gusto nyo mag-disco, may upod murto kag mga maligno. Bumudan maluoy ka, liyog, tamyaw kay Nanay Ilsa Arsinas. Oy, Nanay Ilsa Arsinas, may gabi lang da. Kaya wala niya kuno nabatian ng tamyaw, karon ako na dihang kigan. Wala siya matamyaw. Request siya dahil, it's hard to forget. Nagapanamyaw si Christine Arsinas. Nanay Ilsa Arsinas, karon padugay-dugay. May pila pa, may dua pa ka ipabati kong kanta, tapos it's hard to forget na. No? Kantilay. Abong kantilay, kwan pa, may isipon ko, Julie Soyo, 1, 2, 3. Parang, kwan bla, parang transparent. No? May pang kuring ni Nining. May bulak na namutan pa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ikasyam pa ang kantilay. Ina kun may uras pa ni karon, no? Kung wala na sang uras, di tapat gid. Lipay mga aswang, gamay na lang mga house kag bawang. Ayo, Virilio Pirot. Isa pa gid bla na kanta bla nga makalilingin sa ulo la. Balikan nato na biyang ato yung matalamyawon sa Facebook Live. Sa pagkadamo naman, Antonio Zabala Jr., good evening, Bumbudan from Old Sagay City. Hi, good evening, Bumbo. Watching live from Manila City. Shout out family, Bugot, Lagarta, kag Carbakil. Pa-shout out ko lang, Papa Eliseo, kag Lunali, Bugot, Hidlaw na ko sa ila. Prince Anthony Bugot. Thanks, Bumbudan, sa pag-play mo sa Gi Kumut-Kumut. Sa Dakong Kamut. Renato Tanyuan. Okay. Din pagid. Boy, doon na dula. Doon nagapisik nga kundri nga, ano, di ko guro sapiak din pagid, Renato, Danilo Pichera. Good evening, Bumbudan. Request ko ang probinsyana, damogin nga salamat. Ang probinsyana gwapa. Sige, tanawon tanak karon ha. Madeline na Palanog, good evening, Bumbudan, pa request sa akon bana nga si Rini Palanog ang sang pulupandan mauli sa Antiki. Ari na nalista ko nating mauli sa Antiki, pero baw ika 15 pa di sa line up. Okay. Ika 15 pa ni sa nakalinyada, no?
Efren Marquino. Hi, Bumbudan. Good evening. Watching from Granada. Request ko Dalawi daw, Bumbudan. Na-play ko na itong Dalawi daw, Gina. Good evening, please. Great Bilyo and Tinasa family from Hacienda, Espanya. Salvacion Bilyo Tinasa. Tamyaw. Diana Jane Avancinia. Good evening, Bumbudan. Please greet Mama Isang, Papa Bert. 7 nga gwapo. Ninoy John, Nanay Pining, kag Roslyn nga nagapamati gid subong diri sa San Enrique. Thank you and more power. Okay. Bumbudan, maayong gabi, Leo, greet sa mga family Jocadi, sila binasakay. Sakay Lucille Jocadi sa Barangay San Jose, Ibi Magalona. Request ko, song Babe. Carl Kenneth Kanyiti. Carl, napatugar ko na ginang Babe. Ma-request ko gali baliling from Raipan family, Andumanan, Richard Raipan. Okay. At tanang-tanang karon kung malabutan pa na kay kadamo pa di sang mga naka-waiting ara sa waiting list. Good evening, Bumbudan. Pagkigreet kay kugali si John Albert Tupan sa Barangay Sibukaw, San Enrique nga happy birthday from Chamber Tupan Melchor. Good evening, Bumbudan. Pag-greet sa mama ko kag papa ko kay Annabel Bermillo kag Rene Bermillo Sr. Nagapanamyaw Heaven Durmal. Carlich Yasser Furtit. Good evening, watching from Barbasa, Antique. Okay, taga Barbasa, Antique. Dugay-dugay ma-play ako sang mauli sa Antique. Ina kon malabutan pa sa oras, no? Kaya daw ari pa ni sa ulihi pa ang banon nga mauli sa Antique. Good evening, Bumbudan. Liw ko tamyo sa kay Lolo Lando Sibugan kag kay Lula Susing Sibugan kag sa pamilya Sibugan sa Purok Riverside Ayungon from Arian Sibugan. Mayong gabi, Bumbudan, gatamyaw ko lang gali ang family Atundukan Donasco, Gador kag Zirodo, kag kay Papa Rini Donasco Atundukan, kag sa tito ko nga si Reggie Atundukan, kag pamati gid subong salamat from Shirin Atundukan. Mayong gabi, Bumbudan, liog ko tamyaw kay Richie kag Christian Tamanyo, gapamati sa Harana Joy Tamanyo sang Bakyas Mansilingan. Okay. Sige, may lang pagpamati kay sa mga Tamanyo family. May gabi gid, Bumbudan, daw hindi ko gid mabatas nga mag-absent kung Domingo sa gabi. Patamyo lang sa mga Sumagaysay family sa Silay, ilabi na gid sa Ginhalaran from Leo Sumagaysay. Okay. Good evening, Bumbudan. Please greet family Alferez, Turavilla kag Ponsi from Irene Ponsi sang Don Salvador. Request ko, Babe. Na-play ko na ginang Babe. Good evening, Bumbudan, paling patukar sang Kuring ni Nining. Karong dugay-dugay, no? Kuring ni Nining, dali na lang. Luisa Canto. Good evening po, ginatamyaw ko na mga pamilya ko sa Araal from Pampanga. Eduardo Talidong. Bon Ignacio, mayang gabi man. Ayos. Ano ganitong sunod natin nga ipabati? Ang barumbado tapos na bulak nga namutan, no? Bulak nga namutan. Sige, si Berilio Pirot Jr. ang nagkanta sining bulak nga namutan. Kag pagkatapos ang bulak nga namutan, ang dason nga iga pabati naton ang ambanon nga may tigulo Kuring ni Nining. Kag ang ining Kuring ni Nining, permi gini gina-request. Nag-uso subong ang Kuring. Basi kung magdamot tong Kuring ko, basi may gusto na mag-adapt Kuring. Galing kay pagbuto pa lang sa Kuring, gabusong pa lang daw, damo na gusto magpangayo. Kuring ko to abi sa balay. Kuan man lang to Siamese, biyara to Persian. May Russian Blue, may Angura kag ano pag itong iban to. Ayo. Sige, Kuring ni Nining. Pero ang pinakanamig sa tanan nga Kuring, ang Kuring ni Nining. Do, mapirdi pa ya ang mga, mapirdi pa ni ang Persian. Do, mapirdi pa sang Kuring ni Nining ang Bengal Cat. No? Russian Blue. Grabe nga mga rasa sa Kuring, no? Mayroon pagid ganito, kwan, Sphinx, nga Kuring mo, wala balahibo mo, kalaw-ilaw ilang taon. Kamal-mahal pa nga pagkakuring. Sige na, okay na. Ara ng aton nga, ano ganito? Bulak nga namutan. Sige, abi.
naghalin lalaking makahas. Diin ka nga duog sining Pilipinas. Wala ka pa gani makapaki, lala na pahayag ka na sang baog mong gugma. Ang akong nga gugma dili lahog-lahog, kapot ni katampad gid ang nagaguyod. Kung hindi pagsundan ahat nga niklod basi magko, nitir sang tawag nga hiko. Daan kong nasayran ng mga lalaki, magpangaluyag damo sing diskarte. Makuha na gani gusto sa bahay, mahimong sumsuman sa alak o whiskey. Lain ako inday nga pagkasultiro, nagtawo sa gugma-gugma nga sinsiro. Ako nagasikwoy malaot nga, bisyo nagaintir, tinarpulong sang Ginoo. Kulat ka lang nunoy sang jutay nga tiun. Tunan ko paanay kag binagbitlagon. Hisayran ko anay sa kauga, lingon kun may bahin kaman sa tagi puso. Handa ako inday sa imo maghulat, dali na sang imo matamis nga sabat. Magkahulat ako bisan sa san, upatanda sang kaputli ko nga paghigugma. Diri na lang kutob bining banggit anay, bangod na makapoy man magkanta sing dugay. Ining ang mahanunungod nga gid. Okay, bulak nga nahamutan. 45 minutos na kaligad sa tagna nga alas 8. Din pa gito ang ato nga mga talamyawon. Daw kadamo pa din nakilabilin nga mga talamyawon. Nga gawon tani samtang may oras pa. Bumbudan, good evening. Ari naman kami ga-monitor sa Bumburana. Request pispis nga bukaw. Shout out sa kay Ronnie Pelanga kag kay Marlo alias Primo Katol. Sang Purok Malipayon, Barangay Sampinit, Bago. Gapamati gid. Okay. Din pagid. Joseph Pacifico, good evening. Bumbudan watching live from Sitio Ambacan, San Enrique. Please greet Villalba, Lopez, Flores, family, Roland, Johnny, Taglurin, Kagawad, Siano, kag Susan, Taroballes, sa Barangay Bagumbayan, Valladolid. Okay. Ang nagapanamyaw, Joseph Pacifico. Ari pagid. Bumbudan, ginatamyaw ko da family Sardinia, kag family Diaguas. Salamat gid. Request song kahoy nga lawaan. Lizel Di Aguas. Nagapanamyaw. Good evening, Bumbudan. Request ko Iloilo, Banawang Pinalangga. Kay kun hindi ma-play, may balayaran ko sa ila. Agoy, Renato Tanyuan. Ti alang-alang gini kay damo pa nakauna. Dason nga Domingo, kinalan na una kagid mag-request para nga ma-play dayon ang Iloilo Banwang Pinalangga. Good evening, Sir Dan. Patamyo lang kay Francisco Pacunla Sr. sa Hacienda Caridad, Silay City. God bless you. From Bernadette Pacunla. Good evening, Bumbudan. Ginatamyaw ko tiyo ko, Rubio Minyusa, family Minyusa, taga Purok Pinapasok. Mila Minyusa, Bawaan. Okay. Din pagid.
dali minyo sa Bumbo Daniel, maayong gabi paliog tagrit kay Nanay Lisa sang cruising Pulupandan kada Domingo nagapamatigid siya sang Rana. Bumbo Rana ang request ko kuring ni Nining. Salamat gid. Next na ni aton i-play ang kuring ni Nining. Okay, good evening Sir Dan, pwede ka request Pasko na sinta ko. Oy, basi iut doon sa Facebook kay copyrighted niya Pasko na sinta ko. From Michaels. Okay. Mayang gabi, Bumudan. Greet ko lang ang team Capix Bacolod. Rafael Arsenal III. Aripagid. Sir, good evening. Patamyo di sa amon sa Asinda Caridad si Roger Celestial kag sa mga magulang ko sa Asinda Pakit from Jean Celestial. Siling ni Susit sa ron siya. Walang katulad ang mga kanta ni Pirot. Kayunik. Amo gani. May mga aswang, mga murtok, mga bagat patuya mo. Ari na ang ambanon nga ang bulang kanamutan tapos na barumbado kuring ni Nining na. Kuring ni Nining no. Uy, way ko mapangita ang kuring ni Nining. Guro basi ato na to ang kuring ni Nining bla sa kwanaw. Way to makapalagyo ang kuring ni Nining Mike. Basi bala ko ari na ang kuring ni Nining ha. Ming. Ari na. Preparado na kamo da sa kuring ni Nining. Yari na ang kuring ni Nining. Palangga ni Nining ang iya nga kuring. Sa adlaw kagabi sila dugsing-dugsing. Mabuot nga kuring kalipay ni Nining. Happy sila sa bidingin. Sampi sa kaadlaw, adlaw nga Sabado. Naglapat ang kuring, nagkadto sa disco. Nagsunggod kay Nining, mabuot nga kuring. Tungod lamang sa kay akin. Talangison, wala sing kalipay, halos manginaon. Sa adlaw kagabi, kuring ginahandom, pirmi lang ga konsumisyon. Sa pihak nga bahin, subok man ang kuring, wala sing kalipay, kung wala sining. Abang kay anhon niya, ara iya galing, pinpin di sarapin di almasin. Nagligat ang oras, adlaw sinimana. Damot-damot tawo, pasyar sa may plaza. Dito man sinining, kay masinulupon. Dito man ang kuring kasi kungkong. Dito sa may plaza, nagkita ang duha. Kalipay sa tughan, nagkali na gumba. Nalipay ang kuring, nalipay si Nining. Story nga may happy ending. Story nga may happy ending. Yes, sa kuring ni Nining. Masagod ka mo kuring. Nag-alsa si Bumbo Mike siya kamot pinsar ko kung mansap siya kay masagod siya sa kuring. Ili kay nagsinya siya kay Nining na ang kuring. Why ato to ang kuring ni Nining niya iya lang to iya kuring Hindi na to nyo hindi nyo na to anong tawagan ni sini? Interesi ang kuring ni Nining iya na lang to. Uy, arap pa kamuda bo, arap pas lagyapo, no? Grabe man ang resistensya sa ato niya nga mga sumulunod, ma. Amo ni ginasiling nga mga sumulunod mo. Mga diehard nga mga listeners ang Bumbo Harana. O, manog alas 9 na, pero daw wala ginatuyo, ho? O, arap pas lagyapo, no? Kitaon ka mo, di bala? Way ka mo ginatuyo, da? Sige, bisan ma-play ko na isang mga importante nga panomdom, okay lang ka mo?
ma-apply ko na sa importante nga panumdum kay ti magsiling ka gani nga importante nga panumdum, importante na siya mo. Magabalik kita pagkaligad gilamang sini. Standby. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football, better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sini nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadangat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 katuig sini nga paghiwat bilang quadrennial international men's football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight, dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches.
Madamo sang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sang ang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro cathedral, rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang 2022 FIFA World Cup natala na sa Nobyembre 21 tubtob Disyembre 18, 2022. 32 tanan ka mga teams gikan sa nakalinlain nga mga kapungsuran sa bugos nga kalibutan ang magapaindis-indis agud amo ang makakuha sang FIFA World Cup trophy nga nauman sa Bulawan kag ginakabig bilang one of the most expensive trophies in sporting history. Nga sa karon nagabalor sang 20 milyones dolyares. Sa baragta sang sini nga hinampang, ang Brazil National Football Team amo ang may pinakadamo nga kampyonato nga nagdangat na karon sa 5. Samtang ang France amo ang most recent champion sa giniwat nga 2018 FIFA World Cup nga giniwat naman sa Russia.
Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may aray ni sa ini mayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon pabalik mga kabanan sa aton ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbo Harana kang iban pa 6 minutos na kaligan sa taknang alas 9 sa aton nga mga maukot nga tagpalamati alams na dis. Gimay talamyawon ko anay baw kagina pa rin kay Tony Oquindo. O may lang kinasiplatan ko sa ako yung cellphone. Baliw ko greet mga suki mo sa Bumbo Harana. Si Junel Elban Buena, si Rosendo Escobar, si Rodito Badian, si Danilo Ismani, kag Romeo Sison, subuman si Borges Erasmo, General Lupi Bidya, kag Judge Remy Octaviano.
ang pagpanamyaholin sa kay Tony Oquindo. Hindi na ako maka-play sa dugang pa nga mga ambanon. No, si Elsa Arsenas ang imong It's Hard to Forget sa nasunal na Domingo kino. Alang-alang gid ang oras. No, ginakulabos kita sa oras diri sa aton pagpangalagad sa palatuntunan bumbuharana kag iban pa. Updanay kita buwas sa palatuntunan bumbuhanay sa udto. Upod sa gyapon sa inyo anchorman ini si Bombo Daniel Lecciones para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa buyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gyud nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagimalamkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen. Ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato. Ginalsa sa krus na mataray kaginluhong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuos ang Diyos nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan dito nagakay pa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala,
sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang himaya. Ang nahauna nga misteryo sa himaya, amo ang pagkabanhaw ni Jesus. Ginapangita bala ninyo si Jesus nga taga Nazaret, nga ginlansang sa krus, wala siya dire. Nabanhaw siya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa himaya, amo ang pagkayab ni Jesus sa langit. Si Jesus nagbalik sa iya himaya, kag naglingkod sa tuosang amay. Samtang nagabindisyon siya sa ila, nagbulag siya sa ila, kagindala siya palangit. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria,
puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga ang mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa himaya, amo ang pagkunsad sang Espiritu Santo sa mga apostoles kag kay Maria Santissima. Napunan sila sang Espiritu Santo, kag nagsugod sila sa paghambal sa iban nga mga lingwahe, suno sa ginhatag sa ila sang Espiritu nga ihambal. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa himaya, amo ang pagdala kay Maria Santissima sa langit. Si Maria nagsiling, Ang akon tagipusoon, nagadayaw sa Ginoo, kag nagakalipay ang akon espiritu tungod sa Dios nga akon manluluwas. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos,
igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa himaya, amo ang pagkuruna kay Maria Santissima, nga reyna sang langit kag sang duta. May isa ka babayi nga ang iyabayo amo ang adlaw. Ang bulan yara sa idalom sang iya mga tiil. Kag ang iya ulo may korona nga 12 ka mga bituon. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imutyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutan nga naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Diyos. Agod mangintapos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugtong nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society.
Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station Owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated. as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you, to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS,